kapiling ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin, magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Walang sandaling hindi kita hinahanap, walang sandaling hindi kita naalala. Sa araw at gabi, sa buong magdamag, panaginip ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin, magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Habang ang puso ko'y tumitibok at nagmamahal, wala nang iibigin pa kundi ikaw. Hanggang sa huling sandali mananatili, pag-ibig kong wagas sa'yo lang hanggang wakas. Ikaw lamang ang mamahalin, sasambahin, magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Magmula nang tayo'y di na nagkita, nadama ko ang lungkot kapag wala ka. Ikaw ang tangi kong ligaya at pag-asa sa buhay na puno ng problema. Ikaw pa rin ang naiisip ko, kahit wala ka sa piling ko, aking sinta. Ikaw ang pag-ibig ng puso at damdamin ko, magpakailanman ikaw lang ang ibigin ko. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong
buhay kong ito. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-isa ka lang. Alaala nating di malilimutan, kay sarap ng ating suyuan. Lagi kong natatandaan, maligayang araw nating nagdaan. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang. Ikaw lang ang tanging mahal ko, sa buong buhay kong ito. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-isa ka lang. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pa sisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa atin ko. Aming ligaya na pag may mga atin, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts
DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections.
Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga utod sa kapiyastahan sang paghalad sa Ginoo o kon ginatawag naton nga Presentation of the Lord. Dako ini nga piyesta sang Kandilarya nga ginasaulog sa Haro Cathedral. Gani ang akon gid nga pagpanamyaw sang Happy Fiesta sa aton mga kauturan sa Iloilo. Kagsubong man ang Birhen sang Kandilarya ginproklamar ini ni Pope John Paul II sang iya pagbisita sa Haro Cathedral sang nagligad nga mga tinuig sang 90s nga patrona ini sang bugos nga Western Visayas. Aton dayawon kag himayaon ang aton mahal nga Dios sa sini nga grasya. Nagapamalandong kami na hanungod sa imo mapinadayunon nga gugma, o Dios sa sulod sang imo templo. Ang pagdayaw sa imo nagalambot sa mga dulunan sang kalibutan, subong man ang imo ngalan o Dios. Ang imo tuo nga kamot nagama dinalagon sa gihapon. Mga muyo kita. O Ginoo kag walay katapusan nga Dios, karon nga adlaw ginhalad sa templo ang imo bugto nga anak, nga nahimo nga tawo subong sa amon. Kabay nga mahalad man kami sa imo, nga may matinlo nga mga tagipusoon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo nga amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 2, versikulo 22, tubtob 40. Sang magabot ang tion sang ila pagpaninlo suno sa kasuguan ni Moises, gindala niya siya sa Jerusalem agud ihalad sa Ginoo. Subong sang nasulat sa kasuguan sang Ginoo. Ang tagsa kasubang nga lalaki, pagakabigon nga balaan para sa Ginoo. Dapat man sila magdulot sang halad, suno sa nasiling sa kasuguan sang Ginoo. Isa ka pares nga tukmo, o kundua ka kuyabog nga pating. Sadto nga tion, may tawo sa Jerusalem nga ginahingalanan nga Simeon. Ini nga tao matarong kag matinuuhon. Ginapaabot niya ang paglipay sa Israel, kag sang Espiritu Santo yara sa iya. Ginpahibalo sang Espiritu Santo sa iya, nga hindi siya mapatay, sa wala pa niya makita ang Mesiyas sang Ginoo. Sa pagtoy-toy sang Espiritu, nagkadto siya sa templo, sang gindala sa mga ginikanan ng bata nga si Jesus sa pagtuman sang binatasan suno sa kasuguan. Ginkugos siya ni Simeon nga nagadayaw sa Dios sa pagsiling, "Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait suno sa imo pulong. Kay nakita na sa ngakon mga mata ang imo pagluwas, naginaman mo sa atubangan sang tanan nga katawhan. Ang kapawa nga ipahayag mo sa mga pagano, kag ang himaya sang imo katawhan nga Israel." Ang amay kagiloy sang bata natingala sa mga ginsiling na hanungod sa iya. Ginbendisyonan sila ni Simeon nga nagsiling man kay Maria nga iloy sang bata, "Ini nga bata gintalana para sa kalaglagan kag sa pagbangon sang kadaman sa Israel, kag mangintanda siya nga pagasumpungon. Agud mapahayag ang tinago nga mga panghuna-huna sang madamo nga mga tao, kag may isa ka espada nga magalapos sa imo tagipusoon." Dito may propeta man nga babayi, si Ana nga anak ni Panuel, gikan sa tribu ni Aser. Tigulang na gid siya. Nagkabuhi siya na upod sa iya bana sa sunod sang 7 ka tuig halin sa iya pagkaulay, kag dayon nabalo siya. Karon nagaedad na siya sang 84 ka tuig. Wala siya nagahalin sa templo. Sa adlaw kag gabi, nagasimba siya didto, nga nagapuasa kag nagapangamuyo. Sa sadto gid nga takna nagabot siya. Nagpasalamat sa Dios kag naghambal sa nahanungod sa bata sa atubangan sang tanan nga nagapaabot sa pagtubos sa Jerusalem. Sang matuman na nila ang tanan-tanan nga ginpatuman sang kasuguan sang Ginoo, nagpauli sila sa Galilea, sa ila banwa nga Nazareth. Ang bata nagdako kag nagbakod, napunan siya sang kaalam, kag ang grasya sang Dios
yara sa iya. Para sa aton pagpamalandong sa sining aga, kita pagaupda ni Sister Fulgencia B. Quaison sang Blessed Virgin Missionaries of Carmel o BVMC. Maayong aga kag welcome sa aton programa, Sister Fulgie. Maayong aga, Sister Ninia, kag sa tanan naton nga tagpalamati sa radyo, kag sa nagafollow sa aton via live streaming. Malipayon nga aga sa aton tanan. Subong nga adlaw, aton ginasaulog ang kapistahan sang aton mahal nga Iloy, Nuestra Señora de la Candelaria, o kon Our Lady of Candles. Ini nga piyesta ginapahanungod sa aton mahal nga Iloy Birhen Maria, nga nagdayo sa Dios tungod sang iya anak nga si Jesus. Sa panahon ni Jesus, ang isa ka babayi nga bag-o nagpanganak, ginakabig ini nga mahigko. Sa bagay, may ritual sila pagkatapos ang 33 ka adlaw. Kag ini nga hilikoton, ginhimo ni Santa Maria bisan pa nga siya'y wala dagta sang sala nga panoblion. Iya ginpakita sa aton ang iya pagkamasinulundon, kag pagkamapainubuson, kag ini dapat naton sundon para kita magmalipayon sa pangabuhi nga Kristohanon. Kag ang aton ebanghelyo nagasaysay na hanungod sang paghalad kay Kristo Jesus sa templo. Amo ini ang kasuguan ni Moises nga ang unang anak nga lalaki sang panimalay, igahalad sa Ginoo bilang bag-o nga kabuhi nga ginhatag sang Dios. Kagindala ni Santa Maria kag ni San Jose si Kristo sa templo, apang wala sila ikasarang sa paghalad sa mga tinday nga baka, kanding o kun karnero. Ang ilang masarangan amo lamang ang duha ka pating, kaginhatag nila ini nga may maayos ang kabubuton. Si Simeon nga punan sang Espiritu Santo, nagkugos kay Kristo, kaginbendisyonan niya ini nga nagadayaw sa Dios. Nagsiling siya nga pwede na siya pagakuhaan sa Ginoo nga may paghidait sa iya kaugalingon, kay nakita na niya ang manluluwas sang kalibutan nga amo si Kristo. Madugay ang pagpaabot ni Simeon kag Ana, apang wala sila nagdula sang paglaom. Kag dako gid ang ila kalipay sang pagsabat sang Ginoo sang ilang mapainubuson nga pagpangamuyo. Si Kristo among aton kasanag nga ginhalad ni Santa Maria kag ni San Jose sa templo. Siya ang dalan padulong sa kabuhi nga walay katapusan, ang ginapaabot ni Simeon nga manluluwas sang kalibutan. Ang pagsilibrar naton sang paghalad kay Kristo sa templo, nagaagdaman sa aton sa paghalad sang aton kaugalingon, suno sa plano sang Dios sa aton. Dapat nga kita man mangin kasanag sa tagsa-tagsa sa aton, labi na sa krisis nga ginaatubang naton karon. Krisis sa aton lawasnon nga kahimtangan, nga kung sa diin, aton ginakahadlokan ang pagpangatubang sang virus nga daw wala na sing katapusan. Kag madamo man nga kabuhi ang naapektuhan, kag nawad-an sang palangabuhian. Krisis man sa aton panimalay, nga daw wala sing maayo nga pagtamdanay, tungod sa mga material nga bagay. Krisis man sa aton ulubrahan, nga imbis magbinuligay, nagapaindisanay. Kag krisis man sa komunidad, nga dapat ang pagserbisyo para sa kaayuhan sang tanan, hindi sa pipila lamang. Kag krisis man sa aton pagtuo sa Ginoo, nga ang aton tiyempo laban lang sa aton mga bisyo. Daw ano kasakit ba tiyagon, kung kita nagakabuhi sa madulom nga sitwasyon, kag aton gamiton ang iban sa aton tawhanon nga mga intensyon. Paano naton madala ang kasanag ni Kristo sa aton isig katawo? Nabatyagan man bala nila ang presensya sang Ginoo sa aton pagsinalayo? Kita bala nangin ehemplo sa pagtubo sang ila pagtuo sa Ginoo? Mga utod ko kay Kristo, kita ginapukaw sang aton Ginoo sa pagkabalaka sa aton isig katawo, labi na sa nadulaan sang pagtuo. Kita tanan mga anak sang Dios, mag-ululupod sa paghimaya sa Dios, padulong sa ginharian nga gintigana sa aton sang Dios. Si Kristo ang suga naton. Siya ang naghahatag kasanag sa aton pagpanglakaton. Gani aton agakon ang mga utod naton sa masanag nga sitwasyon. Kagkabay nga ang Birhen Maria kag si San Jose magatuytoy sa aton
padulong sa Dios naton. Madamo gid nga salamat, Sister Fulgie, sa aton reflection sa sining nga aga. Mga utod, kung gusto ninyo makig-angot sa mga madres ang BVMC, yari ang ila address. Ari Street, J.R. Torres Subdivision, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. O makig-angot sa cellphone number 0948-657-3389. Mga abyan, tub-tub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tag-dumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, kamatuuran, kagkabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa, hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Ang mga butang nga ginagamit nato sa kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Na regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa atong balay kung saan nagasugod ang mga new bacteria. Ang husto nga paggamit sa earphones o kon headphones. Bangod ang sponge ang masami nga warm. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sa nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang kayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa karon nga may ginapangatuban nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong nawasa. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda. Bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sa insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sa modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagong subungman ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa pag-ikaw sa stress. Mga pamaagi para maging matinlo ang
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sa talaba? Pagluwas sa manamit sining nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese, kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo,
May balubala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 35 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4. Saga! May ngaga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa aton yung mga kabombo, no? Sa aton yung mga tagpalamati, kadasig lang sa mga inadlaw ta, Miyerkules na kita sa karon ni adlaw. Banwa, no? Pets sa 2 kita sa bulan sang Pebrero, tig 2023.
22 kag sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tubtob alas sa isang takda subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka maragap panguna. Mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga Bombo patrol reporters sa field. Subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Sa pila ka maragap panguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga aga, mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan, kaya ka mga ragap panguna nga mga balita no ato niya nga pagkahatagan sa pagtamod subong sa ato niya nga mga kabombo no sining Miyerkules naman edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Mga kauturan nato no una kita sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita lokal nga ato niya nga tutukan sa subong iyang aga no ining 28 tanan ka mga kaso sang Omicron variant nga na record driya sa aton sa may syudad sa Bacolod sa may probinsya sa Negros Occidental, 21 sa syudad sa Bacolod, 7 naman sa probinsya sa Negros Occidental, Lunsay, recovered na. Pero sa analysis no sang province kag sang syudad no ang ining pagtimbuok sang kaso sa aton tugagid ini sang Omicron no Omicron variant gid ining nagpanalasa sa aton kun nga ang aso sa pagkataas no sang kaso driya sa aton sang COVID no sa aton iya nga mga kabombo. Sa dugang pa nga mga balita nga aton iya nga tutukan man sa subong iya nga aga no diri sa aton iya nga palatuntunan sa dugang pa nga mga balita lokal ining pagtukod bala sang CHED Provincial Office no ining hagna nga dapat may ara man kita diri nga CHED Provincial Office sa may sa syudad sa Bacolod no kag sa probinsya man sa Negros Occidental. Ang gin-author ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Sataya ang pasado na sa Senado. Kag subong man dumduman nyo si Police Corporal Nelson Madelo atong pulis nga ti amoto napatay ginwigit dito sa may banwa sang Hinigaran. At ang suspetsado nag-ako na nga hungod ining pagpatay ang hungod ang natabo nga pagbunggo sang iyang multicab kun sa diin last nga nakitaan nga sakay niya diri ining si Police Corporal Madelo antes man dala iya mga kabinan sa may syudad sang or sa banwa sang Hinigaran kag subong man sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita man no nga aton iya nga tutukan sa balita pungsud nun ang hambal sang Senate Blue Ribbon Committee mayari iya sang betrayal of public trust si President Rodrigo Duterte sining natabo bala sa issue bala sang Farmally kag ang patot sa ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon no ti subong si BBM hawal niya BBM abe paghatag sa statement kon ginangkat ka kun may kailabtanan kadiri sa disqualification case. By the way, sa dugang pa nga mga balita pungsud nun, ang kaso sang COVID naton dere sa bugos nga pungsud Pilipinas subong nagnubo na 9,000 na lang. Amat-amat na niya no. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton man nga mga kabombo samtang sa dugang pa nga mga balita no nga aton iya nga tutukan Russia versus Ukraine update na ma-update kita kaya mo ning ginabatayan sa international community ining tension sa tunga sang Russia kag sang Ukraine. So initanan ha ang ato diyang diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iyang aga sa aton nga mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo subong sa sining Miyerkules naman nga edisyon sang aton iyang palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Chikeron taman subong iyang aga kamustahon nato ang aton iyang sitwasyon sa palibot syudad sang Bacolod. By the way kagabi
ang natabo na naman nga shooting incident sa may syudad sang Victorias. Isa ka ginapatian to Muslim no ang biktima. At ano naman ang kabangdanan nga gintiro patay naman ini siya. So aton iyang hibaloon sa subong iyang aga samtang kita nagapangaragad sa riwat digid lamang sa ining Miyerkules naman yung edisyon sa aton iyang palatuntunan digid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, no? So, kamusta kamo dira, no? Sa aton yung mga tagpalamati, aga pa ni nagamalata, aga pa nagabulugtaw. Kahit may mga obligasyon kita aga pa kahapon, it's a special non-working holiday, Chinese New Year sa aton yung mga kabombo. So, halos nag-relax man ang aton iyang mga kauturan, ti kalabanan, wa isang trabaho, pipilang nagtrabaho, pero sa iba natin yung mga kauturan, especially sa mga Remedyo General, ati parayon ang trabaho, no? Sa mga kauturan naton, nag-monitor sa aton diri sa 630 kHz sa inyo diratag sa iya ka mga radio dial, or nagaupod man sa aton iya mga kabinan sa Facebook Live, sang Bombo Radio Bacolod, hello! No? Sa mga utod naton, hindi malabutan sa aton sa signal, yung monitor sa Facebook, especially kung sa Facebook, makitaan nyo anong mga gina-report, no? Luwas na mabatian nyo, makitaan nyo, and same is true man niya mga kabinan sa YouTube, no? So, hello dira, no? Especially sa mga kauturan naman natin, mga OFWs, no? Ang ginahimo, diriya, syempre, monitor, gijas gyapon sa Bombo Radio. Makatsyempo, no? Kung anong mga ginahimo, galuto, or antes magtulog, or sa sulod sang sa adlaw nga ti nagatrabaho, no? So no, sa aton yung mga kabombo naga-monitor gid sa aton diri sa may Bombo Radio. Okay, sige, no? So just sit back and relax. Kami ang bahala sa inyo sa pagduloong sang mga nagapangunang mga balita subong iya nga aga. Chikeron tabi ning detalye sining shooting incident naman iya mga kabinan sa may syudad sa Victorias kagabi. Okay, sa do hindi gid hindi gid mapaiway ning mga sahi blas ang hilikoton bala, no? Iniblang golpe lang may natiruhan to patay. Until now ganito way patayas ang development to sa natabo to blang abduction sa may barangay or sa may syudad Sambago, dumduman nyo, atong in broad daylight, bala? Alas 10 sa aga, si Johnson Garfield, 32 anyos. Until now, tuwip may bala ko din na itong whereabout, yung agin kuha man to siya na nung plastada na nung pagkahimtang, no? So, hindi pagyapon mahibaluan ato. So, and then, here comes Mary naman kita iya sang shooting incident nga nagluntad iya mga kabinan sa syudad sa Victorias. Aton iya nga hibaluon sa aton iya nga mga kabombo. So, sa liwat, inita na ng aton iya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iya nga aga. Drigid lamang iya mga kabinan sa sining Miyerkules naman yung edisyon sa aton iya nga palatuntunan. It's February 2, no? Kung sa haro ni siya sa Iloilo, Candelaria ni, no? Kapiestahan. So, pero subong way na mga fiesta anay. Paiway anay ining mga fiesta nga ini, relax anay nga ato niya nga mga kauturan, no? Kay of course, bangod iya mga kabinan sining ginapangatubang naton sa karon, no? COVID ti ara pagid sa gyapon, although ti gambalang nasyonal at naganubo naman kita. So hopefully mayo naman ikon ma-vaccine or mabakunahan ang tanan para nga hindi na magsagi pa iya sang sinaka ang kaso, no? So anyway, sa aton yung mga kauturan, kamusta subong ang aton iya nga sitwasyon diri sa may paribot sa syudad sa Bacolod? Chikeron naton una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lubaton, no? 45 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Bombo Grace sa una nga hugnat sa balita. Good morning! Good morning. Kag-live kita subong sa Police Station 1, no? Syudad sang Bacolod. Kag subong bambuan makita ta ang aton mga dalanon mga basa gid, no? Markasang tuman nga pag buo sang ulan sang kagabi. Ito ba sang kaagahon
mamuan kag diri sa public plaza sa syudad sa Bacolod makita mamuan sa mga kanal no nga ang tubig wala pa nag-subside kag didto man sa iban nga bahin abi sa norte nga bahin sa syudad sa Bacolod mamuan may gamay nga pagbaha-baha no especially dito sa Puro Carvic, Puro Cagina dutay na malang to so siguro nag-subside ng tubig kag sa iban man mamuan nga bahin sa katon nga syudad may gamay nga pagbaha mamuan. Kay nag-inulan, no? Alin ka gabi, Bombo Grace? Yes, mamuan. Mga alas 7, lapit na lang mga alas 8 sa gabi, nagbuubo ang matudo nga ulan. No? Kag nag-untat siya siguro diri sa proper Bacolod, mga alas 8:30 o kung manuglas 9, mamuan. Kag although nga nag-untat, may araman siya po nga pagtulutalithi kagina no, sa pag-abot dira sa stasyon, may pagtulutalithi man sa gihapon mamuan. So, ginarimay taton mga kauturan nga magdalagid sang mga panaming no, ang payong gid kaga kalo o kon jacket kay uso sa pagturutang kaso. Kaga sa mamuan, wala naman sang pagtulutalithi. Pero wala kita yung makita nga bituon pa sa aton nga kalangitan kag ang hangin diri no makapahulag gid sa aton mga kanopi diri sa mga puno no sa public plaza syudad sa Bacolod. That is why nga tikon subong niya magwa makita sa panimalay ang kabalo ka ko kisa Bombo Grace ang tulutarithi ni Bla kun masuptan ka bawa mo pagidning delikado gid sini. Yes, ba mo ano ang tulutalithi bisan gamay lang na be no kun mabasa kasi ni dudira ka payaga batsyag no i-compare mo sa ulan gid bala no so ang aton mga kauturan mabuan kalabanan nga makita na diri sa syudad nagakalo nagagamit sang payong bisan nga wala pa ulan no kay tuman man ang kainit no aton nga experience siya sa sini nga bulan o kung nagahilapit na kita sa tion sang tik-ininit naman mabuan. Amo gani man. Nano naman ining shooting incident nga nagduntad sa syudad sa Victorias, Bombo Grace? Yes, mamuan, ginakilala nga presidente sa Muslim community, mamuan, sa syudad sa Victorias ang giluthang, no? Kanina siya ang patay gid kagabi nga oras mamuan no mga alas 6 or alas 7, no? Gindeklara siya nga dead on arrival sa Victoria City Emergency Clinic, no? Ining biktima mamuan ang ginhingalanan kay Iskan Umpar, no? Iskan Umpar, residente niya siya sa Victoria City sa Muslim community dira sa syudad sa Victoria. So mamuan kag ni siya nagaedad sa 35 anyos. Kag negosyante na siya mamuan. So mamuan base sa investigations ng aton sini nga mga kapulisan, ang area sa diin sa ginuthang malapit lang gid sa City Hall no sang syudad sang Victorias kag malapit siya or fronting siya or makita bala no sa kilid ang tawag commercial center mamuan. So dira pa lang no sa area madamo na mamuan sa mga katawhan kay do makabig bala nga sentro no sang mga utod ta nga nagapakadto sa commercial center sa Victorias kalapit sa City Hall. So ini siya kung nabomboan ang naghahana nga masakay sa iya sa lakyan kagulpi lang may tiro ini sa iya kag isa ito ka motorsiklo no ang dala sang suspetsado. So na-recover bomboan sa crime scene ang 3 ka basiyo sang 9mm pistol, isa ka cartridge kag isa ka cellphone. So ang ginalantaw nga motibo bomboan sa pagluthang sa sining presidente sang Muslim community dira sa syudad sa Victorias sa iya sining negosyo no o kon posisyon bi sa dira sa Muslim community. Ano iya negosyo Bombo Grace? Na specify kung ano ning iya nga negosyo? So bomboan nabahin sa iya sining negosyo wala pa kita information kung ano ning iya sining negosyo kuno klase wala. So kuan na our information no kay posible medyo dako na niguro kay may kaugalingon naman nga salakyan ng biktima mo. Tapos he is very young, 35 years old, Bombo Grace.
Yes, Bamboan. So aton manibaloon kung pila na siya katuig nga nagapungko bilang presidente sa Muslim community dira sa syudad sang Victorias. Kung ano pa iban nga mga posible no nga mangin upon nangin rason no sa pagluthang sini sa biktima, Bamboan. Oo man, grabe no. Ti amakon mo ti dira lapit sa commercial complex, meaning to say posible dira man siya na naganegosyo. Dira siya kasami, no? And then lapit sa City Hall. Yes. Although between 6 to 7 na siya, dulom-dulom na, pero may mga tao man. Yes, Bamboan, no kag usually dira sa syudad sa Victorias mga alas 6, so ano kung magana pa lang sa oras ang alas 6 ang gabi. Madamo kinala sang mga katawhan nga naga-standby, no. Posibleng may nakakita man gani sa sining suspectsado, no kag nakilalaan o kung bisan physical appearance lang attribute Bamboan, no nga makatudlo no kag madasig nga pag-resolba sa nga kaso kag mera man Bamboan no nga CCTV no makasupport no sa pagkilala o kung pagdakop sini sang suspect. Ano ni siya, Bombo Grace? Riding in tandem na naman nga biktima? So Bamboan, wala pa na specify kung riding in tandem, but according sa mga nakakita, sakay sa isa ka motorsiklo ang suspectsado o kung duwa sila abi. So Bamboan, aton pa na sakay sa motorsiklo. Yes. Oho. So ang ginatanaw dira, it could be more than one nga suspect, no? Kay may execute nga ini nga krimen, no? So possibly may lookout amo na or nasundan na ni nga daan ining ining biktima no nga amo ning iya nakagawian tapos gintiro na lang gid siya pila ka igo kag diin siya na igo, Bombo Grace, ang biktima. So Bamboan, base sa iya sining mga pilas no, wala pa kita sang information kung diin na siya na igo, but giningagaw na siya dala sa ospital dira sa Victoria City, no? Magamay nga hospital, kag indeklara na nga dead on arrival. So posible na igo na siya Bamboan sa iya sini nga vital organ o kung sa major na bala Bamboan no nga organ ta nga makatuga gidayon o makadulong sa imo sa kamatayon. Kaya makon mo na bala. Ano bala imagine bala nga he is 35 anyos no. Kaltamaan ka lamaharon, no? O why siya to diyan na patay sa kunano dira pero ginpatay naman siya sa posible kontraya or ang iban nagapamangkot naman diri Bombo Grace kung may kaangtana naman sa illegal nga droga. Kabalo ka kung bisa ko may mga biktima ya sa mga pagpanero, pagpangluthang, pagkauli maangot na gyapon sa may kahilabtanan sa gyapon sa illegal nga droga, Bombo Grace? Mostly, Bamboan, no? Kaya kung illegal nga droga ang pag-aistoryahan, madasig, no? Baga fast forward ang imo sini nga kabuki, bisan pa gani nga kung ano-ano na lang rason ang studyohan sa atong mga kapulisan sa illegali. They found out no nga illegal nga droga ang bottom line sini. But ato nila tawon Bamboan sa kaso sining sa presidente no sa Muslim community dira sa syudad sa Victorias kung ano man gid bala ang rason sa pagluthang sini sa iya. It could be sa iya nga negosyo o kung personal or may personal grudge sa iya o kung may iban pagid nga rason mas madalom pa Bamboan. Amo gani man no. So titan-awon tani no ahay. Imaginable no. Gindala pa siya sa hospital pero tiway na siya gidya kaabot butang balon patal-patal nga pila sa iyang alawas. Yes, Bamboan. So aton akaron pagisundugan nga information dira sa PNP no sa Victorias City, Bamboan. Hugis abala Bombo Grace kasubo kay inatungod nga nablang sa lapit ka sa gabi siya tuod kung gini in broad daylight maski gabi pero inang lapit sa damo tawo do amo na lang gid bala kahapos sa sining mga suspetsado no damo tawo tupad City Hall tupad sang commercial complex pero why hadlock posible kay tiba naka helmet naka face mask no tiba proteksyonan nila ila kog lingon. Yes, Bamboan, kag ang main goal nila is to kill someone, no? So,
regardless kung madamo o kung magutang tao, abduction galing dito sa Sudad sa Bago, may mga katauhan man, no? Correct. Pa sa In broad daylight, video. ha? In Yes. broad daylight. Oo, daylight. So, grabe. In fair, ang abductions bago, sa subong, mapatagan ikbalo, kundi na to si Johnson Garfield. Wala pagad bambuan sang klaro gig information kundi ini na hamtang, no? Ining si Garfield, ang biktima sang abduction dito sa Siyudad sang Bago. Wala ba kita reported nga nasapwa na lang ini siya. So, padayon man sa gahapon mabuan pagkuha sa mga information sa aton sa mga kapulisan, bisan pa nga do kalayo naman bala bambuan, but obligasyon sa mga pulista nga tumuron, no, kung ano man gagkundiin, no, ining biktima kag diri sa Siyudad sa Bacolod madamo man sa naglugtad ng mga shooting incidents, no, kag habang mo kani mabuan madamo sang tao, no, ang area ng Ilontaran sa Vendors Plaza, no, kaagahon. So may nakakita sa siguro. Sa kung i-review nato niya ang January alone, Bombo Graces nga kadamo gid sa mga pinatay, no? Ang atong sa hinigaran ang sakay Police Corporal Nelson Madelo. Eventually ining suspetsado nga abyan niya man lang yan, nag-ako man ni Bombo Grace nga hindi to ya ordinaryo na bungguan ng ilang multicap, hinungod ja kaginwigit to sa hinigaran. Yes, no? Amo na gani bambuan, no? Sa uli gali matuad malang sa bambuan, no, nga ginhungod yagid pagpatay, no, sa sining na patay nga pulis na si Police Corporal Nestor Madelo. Bambuan sinigaling adlaw iya nga lubong, no, ato na karon nga kuan man or kon cover, no, ang pagdulong sa iya sa uli iya nga pagtinerdiri sa kalibutan mo. Kay napasaka na ang kaso, Bombo Grace, sa nag-ulan, Bombo Grace, by the way. Yes, nag-ulan naman. Kailan ko pagbalik mo, nag-change position si Bombo Grace. Okay, sige, nag-ulan gali. Okay, sige. No, so, imagine bala, no, nagtuad siya. Kaya nga, may guhay islam mo, ang ila man to, nasuya siya. Kaya why siya binailan ang multicab niyang Arkilahan 1.5. Kinaperdes las bulang. Yes, babuan. So amo man lang to galing nga gabi, no, ang iya sining kaakig bala, no, sa police, but wala pa ta ka sigurado ang buan kung amo lang to nga gabi kay kung amo to buan, no, grabe gyud kaakig ni Kanoy, no, ni Constancio Kanoy kay Police Corporal Nestor Madelo nga wala siya nabayaran sang rent, no, pag-rent sang iya sining salakyan. Oo, 1,500 nga renta. Iti inis sila yung nga duwa, hindi man niya bago nga mag-abyanay. Kilala man ni ganin sang ila, tagsa ka mga pamilya. Kaya ti mayuhay sila nga duha, pero ti hamakon muna. Nagabot sa punto yung nga, ti ginhungod niyang pagbunggo. Why tuod sa mga natiruhan ko na, no? Pero atong mga, ni ganit tawag, bala Bombo Grace, ining mga sasalakyan, bla, amutong nakapatay sa kay Police Corporal Nelson Madelo. Ining mga glass bala, no, sang nagkalabukbok to kay nabunggo sila sa tracking. Grabe, no, hindi ko ma-imagine, hindi lang may tracking tapos hungod mo ibunggo, sigurado ka sa kaugalingon mo makaluwas ka kay bunggo ya sa passenger side mo, Bombo Grace. Yes, ambuan kay kung magamit to siya sang armas, dasig sa ma-identify, no, ang ipatay agid ang biktima kag ining biktima da mabuan may armas mga dala, no, so wala siguro may panumduman, no, nga paagi kung paano yung patay ni biktima bungguan o kung mahalitan lang abi, so siguro gimbunggo inagid or gimbunggo lang gid sa truck bungguan. Ay, perte. No, kisado amo na lang gid. Hinabala Bombo Grace ka frustrating. Kisado ka amo na lang gid niya kahapos, no, sang kabuhi sang tawo, no. Ka very sad. Nang bako gina-review ta ang January kundi subong February atong in broad daylight nga abduction sa may siyudad sang Bago, si Johnson Garfield way panakitaan, no, ining natabo sa kay Police Corporal Nelson Madelo, no, patay sa puwan siya patay. Ining natabo diri sa may Manukan Country, ining isa ka persona terohan patay man, no. Ano pagid sa kadamo lang amo ning pinaka-latest sa Victorias nga ni Bombo Grace. Yes, Bomboan. Pila gawa? So damo kahapon Bomboan. February 1 ang Victorias
January alone sa kadamo sang krimen ha nga nagaluntad. Sakto na. Ano kalabanan may kaangtanan sa illegal nga droga ang nagluntad nga krimen diri abi sa syudad sa Bacolod. Kag ang abduction ni babuan ining si Garfield may alleged information pa no nga isa ka drug personality. So, oo, do may kaangtanan tanan sa illegal nga droga. Ining natabo man to sa Purok Sigay, Barangay 2. Atong nasa Puanbla, upod nanday ginahambal to, upod man to nanday atong sa Baraberi, Bombo Grace. Yes, no, ang Aki Quadra Tabili Group, Bamboan. So, partly, may kaangtanan man Bamboan ang grupo sa illegal nga droga. Kay sila ya, hindi malang gidya robbery, kundi pati na illegal nga droga, ginasudlan man. Overall na Bamboan no? Kay kundi ko masustain mo ang imo sini nga bisyo kung isa lang ginagamit mo no nga strategy. So dapat overall. Amo gani man. Anyway, amo na sa aton iya nga mga kautulan kay sa aton yung mga kabombo. Pero Bombo Grace, at least aktibo man mga kapulisan ta sa gun ban sa dinakpanay ni sa mga nagabitbit armas. Yes, Bamboan. Diri sa Western Visayas, ang kaso ta sa Comelec gun ban, Bamboan, naglabot na sa 48 no, ka mga violators as of January. Pila sa bilog nga Western Visayas? 48. Bamboan. Pila na sa aton? So, Bamboan, aton nga isa-isa ho, no? Diri sa Negros Occidental, may ara sang 18 no, ka mga violators ang nagkaladakpan sa probinsya sang Aklan, may ara 6, sa Antique 3, sa probinsya sang Capiz may ara nga 2, sa Guimaras 1, sa Iloilo Province may 8 nga nadakpan, sa Iloilo City naman Bamboan 4 no ang nag-violate sa Comelec gun ban. Kadiri sa syudad sang Bacolod 6 no ka mga persona ang nagkaladakpan Bamboan. So all in all 48 ka mga katawhan o kung persona ang nagkaladakpan sa pabailar sa Comelec gun ban as of January 9, halin January 9 Bamboan down to January 30, 2022. Sa confiscated firearms naman Bamboan, may ara sang 39 tanan no ka mga na-confiscate aton sa mga kapulisan sa Bilog Western Visayas according kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So sa Aklan Bamboan may ara 4, sa Antique may ara nga 5, sa Capiz 4 ang na-confiscate nga firearms, sa Guimaras 1 lang no, sa Iloilo City Iloilo Province Bamboan 5 ka bilog, kag sa Negros Occidental nagapanguna 14, sa Bacolod City may ara 6 ka mga confiscated firearms Bamboan. So all in all again 39. Sa deadly weapon naman Bamboan, sa Aklan may ara sang 3 nga na-confiscate, sa Iloilo Province 1 lang, sa Negros Occidental again nagapanguna 5 ka bilog, sa Iloilo City naman Bamboan may ara 4 ka mga deadly weapons ang nakuha, pag sa Bacolod City Bamboan 2 ka mga deadly weapons. So tanan Bamboan sa Bilog Western Visayas nga mga na-confiscate nga deadly weapons 15 tanan. So Bamboan sa assessment sa aton nga PNP no sa Western Visayas according kay Police Lieutenant Colonel Solis, nagatrabaho gid no ang atong mga kapulisan sa mandato no kung gina-implementa sa sining Comelec gun ban. Amo na Bamboan ang indication no nga madamo sa nadakpan especially diri sa Negros Occidental nga tama gid ka ang presensya bala sa mga kapulisan tama gid ka kusog no kag isa pa gid sa mga nakita o kung assess ang aton sining PRO 6 spokesperson, despite sa massive information Bamboan o kung massive information awareness nga hindi dapat madala sang armas pat pangluthang o kung sang deadly weapons, mera sa gihapon nagapadungol, nagapasaway kag nagadala pa Bamboan. So Bamboan pamatian ta ang lipod nga pahayag no ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. January 9 to January 30, 2022, may ara kita 48 ka individual nga na-aresto sa bilog ng Western Visayas. Ini nga 48, na-divide ini siya no, sa Aklan na may ara 6 nga nagkalatakpan ng individual, Antique 3,
Capiz 2, Guimaras 1, Iloilo Province 8, Negros Occidental 18, Iloilo City 4, and Bacolod 6 with a total of 48. Sa confiscated firearms naman, may ara kita 39 na na-confiscate na firearms during sa pag-implement natin sa COMELEC gun ban. Naghalindiri ang 4 sa Aklan, 5 sa Antique, 4 sa Capiz, Guimaras 1, Iloilo Province 5, 14 sa Negros Occidental, and 6 sa Bacolod City. Pag-abot naman sa deadly weapon, sa Aklan 3, Iloilo Province 1, Negros Occidental 5, Iloilo City 4, and Bacolod City 2 with a total of 15 ka-deadly weapons ang aton nga na-recover. Ano sir ang imong assessment sa bulan sang January regarding this COMELEC gun ban, sir? So far, kung lantaw naton, sa side ng PNP, makita naton nga nagatrabaho ang aton nga kapulisan sa ila mandato para i-implementar ang COMELEC gun ban. On the other side naman, makita naton nga ang iba naton nga mga kauturan, despite sa aton nga mga massive information awareness, mga reminder sa ila nga hindi magdala sang armas, bladed weapons, sa mga pampubliko nga lugar. Despite of that, nagadala man sila gihapon. So, we would like to remind again ang aton nga mga kauturan, sa general public, starting January 9, 2022 hasta June 8 of 2022, bawal ang magdala sang armas, deadly weapons, gun replica, air gun, airsoft, sa pampubliko nga lugar, kung wala man lang sila sang certificate of authority from the Committee on the Ban on Firearms and Security Concern. Kay once nga sila madakpan sa aton yung mga otoridad, sigurado magapangatupang sila sang violasyon sang COMELEC gun ban. Bombo Grace? Mamaan. So, amo tanong, lantawan ta naman mamaan sa bulan sang Pebrero, base magnubo-nubo, mating manaton sa mga kauturan, kag manoto. Amo gani man. Anyway, sige. Salamat gid, Bombo Grace. Yes, mamaan. Ini si Bombo Grace din Labaton, nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Grace. Lynn Lobaton, sa unang hugnat sa balita gindulong sa aton subong yang aga. Diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sige. Mapos kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik sa aton iya nga palatuntunan, dugang pagiliya nga mga tupiko. Ang aton iya nga diskusyonan. Sige. Dalang gida, standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News. Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company. At Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panatas sa Bayan, the Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige. Pabalik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Kagapadayon ninyo nga kaupod iya mga kabiran Bombo and Sindol Sorilla. No? Sa ato niya nga mga kauturan sa aton iya nga mga kabombo.
So, yari kita anay bla, no? Sining controversial, pwerte ka isog, no? Nga COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Nangin talk of the town, no? Nangin nangin mainit ini humarin niya sang may mga ginabuyagyag siya iya mga kabinan, no? Nahanungod sining Malya, ang pinakauna niya nga pagpahayag, hadlok-hadlok mo si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Ate, amo manggid ni siya ya. Sa aton iya nga mga kauturan kaga, sa aton iya nga mga kabombo. Malya, kumbaga grabe ni siya ka prangka, no? Wala dumduman mo si the late Senator Miriam Defensor Santiago. Mo na blang mga estilo man. Why hadlok ka, no? Kung anong iya, bali gid na iya, no? Bahala na da, no? So, si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon, nga taga Negros Occidental, taga Drigi niya siya sa may siyudad sang Cadiz, no? Sa aton iya nga mga kauturan kaga sa aton yung mga kabombo. So, COMELEC Commissioner siya, dibla, isog niya, ginhambal niya, ang boto kuya, pabor kuya sa disqualification ni Bongbong Marcos. Dugay na to, tinga nga, subong nga gina-delay ni. Hambal niya, kag ang isa paghidere, kaya nga ginabuyag-yag man. Hambal niya, sa pinaka-latest, di ba lagi, inaway ni sila ni COMELEC Commissioner Ferolino, ginambal, dito ka apin ispihak, mga pagbuyag-yag ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Ang hambal niya nga ang wife ni Senator Bongbong Marcos, no, kabalo na ni ngang iya bana amo ang salikod sang delay in the release of the resolution of presidential contender Ferdinand Bongbong Marcos Jr.'s disqualification case. Manya, I will not name the senator here because his wife already knows. So may senador, in short ang hambal ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. May senador, no, nga amo ini ang behind sang delay sang disqualification case ni Bongbong Marcos. Manya, I was told last night nga iya wife already knows, and then I already told the person in authority. Te amakon mo. Te ginpamangkot siya mo kung sino ang identity sini nga senador. Hambal niya, it's enough for me. Tikbalo na ng asawa ya. No? Kag there's going to be a war in his household. Subot ang balon te. Balaan na sang wife te. Posible, di ba kontento dring wife, no? Siyempre, pamangkot man ang pamangkot rin kay Senator, kay Guanzon nga ma-file siya kaso sa senador. Hambal niya, hindi akig na to yung asawa niya sa iya, kag it's already viral. So, problema niya na. So, hambal niya, let us focus on Bongbong Marcos. Makon mo, siya dokad-dokad man niya, weak leader na iya sa Bongbong Marcos. Hambal niya, let's focus on Bongbong Marcos moral turpitude. Ay hambal niya, ang hambal din ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon, ang ini nga senador nga sa likod sini was among the senators who supported sa kay COMELEC Commissioner Amy Ferolino. Kag ngati amo ning ginambal pabor abi sa kay Bongbong Marcos. Amo ni sila. So, that's why hambal niya ang iya nga opinion, no, sa sining disqualification ni BBM, pabor gid siya sa disqualification. Kag tinigapati niya siya nga si Ferolino, abi si COMELEC Commissioner Ferolino is acting in conspiracy with some people.
No? So dapat yang iya nga boto hindi na yung mangin counted So niya, I am retiring with honor and excellence. That is why I released my separate opinion. Because I strongly believe that Commissioner Ferolino is already acting in conspiracy with some people to delay the votes so that my vote to disqualify Bongbong Marcos will not be counted. Diba niya si Commissioner Ferolino, lacking in experience yan na in practice of law. Pero galing ginominate kagin suportahan sa isa ka senador or at least one senator. Unati, that's already on record. That she will act like this if it's not that senator who will order her because they are very close since they were both in Davao. Hara na. Ti sinoning senador, abe nga halin sa Davao, diba? Ano na dayon sa mind naton? Ara na daton sa mind, sinong senador nga halin sa Davao man? Tikbalo kita si President Duterte, halin sa Davao mo. Ti imagine na? Ti, kay because, galing naman niya, ti si Ferolino na kulang na iya, kumbaga, ang iya yung expertise, ang practice ya pa sa law, galing kay tigin back upan ng senador nga very close to her, nga mo nang nagbutang dira sa iya bilang COMELEC commissioner, nga because halin ni sila yung duha sa Davao. Way adlok-adlok no? Abagay sa iba niya, si Commissioner Rowena Guanzon pa no? Way na iya lipod-lipod. Di ba hambal niya kayo na? Hambal niya una, nagambal siya nga, hindi na ako magambal, kibalo na ng wife niya, kaya inaway na tos na sa ilang nga panimalay. Hindi ko na kinanglan ng balon, kundi siya, ara na, hambal niya, hambal niya, pariyo na sila sa halin sa Davao ni Commissioner Ferolino. So, hambal niya, I already told a person in authority and I have to respect him. If he says he will get back to me, he will get back to me. So it's not mine to say it in public. Kung sa proper forum, mambal siya no? If the Senate calls me, I will do so. Pero no? Hadlok-hadlok. It's not fair to me also to say his name here without a proper forum. So himuunta ni sa Senado. Saan mo na ang hambal ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon? Grabe, no? Naga-init na gid na siya. Pero iba nagahambal, tiga mo kaniya kay, iba na may mga kabalokat, siyempre may mga malisyaman mo, din gidri ang hugot. Gahambal si Commissioner Rowena Guanzon because gapati siya nga amo gid siya dapat. Nga gusto niya ni hambal, kaya amo ningin sakto or mayara man siya sang mayara man siya sang interest by saying this. All of this, no? Diba appointed na yan sang former administration si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Normal na nga magamuna siya, ma-retire na siya, normal na magamuna siya, kaya basiga yellow man ang iya sa nga tagipusoon. May mga amos na iya nga mga pagpanghambal. Pero siyempre, ang COMELEC Commissioner na yung makahambal. Ang hambal niya, basta ginatuad ko lang niya. Na kay kadugay isang disqualification case ni Senator Bongbong Marcos. Ay, naman nakabuto na ko to Hindi na kuya, pabor kuya nga ma-disqualify. Tingin na pressure ng mga COMELEC. Sakay COMELEC Commissioner Ferolino. Hasta nagambal na siya nga, ate, may taga Davao nga senador nga behind her mo. Amo ni nagbutang dra sa iya, maski nga lack siya sa practice sa law, amo na nagbutang dra sa iya. Ay, tika muna lang na maghusga. Sa ato niya nga mga kauturan, kag sa ato niya nga mga kabombo, gina TikTok na ni gani si Commissioner Rowena Guanzon. May mga pagpanghangkat. Siya na, last time na, mali to sa interviews to sa Bombo Radyo Dilo na gusto mo matapungulay kami diri sa sa plaza si Mayor Jerry Treñas ma-referee sa amo no Pertiya ka isog mo.
So amo gini ang character, no. Why niya hadlok, no, si Commissioner Rowena Guanzon. Although iba niya mali siya na, gamo ni siya kay ti appointee siya sang former administration mo. But siya lang ni makambal. Sidi kung ano man basta ang intention niya is to reveal. Basta man niya, amo lang niya ako niya may ma-retire ko nga may dignity, kag may honor, kag dilapit na siya na niya mag-retire mo sa ato niyang sa pagka-COMELEC Commissioner yaman, balikan tang patrol, Bombo Kim. So, nagainit na gid, no? Pwerte. Kaya until now, wala pa nangyapon naka-desisyon, no? Ning nanungod sa disqualification case, no? Again, file against kay Bongbong Marcos. Nibara natin, Bongbong Marcos is running for president. So, by the way, bantayan nyo on Friday, no, sa aton yung mga kabombo, kayo mas kilalahon tapag hindi nga aton yung mga presidential balls. Although, iba natin yung mga kauturin kambal, why na, tamaran ako na yung madulo debate or forum na. No? Pero sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, mas bentahagid nga, kilalahon tanisla. At least makilatis mo bla, makabinag-binag. Kaya I'm sure, for sure, may isa gini sa ilaya nga deserve. So, ang Panata sa Bayan, nga isa ka Presidential Candidates Forum, nga ginadulong sa inyo sang ginhugpong puwersa sang kapisanan ng mga broadcaster na Pilipinas akon KBP stations inyo malantaw kag mabatian sa FB Live sang Bombo Radio kag Star FM stations ang 2022 KBP Presidential Candidates Forum sa Biyernes, February 4, las 9 ang takna sa aga. Mangin kaupod bilang panelist si Bombo Elmar Acol, News Director sang Bombo News Center. So ang 2002 KBP Presidential Candidates Forum ang ginadulong sa inyo sang Bombo Radio Philippines kag sang KBP. Okay? So bantayan nyo daw mga presidential balls. At least makabas mabal ka nga ati sa una amo ni blang gusto ko. Pero sa nabatian mo siya, nakitaan mo siya sa forum na turn off mo ay hindi gali. So, ari galing mas deserving. At least na, why ka man na perdihon. No? Only that, mas mahatagan ka sang dugang nga idea. Kung sino man gid ang nagakadapat kag nagakaangay nga, ibutang mo sa pwesto. Okay, sige. Sa aton nga mga kabombo, na sambal ni Sir Ty Drogasyon na sugid hambal isog, wala man nagambal. Oh. Okay, sa kay COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Sige, no, balikan nato ng patrol si Bombo Gracelyn Lubaton sa dugang pa nga mga balita. Madulong sa aton sa subong yang agadri sa aton yang palatuntunan. Grabe ng pagsinangkas ang presyo subong no. Ang gasolina sos ikapila, ika-6th week na pagsaka kahapon, ika-7th, 6th week. Sus, hindi magwanta. At syempre, automatic na panguna nga mga balaklon. Kabalakon, tanan may mga domino effect. Nagapanguna nga mga balaklon, nagsiraka man. No? Sa aton yung mga kauturan. Kag sa aton yung mga kabombo. Hindi magwanta. Chikero naton ang patrol si Bombo Gracelyn Lubaton sa dugang pa nga mga balita. Madulong sa aton subong yang aga. Bombo Grace, sa report. Please go ahead. Maman, live kita subong no, sa diri sa Libertad Public Market, sa baligyan sa mga manok, no, ligad, para kita sa mga harina, kalamay, nagsaka itong mga presyo. So, bawaan, din naman no, subong sa baligyan sa mga manok, tiyaton ng tawon, ang presyo, no, kung nagtaas pala, nag-retain, o kung nag-nubo, no, ang pricing. Kasi rin nga bulan sa Pebrero o kung sa naligad nga adlaw babaan. So, babaan makita diri sa aton nga video no nga sang pang-chop na daan mga part sang manok kag mera man bilog nga manok babaan para ko sigad kay tunon nga medyo magatok mo ano. So ato na mga panguton ang aton ding utod no nga aga pa damo na benta babaan sister. So ano sir? Damo ka bakal? Sino, sir? Danilo. So, Danilo, kamusta ang pagulog-aliga sa manok? Subong, maaga nga pagkas naman. Pagsugod pa sa December, taas na kita yung pressure sa manok. Ay,
bakal. Sa Asilian Red. Kung balik-balik naman siya normal. Bombo Grace, Mamaan. medyo hinay si sir. Anong hambalya? Okay, mamaan. Medyo problema to diri sa aton nga Signal, no? yeah. Ang monitor sa doon, hindi maano, klaro. Kaya ara ka sa sulod sa market mo. So, Pila ang presyo? Amo na lang, teka lang, si Sir Danilo na gambal na damo na sang benta. So, liwaton ka lang, sir, ang presyo, kamusta? So, balik naman sa normal, matamat, mga galabot na subang kinilo, kabilog ng manok is 185. So, sang last year, nga December, siyempre, gataas gid ang presyo kay Basta Bakal. Nga labo, 200 gid gataas, sinadyaw. So, nabo siya, sir? Nabo naman subong kay, siyempre, hindi naman ko siya doon ka price gid yung subong mga customers. So, ang reason kung nag-ano amo na ang customer ta? Yes, nabo naman ang presyo subong. Pila 185? Hindi naman holiday. So, kung 185 pesos. Pero di pala, normally, 160 gid ng kilo. Babaan? Di ba, normally, 160 gid na? Yes, ang kilo? Normally, no? Wala problema sa pagbaligya sa kung pagpakasa ng mga kauturan kay nag-nubo, no? Madamo. No? Diri sa kay sa Danilo, ang nagabalakal tungod man siguro sa pagnubo sang presyo. No, pag ang demand man sa tao, wala man niya kakapalong, no, bisan nagmahal sa bakal sa gihapon. Ang 160, saan upa na galing ang presyohan ay ang 160 sang manok, 160 nga kilo. So, naligad to. Siguro, kung makatunta. Ang katabi si sir. Kaya ang presyo nga 160 sang manok, naligad to garin. Last year? Oo. 160 so last year. November? At yun na yun, no? So, nagsaka sa December na? Nag-abot 200. December, wala kalagad yung mga manok. Oo. So, once mas taas ang damang customer, gataas yung price niya. So, subong niya, 185. Pag, kadamo ang customer, gataas man ang presyo. Subong mo, tayo ka customer. Pero, naman yung sa dugis na natawag na ito nga price attack, hindi kasi nga tumpok kita sa mga customer. So, half na lang. So, siyempre, once balik naman ng kapital, tunga-tunga na lang sa price ang manok. Okay. So, 185 subong, no? Kilo? Yes, ang 185. So, ang mga katupad, hindi naman ka mo nagalayo ay sa presyo. Sa Monday, depende man sa mga gabaligya mo. Kami normal na, so hindi kami nga overpriced. Okay na ka mo din? Almost 6 years naman. Bata pa man si sir, no? Bata pa si sir, negosyante na siya sa manok. Yes, actually damo, doon sila, pamilya ni. Amo ning nakadak-an ni Sir Bombo Grace? Yes, pamaan ka magan. Amo ning nakadak-an niya, negosyo sang family ya? Saan mo na sa nangking kadak-an mo, negosyo sang family mo? Ayun ko sa kanya na area mo ng dakan. Yung gusto man, sir? May iwan, siyempre, kung ang pandemya, may abot lagi mga itaobra. Kami negosyo kaya, okay, kasi kano nga matabo, may negosyo ka. Kung maka-cycle, ganun yung kartan. Kapilado ka na, sir? Mandog doon ka na. Pila edad ni sir? Pila edad mo, sir? 24. Oh, very young. Bombo Grace. Yes, very young, pero business minded. Very young. Oo, pero pareho ka mo edad ni sir? 24, no? Magwala ko sa edwa katuwig mo mo. Oh, okay. Di mayo man kay 24 anyos. Ganigosyo na? Yes, no? Kagambaya kagina. Lapit na lang ako na magkapamilya. Di may date sa February? Yes, so may date sa Valentine's Day. May aragay mo ba? Kay Lorraine, Jennifer magka-family, no? Hindi ako galing ng pamilya mo. Damo siya manugbakal, no? Sang manok, yes, no? Damo siya suki. Nagkasapit ang mga utod sa bakal sang manok mo ba? Kaya tap-tap na rin nga daan.
Okay. So meaning to say, although wala siya nagbalik sa normal nga presyo nga 160, 185, taas pa siya, no? Pero taas gito sang December, kaya naglabot gid siya 200. Yes, pungoan. Amo na ang status sa pricing sang okay naman yung 185 pungoan compare mo sa maglaptop sa 200, no? May posible nga magataas pa dito kung magpadayon, no? Ang 200 wala o sobre 200 na price. Oo. Libertad Public Market, way punaw, damo mga mga bumalakal. Importante ka face mask ng mga tao, Yes, pungoan. So, meron lang kita makita. Basi si Sir Taba Gilinggo, naman ang dugay-dugay, kayo makita naman siyang way face mask. Gani man, no? Ilang kayo ang pasensya, alas kapon, but ang pagka stricto ni Sir Gilinggo ang task force discipline na gina-implement, gina-pakita sa itong mga kauturan mo. So, babaan, madamo pa din sa maligaan sa mga manok. Kasi, amo ning so far, no, ang ato na nakuha ng information regarding sa presyo. So, amuan, ang itong mga kauturan, magadto na din ang bakal, kaya nagdubo na ang presyo. Okay, sige. Salamat, Bombo Grace. Yes, amuan, live kita dito sa Libertad Public Market. And si Bombo Grace, Lubaton nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Sa radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton sa dugang yang balita gidurong sa aton subong yang agadri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Report sa first edition sa aton yang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Ang Libertad Public Market sa way niyang punaw every morning damo-damo mga kauturan tamo malakal. Iti syempre no gid na iya inaablang mga kauturan taya syempre kung magbubulo bakal ka din sa mga barangay ng mga market, no? Amo na medyo mahal siya, no? Pero kung sa Libertad ka, at least ang presyo, no? Hindi bala tanto gidya, no? Makabulo budget kay gidya gawaya ka. Amo ni manok, amo ni man bakal, baboy, isda, sus okay, samang hakroy ka na lang gidya subong yan, no? Plus pa sang gasolina, mga drivers naton, yung mga kauturan naton, yan kapang hakroy subong yan, kahit presyo sang gasolina, number 1, gini nga nagatinaas, anom na ni ka simanas, ka last kapon, ang inatanaw, masunod pagid, dumadumduman ta naman to bla, ang last 2021, sus nag-unsi gidya kasi mana nga gin asod-asod gidya taas ang presyo sang gasolina sus kapang hakroy man nga pandemic pa nga daan ting mga drivers ya syempre di bla kung driver kaya tapos ang gasolina perti paktakas makakroy kagid subong although pag after sa to sang 11th week nga sunod-sunod nga saka sang gasolina nag-amat-amat naman siya nubo pero subong naman niya do balikon niya naman no amat-amat naman saka dapat sa mga opisyales tabla or mga would-be officials naton mga iniblang i-revisit gid yang all the regulation law no may mga amendment gid ang patigayon nun kay do helpless ta katama saka isa gid ni sa mga mayor nga problema naton riya sa pungsod Pilipinas nga direkta may epekto gid sa aton tanan. Kung saka presyo sang gasolina, epekto sa panguna nga mga balaklon. Yari na nga ito niya mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas, welcome and good morning! Saliwat maayong aga, Bomboan. Saliwat maayong aga, Gidman, sa imo Bombolin si Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Kahapon, ginpahayag sang syudad sa Bacolod kag sang probinsya sa Negros Occidental nga may mga kumpirmado Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas nga kaso sang Omicron variant diya sa amon sa syudad kag sa probinsya sa Negros Occidental. Syudad sa Bacolod amo tong ginhambal kahapon ni EOC Deputy Director for Medical Dr. Chris Rongon nga may 21 ka mga konfirmado nga kaso sang Omicron cases or variant riya sa amon sa syudad. Pero syempre ang swab ginconduct to January 7 paman mo.
So pagwa ya kahapon niya sa Philippine Genome Center yang nga may Omicron nag-alayo na. So why man dili dapat kahangawaan kay nag-alayo na. Amo maning natabo sa probinsya sa Negros Occidental sa confirmation ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, may 7 man, so meaning 28 tanan sa Bacolod sa Negros. Pero nag-alayo naman. Pero isa lang ring pagtan-aw sang Bacolod kag sang Negros nga Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas nga ang inigaring paggulpe, pagsaka sang kaso sang COVID cases sa Bacolod kag sa Negros tuga ini sang Omicron manggid, no? Kaya ang Omicron niya dasig siya manglaton pero naman siya dasig man siya mag-ayo. Kumbaga mild lang man siya. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, no? Ang ining hagna ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya sa pagpatukod ni balasang CHED Provincial Office, no, diri sa may syudad sa Bacolod, ang aprobado na sa Senado sa third and final reading. Botang balon ang konfirmasyon to ni Congressman Greg Gasataya na hindi naman may kinanglan nga magtabok dra sa may Iloilo, sa syudad sang Iloilo para lang kung may iproseso dira sa CHED kay may CHED office na nga patukuron diri sa may syudad kag sa probinsya sang Negros Occidental, no? Kag subong man sa dugang manamon diri nga balita kagabi isa naman ka shooting incident, presidente sang Muslim community nga si Escan Umpar nga taga syudad sang Victorias, 35 anyos, gintiro, patay, malapit sa City Hall sang Victoria City kag sang commercial complex. Butang balon, maski alas 7 sa gabi ni natabo, pero gabi, pero inablang damo sang tawo, pero way hadlok ini mga suspetsado, ang ginatanaw to, riding in tandem, no? Gintiro nila ti patay gid ining presidente sa liwat sang Muslim community nga si Escan Umpar. Ang ginahambal diri posible may kangtana naman ni sa iya sining negosyo kay may negosyo ni siya yung ginatanaw pa diri ti kun may kailabdanan naman sa illegal nga droga. Amo ni so far mga balita namon sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Adamo salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod, sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Lindsay, kag maayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri ang mga balita sa syudad sang Rojas, kag bugos nga probinsya sang Capiz. Ang amon nga gobernador, ang provincial government sang Capiz nagpadala sa nga sulat sa amon nga Capiz Police Provincial Office sa Capiz PPO nga ginahinyo, no, ang amon diri nga pinuno, no, si Police Colonel Winston de Belen nga imbestigahan ining nagaulhot naman sa karon, naga-operate naman dili sa karon sa Capiz nga double your money investment scheme. Nakasaad sa sulat Bombo Radio Western Visayas nga daw ka nga ibala nga ang atmon diri nga pumuluyo mga residente sang Capiz ti naapektuhan na ini, no, sang nag-agi nga mga scammers bala kag indi na luyag sang amon diri nga gobyerno probinsyal nga liwat na naman nga matuntuhan. Nasulat pagani diri sa sulat sa gobernador ni Governor Seven Evan Nonoy Contreras nga daw ginbansagan na ya ang Capiz nga scam capital of the country. Kag hindi na siniluyag pa nga matabo ang natabo nagligad nga tuig itong pag-declare nga holiday nga ang mga tinimakasan, mga hard-earned money sa amon diri nga mga Capiz na inaalimunaw bangod sa pag layas, no, mga waay na to balita nga mga scammers. Kag sa amo gani sina nga sulat ay nag-react diri ang pila ka mga mahambal nato ni mga nag-pay-in sila, mga investors ni sila posible, no, nga gina-question kung nga man nga subong lang nag-action bala si Governor Contreras nga nagligad tong tuig to kadamo-damo sa mga scammer nga nagsulod diri sa amon nga probinsya ay daw wala batia. Kag imbes nga imbestigahan ining nagauluhot nga investment scam diri or investment scheme man,
why not no nga dakon danay pasabton danay atong mga nauna nga mga scammer nga nagpanunto diri sa amon nga probinsya para man nga ti madudla na kag indi na pagpamarisan pa sang iban nga magasulod diri nga mga scammer. Kay man ang mga pumuluyo basta kwarta yung hinambalan niya. Dasig pa na sila sa alas 4 mag-indra. So, bantayan na ining sulat kung bala di ini kutob no or kung bala mga may ara gid bala ini sang ngipon no nga mapatuman diri nga imbestigahan ining mga double your money investment scheme nga nagasulod diri sa amon nga probinsya. Sa lugar namon diri nga balita no ang banwaya sang maayo no ginklaro diri sang ilang alkalde dira no sa Banwa sang Maayon nga si Mayor Raymond Monmon Malapaho nga ang ila lang gid nga banwa sino diri sa iya ang banwa nagaisahanon nga banwa sa probinsya sang Capiz nga wala maalokaran, wala ma-downloadan sang Department of Budget and Management o DBM sa sining pondo para sa bagyong Odette. Kay man diri sa amon nga probinsya, Bomboradio Western Visayas nag-amat-amat na gani release no ining 5,000 financial assistance per family sa sining nga naapektuhan ni bagyong Odette. Kag ang banwa lang gali sang maayon sunod diri kay Malapaho ang wala ma-downloadan sang pondo. Ug ang pasinigin basehan sang DBM amo ang una nga listahan naging pasa sang Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 6. Kag may ara gid lamang sang kapin 1,174 ang ara sa among listahan. Gani hindi ini siya sulod no sa basehan sang among ahensya. Pero ang ila yang agin pasa may ara sila dito nga kabugusan nga apektado nga naglabot sa 4,800. Pero amo lang to yung nagwa nga listahan sobra lang yung 1,000 rason nga hindi sulod sa nangin basehan sang among ahensya para sa pag-download sang among pondo. At sa among pagitritugang nga balita nagapang hakroy naman diri ho ang mga tricycle drivers and operators sa sining ikalima nga asod-asod nga pagtaas sa presyo sang gasolina kag diesel diri sa aton pungsod Pilipinas. Nakatala na pa naman ito nga panubuan ang pagsuloktan sang pletihay diri sa amon nga syudad sang Rojas. Ay ano muna kayo na nagapinasaka naman iya sang presyo sang gatong ang mga industriya sang petrolyo. Amo na nga pag-istoryahan man ini sang amon diri nga gobyerno lokal kung ano ang mahimo. Sining tinaas ang presyo sang gatong sa bugos nga pungsod. Amo lang ina so far mga balita diri sa amon nga syudad ug bugos nga probinsya. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo ging salamat Bomborita, Bomboradyo Rojas. Sa kita sa Bomboradyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Good morning, Bomboradyo Western Visayas, Bombolinsi, ang mga nagapangunaman naman diri nga mga balita sa Banwa sang Kalibo, no? Kag isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sa Aklan, di kagapon gin-inquest na, no? Ang isa ka lalaki, no? Nga sakay certain Ronnie alias Bato Pereira, residente sang Paraiso Road, no? Ini matapos nga ginreklamo ini no ni Mr. Rinaldo Siason, residente man sang Barangay Humarap, Banwa sang Banga, kay isang nagligad tong Enero 30 na aktuhan ni Mr. Rinaldo Siason nga ginakawat no sang ina nga si alias Bato ang iya nga mga pananom no nga maraguso nga ginabulubanta sang ini nga si Mr. Rinaldo Siason nga nagalabot sa masobra sa 100 kilos no ang nakuha gid sang suspect bali Enero 26 kag Enero 30 duha ka beses ginalagin balik-balikan ang talamnan sang ini nga complainant. Matapos nga natuhan nag-proceed ang complainant ito sa aton nga Banga Pinpi kag gin-report sa otoridad kag matapos nga report agin kadtuan nila kung sa diin nagapuyong ini nga masuspect kag amo to gin-aresto kag gin-filean sang kaso nga pagpanakaw. Kay ginpangkawat niya to ang mga tanom sang ini nga complainant. So
ang ina nga background sang suspect dati man nga empleyado sang complainant pero bangod sa mga way pagkalinsindihan putog impalin kay bangod gani sa muna nga permi niya nga pagpangawat pahalin ang ina nga suspect. So sa karon dito na sa kulungan ang ina nga suspect. Dahil sa dugang pagid namon diri nga mga balita, maayong balita no sa aton nga mga mga kabumbo no kag hindi lang diri sa aton sa Western Visayas kundi dito sa pagdaton mga lugar diri sa Pilipinas nga luyag bala nga magtabok sa amon nga may isla sa Boracay ni umpisa kagapon no pitsa 1 hindi na kinahanglan nga mag-sumiter pa sang negative RT-PCR test kung magtabok ka sa amon nga may isla sang Boracay kag sa mga returning aklanons amo mana no basta ikaw is fully vaccinated. Ang mga nagatabok, mga nagakadto diri sa amon dapat fully vaccinated para hindi na pag-i-required ang negative RT-PCR test. Sandig ina sa ginpagawa nga executive order 001-A sa ngamon diri nga gobernador sakay Governor Joven Miraflores. Kag syempre para man sa mga sa mga turista naton, mga foreign and domestic tourist, syempre kung magtabok sila sa amon isla sa Boracay, maga-fill up lang gid sang OHDC registration form no lakip na ang adults kag adults no kag mga pati ang children kag including ang infants no sa dili lang sila login sa touristboracay.com para nga makakuan sila maka-fill up sa muna nga OHDC registration form kag syempre atas pagid nila ang mga masunod nga mga requirements no ang proof of identification nga dira pwede man ang passport no proof of vaccination status dapat dira gid ka state nga ikaw is fully vaccinated tapos aside dira sa proof of vaccination status nila pagid may plaster nga paano kung ang hindi kami unvaccinated kami kag partially vaccinated so kung gid present gid sila sang negative result sang RT-PCR test. Kag sa mga below 12 years old no magakuan gid sila mag-accomplish sila sang certificate of undertaking traveling with minors template sa aklan.gov.ph. So gin-expect sa amon nga LGU Malay nga bangod sa ginpahapos ang requirement sa pagtabok sa Boracay, mas pagid nga magadaguso ang mga bisita sa among isla. Abala ni so far anay man nga pora namon diri nga mga balita sa Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radyo Kalibo sa amon diri nga mga balita. Subong nga adlaw Feast of Our Lady of Candles, amat-amat niya nga nagpadulong sa Haro Metropolitan Cathedral ang ining mga tawo, mga Marian devotees, agad nga ti magtambong man sa nga misa. Wala man sa mga live events, magluwas lang ya sa Santos nga misa nga ginapatigayon dira subong sa may Haro Metropolitan Cathedral. Sa bahay naman sang zero open defecation diri sa may probinsya sang Iloilo, padayon diri ang pagpaninguha sang Iloilo Provincial Health Office nga malabot ang zero open defecation. Kati sa pagpahayag man diri sang Iloilo Provincial Health Office o PHO, sige-sige ang distribusyon sa toilet sa mga households nga nagapractice sa gihapon sa open defecation. Ang ginahulat na lang diri ang pag-sign sa Memorandum of Agreement sa tagsa ka mga LGUs together with Iloilo Provincial Health Office. Agad nga mahatag na ya ang sa tagsa ka mga panimalay ang ining mga toilets. Nagtiliwat man diri nga magapatuman sa road clearing operations ang Task Force on Anti-Squatting and Illegal Structures Unit sa Iloilo City. Sa pagpahayag diri sang Task Force SSU Head nga si Mr. Lovejoy Osnilla, naobserbahan nila nga matamat na naman nga nagabalik ang mga illegal structures sa higadya sa dalan. Tiamo ini ang isa sa mga rason kung nga nagapugok man ang trapiko diri sa amon. Sa pihak nga bahin, nagpangabay diri ang chairman sa Committee on Environment sang Iloilo City Council sa mga kandidato nga nagapadalagan sa May 9, 2022 elections nga mangin responsable sa pagpangtapik sang ilaya mga campaign materials. Ining kasunod sang kaangay nga pag pinagusto pagpangtapik lang daabi sa pagpakabit lang da sa mga campaign posters nila sa mga puno sang kahoy kag mangin sa mga poste.
Apan diri kita bala sa bahin sa investment scheme dira sa may Rojas. Ado wala na gid daya kadudlaan ang pila ninyo ka mga pumuluyo dira sa may Capi sa may Rojas nga naga-invest sa gyapon sa investment scheme dira Bombo Rita. Subo man ina no nga kamatuoran Bombo Radio Western Visayas Bombo Lince pero tianho muna kay amo gid na yan no ang nagakahinabo diri daw sa ka hupos lang nga magsulod diri ang mga scammers no para magpatigayon gani sang double your money investment scheme diri sa among nga probinsya kag amo na gani sa karon ang pamangkot man diri kun nga man nga nakakasulod no di ba? Kag isa pa ang mga tawo yati pag ginambal kwarta madasig ina mo nga magkagat pero ang iba niya no, mga nababatian naton nga mga nabiktima naman gani to ni Uncle Chioto kag iban pa nga mga scammers ay suno sila ya sugal ini nga matawaga gani pag gusto sila sang ila nga kwarta kundiin nila ya irisgo Bombo Radio Ililo Bombo Lince. Amo gid si Don Chioto gani wala pa yan nakita wala pa gani na balik ang kwarta nga gina palagyo ni Don Chioto, ma-invest naman niya mga tao sa bag-o na naman nga pagpanunto, di wala bomboan. Amo gani man, do kapila na, di ba may mga RGS, may kay Chioto, or may mga iban pa, tapos subong may ara naman. Ay grabe no, kumbaga makambal kita nga, kung may mag-invest pagidera, Bombo Rita, ay nagidya kadudlaan ang tao, Bombo Lince. Insakto. Giti ang hambal gani isang kilala ko, hambal sang iba na wala man sang manug into, kung wala man nga sang may nagapainto, di ba labong Leonard? Sakto gid Bombo Lince no. Kag kun naton lang tawo no. Sang una hindi daw way pa nagalupok ang balita regarding kay Don Chioto. Damo naman ang mga nabiktima dira sa may part sang Rojas no. Tapos amo to mas pagit na biktima sila matapos nga naglabot dira no ang muna nga pagpamiktima ni Don Chioto tapos amo sini no damo naman dayon ang nagasunod nga mga amo na sarang nga makabig bala naton nga daw scam na naman way gid sila kamadlaan dira sa may part sang Capis no. So siguro nagapakita lang gid damo guro kwarta tong mga taga Rojas ang taga Capis Bombo Lince. Amoged, insakto gid na kagti masiling malang na sila ya Bombo Radio Western Visayas nga tiila na iya kwarta risgo ina nila galing kay inkaso naman nga palagyuhan na naman sila sa sining owner na naman sa nga investment scheme wala lang hibi-anay Bombo Radio Western Visayas. Alang-alang na gid ako nga siyempre hindi ko na pagbalik sa inyo madamo gid nga Okay, sige. Thank you so much. Bombo Radio Western Visayas. So, naman kita yung mga kabina niya, Tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Maging kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Cuello, kag Bombo France Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy,
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumana kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 1 minuto ang nakaligad sa takna kasi sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sa Miyerkules, Pebrero 2, tuig 2022. Kafiestahan in Nuestra Señora de la Candelaria. Kafiestahan sa parish of Our Lady of Candles sa Capitol Heights. Sa aton nga mga pangulong dinalan sa mga nagapanguna nga balita lokal, presidente sa Muslim community sa siyudad sang Victorias, ginpatay sa mga suspetsado nga nagasakay sa motorsiklo kagabi. Mas sobra 700,000 pesos nga balor sa suspected shabu na kumpiskar sa drug bypass operation sa Barangay Mandalagan. Force multipliers sa Barangay Granada nagako na nga hungod niya ang pagbunggo sang carry nga nagresulta sa kamatayon ni Police Corporal Nestor Madelo. Bacolod City Legal Office nagdepensa man sa pagpangkakas ng campaign materials. Mga residente sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental nga natapikan sang Omicron variant nag-ayo na. Samtang Mayor Isko Moreno nagpasalig sang suporta kag pagproteksyon sa mga mangunguma kag mga mangingisda para sa food security sang Pilipinas. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, Commissioner Wena Guanzon ang hangkat kay Presidential Aspirant Ferdinand Marcos nga magpagwa sang statement. Presidential aspirants nagupod sa Chinese community sa pagselebrar sa Chinese New Year. Senate Blue Ribbon Committee nagpagwa na sang partial report angot sa transaksyon sang gobyerno sa Farmally. Nagrekomendar sang kaso bato kay Secretary Duque. Samtang sa mga nagapanguna nga balita international, Ukrainian President Volodymyr Zelensky aminado nga dapat mangin preparado sila sa malain nga mga butang bangod sa tensyon sa Russia. British Prime Minister Boris Johnson nagpanindugan nga yaragin ang pamahog sa Russia. Balita sa negosyo, public finance expert nagapati nga kulang ang economic agenda sa mga presidential aspirants. Balita sa inampang nag-aisahanon nga contenders ng Pilipinas sa 2022 Beijing Winter Olympics nga si Asa Miller. Yara na sa I-Spirit Antis ang kompetisyon. Balita sa entertainment, Miss Universe Philippines Organization nagabato na sang application sa mga beauty queens. Sa balitang espesyal, ano ayhan kakahang ang death noodles? Aton tukibon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa takna ng resi sa aga. Nga mo nga pag-abi-abi sa inyo, din man ka mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa rilizuan sang inyo mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz Andro Burgos kag Bombo Mary
si Divine Grace Moreno Coelho sa mga detalye na sa mga nagapangunang balita lokal. Patay ang presidente sa Muslim community sa Victoria City matapos ginlutang sa motor riding suspects sa parking lot mismo sa Victoria City Hall, Barangay 4 sa nasabit ka syudad. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radyo Bacolod, magasakay na konta ni saya sa lakyan ng negosyante nga si Iscanong Par, 35 anyos, sang hinali lamang ini nga ginlutang sa isa pa ka persona nga nagasakay sa motorsiklo. Ginhingagaw pa ini dala sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Nakuha sa lugar ang 3 ka mga basiyo sang 9mm pistol, isa ka cartridge kag isa ka cellphone. Sa karuan ginahibalo pa sa mga kapulisan ang motibo sang krimen apang wala ginadulang posibilidad nga posible may kaangtanan nini sa negosyo kon posisyon sa Muslim community. Mas sobra 700,000 pesos nga balor sa illegal nga droga ang nakumpiskara sa Bacolod Police Station 8 sa Purok 13 Barangay Mandalagan, syudad sa Bacolod kagabi. Sa interview sa Bombo Radyo kay Police Major Jory Puerto, Station Commander sa Bacolod Police Station 8, ginkilala ang mga suspitsado sa Jesse Masgong, 34 anyos, residente sa Barangay Tangob kay Christian Ginanaw, 26 anyos, residente sa Barangay Biente at syudad sa Bacolod. Sino kay Puerto, si Masgong ang kabayo sa mga preso nga nagabaligya sang illegal nga droga kag si Ginanaw. Amo ang kolektor ko nagakuha sang proceeds. Sunod sa iya, nakuha sila pag ginakop ang 21 tanan ka mga sachets ng suspected shabu, 500 peso bill, 10,000 pesos nga budol money kag iban pa nga mga drug paraphernalia. Ang nakumpiskar nga illegal nga droga ang ginabanta nagabugat sa 105 grams kag may estimated market value nga 714,000 pesos. Sa karon, nakauno nga mga suspitsado sa Bacolod Police Station 8 kag natala na nga pasakan sang kaso nga paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Si Christian sa 20 na siya. Kabayo na sila sa mga sulod. Ang transaksyon ng gamando ang susulod kasuan. Si Christian yung maninga kolekta sa mga kwarta nga proceeds sa mga katimingan natin nga muna. Nangayo sa bulig sa pidig para ma-intercept sila. Outside sa mga jurisdiction. Nabat na pahay ni Police Major Jory Puerto, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8. 6 minutos na nakaligad sa atak na nga 6 sa aga sa iban pa nga balita lokal ginkompirmar sang hepe sang Hiligaran Municipal Police Station nga napasakan na sa korte ang kaso nga murder kay Constancio Canoy alias JR angot sa kamatay ni Police Corporal Nestor Madelo samtang gintuad naman sang suspetsado nga ginhungod sini ang pagbunggo sang iya multicab. Madumduman na ginbili ni Canoy ang bangkay sa pulis sa Barangay Pilar, Banwas ang Hiligaran kasunod sang nagduntad ni aksidente sa Barangay Sumag, Bacolod City samtang dala sini ang carry nga salakyan. So kay Police Captain Ryan Villasario ginpasaka ang kaso nga murder kay Canoy bangod ginapatihan sa mga kapulisan nga kasubong man sa resolusyon sa prosekutor nga hungod ang natabo nga pagpatay sa biktima. Madumdumaan sa resulta sang post-mortem examination nakita nga glass instrument ang rason sa kamatayon sini kasunod sang aksidente. So kay Villasario may mga saksi man nga nakakita sa Barangay Sumag nga madasig gid ang pagpaborhot ni Canoy sang salakyan matapos ang pagkabunggo sa truck padulong sa sur nga bahin sa probinsya. Sa impormasyon sa mga kapulisan, ginapayag nga ginarkilahan ni Police Corporal Madelo ang multicab ni Canoy sa balor nga 1,500 pesos. Nagpadulong mga ni sa Bago City kag nagbulang apang napierde ini gani wala na bayaran si Canoy. Bangod sini ginalantaw nga hungod nga ginbunggo sa suspetsadong carry bangod sa kaakig sa pulis. Apang sa kay Villasario hindi magamit sang korte ang revelasyon sang suspetsado, magluwas na lang kun ini ang maghuman sang affidavit. Sa karon, wala sa gihapon ma-recover ang mga kapulisan ang ginapatihan 9mm pistols nga issued firearms sa pulis. Bangod magasin na lang ang na-recover malapit sa bangkay sang ini ang masapuan. May gina-rebuild man sa iya naman nga dipinsahan ko na iya motibo. Pero may naanuhan kami nga si Canoy kin-hired na siya ni Madilo kang iya multicab nga 1.5. Galing kay napirde sila sa bulang, wala nakabayad si Madilo. Posible dira ang ugat sang iya intent to kill. Bali ang iya kaakig dito niya na anuhan sang wala siya ginbayaran ni Madilo. Si Police Captain Ryan Villasario ang hepe sang Hinigaran Municipal Police Station. Ginathag sa Bacolod City Legal Office nga Public Safety ang nagapanguna nga rason sa pagpakakasang tarpaulin sa mga nagakandidato sa City Heights Subdivision o kung sa mga kandidato sa City Heights Subdivision sa Barangay Taculing. Madumduman nga ginaligaran sang kontrapartido nga sa administrasyon nga papolitika ang pagpamalos ng tarpaulin sa mga kandidato sa Grupo Asenso. Suno kay City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan,
Ginakonsiderar na nila bilang billboards ang natakod katuman kadako nga tarpaulins sa gates ng subdivision. Patag ni bayatan nga sa lateral postering agud maangot sa mga ini ang tarpaulin sa duwa ka mga poste. Ginbanting nila ini sa mga kuryente nga naangot sa mga poste. Ginabantan 6-8 ka mga banting ang nakita sa City Legal Office nga ginakahangawaan na kung ginakahangawa sa mga ini nga mahimo makautod sa mga kuryente in kaso nga maghangin. Dugang pa sini nga bangod sa tuman kadako nga tarpaulins nga ginbutang sa dalan. Hindi naman malikuan sa mga salakyan ang lugar kag makahatag sa nga huol sa mga nagasulod kagwa nga salakyan sa subdivision. Patag ni bayatan nga disturbo kag delikado ang nasambit ng mga tarpaulins gani ilagin pangpalos. Panumdum sini nga nagpagwa ang Office of the President sa Presidential Directive number 60 sa 2006 nga nagapahayag nga mahimo kakson ang mga illegal billboards. Dugang pa sini nga sang 2007 ang Department of Public Works and Highways o DPWH ang nagpagwa man sa Memorandum Circular number 7 nga nagapahayag nga mahimo makakas ang mga campaign materials kung ang mga ini ang nagabutang sa mga public places. Panugyan ni bayatan nga sundo na lang ang layi. Dugang pa sang City Legal Officer nga bisan wala sang layi common sense na kung may concern sa isig kapareho, hindi dapat magbutang tarpaulin sa poste. Inibangod sa tion sang emerhensya. Mabudayon sa pagtakla sa poste kung ini ang may nakatakod nga mga campaign materials. Patag ni bayatan nga ang Commission on Elections o kung COMELEC Bacolod City Police Office o kung BCPO kag ang City Legal Office ang may tripartite memorandum sang December 17, 2021 nga magahugpong sa pagpamalos ang kaangay nga mga illegal nga mga posters. Para lang gid nga may tagaan nila support, ginbanting lang nila ang kabit dito sa lateral postering sa kuryente man mismo nga ara sa poste. Sa ginisip nato do mga 8 ka banting nga to didto nga siya dugid ka delikado nagaangot sa kuryente kung mabugto to karon sang hangin pati mga telepono nga connection dito magkalabugto plus pa ang danger sa mga pedestrian din kag commuter. Nabate na pa ni Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Ginpasalig sa Deputy for Medical sa Bacolod City Emergency Operations o Operations Center o kon EOC nga recovered na ang 21 ka mga bago na kumpirmar nga kaso sa Omicron variant sa syudad sang Bacolod. Suno kay Dr. Chris Zorongon, ang mga nagpositibo sa Omicron variant ang mga ginpaidalam sa swab test sa tuong Enero 7 tubtob 12 pa. Pathag sang doktor nga kasunod sang bagong tuig nagsigi man ang EOC sa pagpadala sa specimen sample para sa genome sequencing sa Philippine Genome Center. 8 diri ang mga lalaki samtang 13 naman ang mga babae kung sa diin duha mga tigulang kag 19 naman ang nag-edad sang 25 to o kon 24 tubtob 56 anyos. 3 sa mga ini nagikan sa barangay Singkang, isang nagikan sa barangay Granada, 6 nagikan sa barangay Villamonte, 4 ang nagikan sa barangay Mansilingan, isang nagikan sa barangay 12, isa naman ang nagikan sa barangay Mandalagan, isang nagikan sa barangay Vista Alegre, isa ang sa barangay Takuling, duha ang sa barangay Pahanukoy kag isa ang sa barangay Handumanan. Sa pagwa sa nga resulta kahapon pasalig ni Zorongon nga recovered na ang mga nagpositibo sa Omicron. Suno kay Zorongon, ang nagpositibo sa 21 ang nakumpirmar naman nga ang surge sang COVID-19 infection sang Enero ang tuga sang Omicron variant. Bangod zani paday nga ginadusos ang doktor ang pag-obserbar sang health protocol ilabi na ang pagpabakuna. Panugyan man sini nga ikonsiderar na nga COVID-19 kung nagatrangkaso. Dugang pasang doktor nga kung may ginabatyag na mas maayo nga temprano nga magpakonsulta agud temprano man nga mabulong kag malikawan ang ma-admit sa ospital. Pahayag ni Zorongon nga dapat batunon na sang tanan nga ang COVID-19 ang mangin kabahin na sa aton kabuhi gani dapat makatuon na kita nga magkabuhi kaupod ang virus. Inipaagi sa pagprotekta sa kaugalingon bangod ang husto nga paghalong ang makabulig agud madaog ang COVID-19 pandemic. Nagsige kay papadala sa specimen for genome sequencing tungod ang mga specimen nga nag-qualify sa criteria na ginsend sa Philippine Genome Center. And ang mga specimen ginsend sa amo na mga dates ay nagawa ang result after 3 weeks. Mga almost 3 weeks gitang turnaround time for genome sequencing. Tanan na sila recovered na tapos halos tanan na sila mga mild asymptomatic cases. Si Dr. Chris Zorongon ng Deputy for Medical sa Emergency Operations Center. Nabaton kahapon sa Negros Occidental Provincial Government ang resulta sa genome sequencing. Kung sa rin 7 ka mga Negrosano na nakumpirmar nga positibo sa Omicron variant. Ang swab sample sa mga nagpositibo ang ginpadala sa Philippine Genome Center sa January 18. Ang mga kumpirmado nga kasong ginalikipan sang 2 ka kaso sa Bago City. Tag-isa sa Cabancalan City kag La Carlota City. Silay City kag Talisay City nga lunsay mga local cases samtang isa naman ka locally stranded individual o kon LSI ang nagpositibo sa nga residente sa Banwa sa Manapla. Madumduman nga sang Enero tuman ang pagtaas ng kaso sa COVID-19 nga masami 3 digits ang nagakadugang kada adlaw. Gani ginalantaw nga ini ang tuga na sang Omicron variant. Sa karon, double digit na lang ang nagaka-record sang probinsya kag may ara sang active cases nga 3,189
445. Ginalantaw man ni Lacson nga mahimo wala pa nagdangat sa peak and surge o kung peak ang surge ng infection na bangod pa dayon pa nga nagadugang ang kaso. Pasaling naman sini nga recovered na ang mga nakumpirmar nga Omicron cases. Kadungan sini hugot naman sa karon ang pagbantay sa mga seaports kag airports kung silin mahimo na nga non-reactive rapid antigen test. Ang requirement nga ipresentar sa mga biyahero kag hindi na kinahanglan nga negative RT-PCR test. Apang sa mga land borders gikan sa Negros Oriental, patag ni Lacson nga kinahanglan gyapon ng negative RT-PCR test result. Ginatag naman ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya nga magapabilin nga Bacolod City General Hospital ang pangalan sa igatukod nga hospital sa syudad. Pagod na proyekto ang ginponduhan sang national government. Payag pa sini nga mahimo lang maisa ng pangalan sa hospital kung maghuman sang amendment sa lahi. Ginalaw man ni Gasataya padasig pa ang paghuman sa proyekto kasulod sa ginpatigan nga meeting kaupod ang Department of Health kasubong man sa Department of Local ukon sang LGU kag sang DPWH kung sa diin 450 milyones pesos ang napartiniser nga pondo. Neberoan nga ang 250 million pesos nga pondo amo ang gin-request sa DOH samtang nagkomit naman sang dugang nga 200 million pesos si Senator Migs Zubiri. Ginalantaw man sang kongresista nga magapatigayon sang coordination meeting ang DOH upod sa LGU, City Health Office kag DPWH agod nga madiskusyonan ang mga technical requirements sa paghuman sang ospital. Nagalawom si Gasataya nga mahuman ang proyekto bangod magluwas sa pondo mayaraman sang gindonar ang Hinsoli family nga 4 hektaryas nga duta sa Barangay Vista Alegre. Kung sa rin ang 2 hektaryas ang natalana para sa Bacolod City General Hospital samtang nabilin ang tukuran naman sa iban pang mga healthcare offices nga una na nga ginpangalanan nga Chofilo Hinsoli Complex. Bacolod City General Hospital. Wala iya pagbago sa ngalan sa hospital, hindi mo na iya maliwat ang ngalan sa hospital unless i-amend mo ang national law. May ara sang coordination meetings nga himuon ang DOH with the LGU, with the City Health Office, and then ang DPWH para at least sa iban nga mga technical requirements sa pag-construct sa hospital matapos na. Si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Perma na lang ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginahulat agon maaprobahan ang pagbulos ni Pausi. Samay sini nga si late Bacolod City Councilor Elmer Sia bilang kabahin sa Nationalist People's Coalition o NPC. So kay Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya, chairman sang NPC, napasaka na sa Malacanang ang endorsement sa bata sang anay konsyal. Naibaluan nga duwa ka pangalan ang anay nagagwa nga mahimo magbulos kay late Councilor Sia. Kagamusta na Pausi kag ang NPC member nga si Marlon Solidoma. Patag ni Gasataya nga si Pausi ang napiling nga i-endorso sang NPC sa Department of Interior and Local Government o kung DILG. Samtang gin-verify naman inisang DILG kagin pasaka nasa Malacanang. Patag sang kongresista nga may unwritten rule sa NPC nga pamilya sang napatay nga politiko ang dapat nga magbabulos direya. Ara na subong sa Malacanang ang iya nga papers kay may endorsement alin sa NPC ginpasaka sa DLG, then ang DLG gin-endorse na nila sa Malacanang. A little over a week ago I was informed nga naman sa opisina ni Presidente si Pausi ang gin-endorse ang NPC nga mabulos kay Councilor C. Nabat na pahay ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Kag sa katapusan na nga balita lokal nagapaday ng campaign awareness program nga ginapatigayon sang 79th Infantry Battalion sang Philippine Army agud maengganyo ang mga tawo nga hindi magsulod sa makawala nga grupo. Suno kay Colonel J. Javines ang commander sang 79th IB, ila ginapatag ang mga sastihiya sang New People's Army agud nga makasulod sa mga barangay kag makapang-recruit. Suno kay Javines, ila ini ginahimo agud hindi maintuan sa mga NPA ang mga pumuloy ilabi na ang mga pamatanon. Sunusaya, madjutay na lamang ang mga rebelde apang may mga remnants pa ang mga ini nga ila papaday nga ginapangita kag ginatingwaan gid nga hindi makalusot kag makarecover. Nagahinyo ini sa mga tao nga magsuporta agud matapos ang communist armed conflict. Nagpanugin man ini nga hindi gid magsulod sa makawala nga grupo bangod wala diri sang futuro kag ang mga nagabalik sa sabak sang gobyerno nga mga NPA amo ang nagahatag sang testimonya. Diretso pagyato ng aton campaign awareness no para sa sige campaign awareness para mapatag nato sa mga tao bala kung paano nag-recruit ang NPA, paano sila nagasulod sa kabarangay, ano ginahimo nila, para maano nato ng mga kabataan.
si Colonel J. Javines ang commander sang 7th IB sang Philippine Army. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition, mga detalye na sa nagapanguna nga balita national, international kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Ang kapangyarihan dahil ang gobyernong ito ay atin. Ang bukas ay Kailangan natin ang leader ng tama ay paglalaban at ang mali ay lalaban. Hangad kong ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. I do not run in promises. I run on sa ating pamahalaan na patuloy na nagsasamantala at nagnanakaw sa kaban ng bayan. Malapit na kayong magsama-sama. Ipaglalaban ko kayo hanggang dulo. Itataya ko ang lahat. Ibubuhos ko ang lahat na kayang ibuhos. Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Padayon ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition sa gihapon kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa dugang pa nga mga balita. Nagpromisa si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga suportahan kag protektahan ang mga mangunguma kag ang mga food producers sang pungsod. Agud masigurado nga may nagakayo nga pagkaon sa lamesa sang tagsa ka mga pamilya nga Pilipino. Inagin pasalig sang 47 anyos nga aksyon Demokratiko Standard Bearer sa launching sang 10 point bilis kilos economic agenda nga nag-focus sa agriculture bilang isa ka economic pillar sa agud ma-accelerate sang human kag economic growth kun mahatagan sang tsansa. Ginpahayag ni Moreno ang mga labing unang economic policies ang gina-introduce ang iya gobyerno amo ang pag-utod sang excise tax sang petroleum products sang 50% agud mapadago ang presyo sang food production ilabi na sa bugas kag mapasakang income sa mga mangunguma kag mga mangingisda subong man nga mapanubo ang basic commodities kag masustain ang food production. Sunod diri 50% o kon 50% sang tax cuts sa kuryente ang magapatimaan sang dugang nga pagkaon kag mas madamo nga kwarta sa basic needs lakip na ang mga bulong. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Saylo kita sa mga detalye sa mga nagapanguna nga balita national. Ginahangkat ni Elections Commissioner Rowena Guanzon si Presidential Aspirant Ferdinand Marcos Jr. nga magpagwa sang statement kung wala ini sang kangtanan sa delay sang resolusyon sa disqualification case. Sunod kay Guanzon ang statement ang maghatag sa iya sang proteksyon bagod madamo nga mga tao ang very loyal kay Marcos. Sunod diri dapat magpagwa sang statement si Marcos kung wala ini sang labot bagod nakahibalo ini nga ang mga Marcoses ang hindi mapagtimalos. Ginahangkat sini ang presidential aspirant nga magpagwa sang statement bangod posible nga mabutang sa ital-ital ang kabuhi sang commissioner. Ginpahayag sini nga hindi niya kontra si Marcos pagod maayo ang persona nga o kon personal nga relasyon sini sa pamilya, partikular na sa utod sini nga si Senator Amy Marcos. Gindugang man sini nga iya ginabuligan si Marcos agud mapasaka sa Korte Suprema ang kaso sini sa Madasigation. Una na ginpahayag ni Guanzon nga ang early resolution sang disqualification ang mangin mas beneficial para kay Marcos bangod makahatag ini sang iya sang remedy kung siya ang i-disqualify sang Korte
Korte Suprema. Susaya, kung hindi ma-disqualify si Marcos, wala sang problema. Kung ma-disqualify ini sarang siya nga mabuslan sang iya asawa. Gindo ka masini nga para sa ikayo sang anay senador kag interest sang pungsod ang madasi nga pagresolbar sang Korte Suprema bangod 3 na namang kabulan nante sang eleksyon. Ginupdan sa pila ka mga presidential aspirants sa Filipino-Chinese community sa pagselebrar sa Chinese New Year. Sunod kay Vice President Leni Robredo, episar nga hindi ka ngay sa nakaandan ang pagselebrar sining nga tuig bangod sa nagapatay nga pagpamaos ng COVID-19. May paglaom ang mga tao nga makarecover kag liwat, nga makapanugod. Ginpaig man sining nga masarangan nga madaog sa Filipinos ang mga kabudlayan kung silang magbuligaya. Nagpabutyag man sang paglaom para sa Year of the Water Tiger si anay Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kag nagalaom nga maghatag sang swerte, prosperidad kag pag-isa sa tanan para sa post-pandemic nga buwas damlaga. Nagpalabot man ini sang warm greetings sa People's Republic of China nga ginepresentar ni Ambassador Wang Shilian. Subong man sa tanan nga Filipino-Chinese community sa pungsod kag sa abroad. Samtang nagalaom si Senator Manny Pacquiao nga ang ini nga tuig ang maghatag sang kaisog sa tanan nga ipurso ang bag-o nga mga goals. Naghatag man sang greetings si Presidente Rodrigo Duterte sa bilog mga Filipino nation kag Chinese community sa Pilipinas. Nagalaom ini nga ang 2022 ang mangin maayo nga tuig para sa tanan sa bahin sang banggad. Ikaayong lawas, relasyon kag progreso. Naka-record ang Pilipinas sang 9,493 kadugang nga infections ng COVID-19 kahapon kani nagdangat ng kabugusan nga kaso sa 3,569,665. Inang pinakamandubo nga na-record nga infeksyon humalin sa Enero 4 tuig 2022 kung sa dinadugangan sang 5,434 ang kaso sa pungsod. So sa Department of Health officials sa tanan nga laboratorio, ang operasyonal sa Enero 30 apang napulo ka mga laboratorio ang wala nakapasa sang data on time. Bangod din nagdangat na sa 176,053 ang numero sang aktibo nga mga kaso kung sa din 6,133 ang asymptomatic, 164,995 ang mild, 1,529 ang severe kag 326 ang yara sa kritikal nga kondisyon. Nagdangat naman sa 3,339,558 ang kabugusan nga recoveries matapos naka-record sang 24,210 ka mga nagalayo sa virus. Naka-record naman ang Department of Health sang 51 ka mga nagkalamatay. Gani ang death toll ang yara na sa 54,054. So sa ahensya, 30 ka mga duplicate cases ang ginkakas sa total case count matapos ang final validation. Prioridad ni Vice President Leni Robredo nga solusyonan paagi sa maayo kag bathag nga plano ang ginapangatubang nga pandemika nga tuman nga nagapapudlay sa mga pigado nga Pilipino. Sa ginpermahan nga kasuktanan ni VP Leni kag sang koalisyon sa mga pigado nga pumuluyo. Ang Leni Urban Poor o kung Leni APA sang Lunes, ika-31 sang Enero, 11 sa listahan sa mga paghahimungon ni VP Leni. Kung siya ang magadaog bilang presidente, amo ang solusyonan ang COVID-19 pandemic sa pungsoda. Sa ginpermahan nga kasugtanan, igapalapit lang mga bakuna sa mga malayo nga mga lugar kung saan madamo sa mga Pilipino. Maghahatag man sang supisyente nga sweldo kag suporta sa mga mamumugod kag institusyon para sa ikayong lawas. Makalao man sang nagakaigong ayuda ang mga pamilya nga tuban nga naapektuhan sa pandemic kag maghimo man sang temporaryo nga trabaho sa mga nagakinahanglan. Pagasiguraduho ni VP Leni nga kadungan sa pagsakas ng ekonomiya amuman ang pagsakas ng palangabuyan sang ordinaryo nga pumuluyo paagi sa pagpabakod sa mga proteksyon kag kasiguraduhan sang palangabuyan kag trabaho, ikayong lawas, edukasyon kag mga pabahay. Kag sa katapusan na nga balita national ginpayag sa Senate Blue Ribbon Committee nga ginguba ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagsalig sa publiko sa iya may kang tanan sa iya nga tikang sa multi-billion peso contract sa Pharmaly Corporation. Sa isa ka 113 ka pahina nga partial report ginekomendar sa komitiba ang plunder, graft kag iban pa nga criminal kag administrative charges bato kay Health Secretary Francisco Duque III anay mga opisyales sang gobyerno kag Pharmaly Pharmaceutical Corporation executives. Sunod sa report, dapat ikonsiderar ang charges bato kay Duterte sa nagluntad nga dako nga anomalya bangod siya ba lang ang na-appoint sa tanan nga persona nga nag-aprobar sa nasabit nga transaksyon kag nagprotektar kag nagdepensa sa mga ini batok sa krimen nga naginhimo batok sa mga tawo. Paagi dinigin tistingan pa sang Chief Executive nga dulaan ang Senado kag Commission on Audit kag mga institusyon nga nagaprotekta sa demokrasya kag integridad. Sunod sa komitiba, bangod sa ginpanghimo sa presidente, ini balikawan nga makakonklude ang isa ka persona nga nakahibal ini sa anomalya iya ginapahanugutan kag gin condone sa karon o kon sa partial report nga gin pagwa sang opisina ni Senator Richard Gordon, ang chairman sang Blue Ribbon Committee, ginpaig sang panel
kriminal nga nagbayolar si Duque sang Section 2 sang Republic Act number 7080 ukon ang plunder law. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 28 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 haga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international. Gimpayag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga dapat mangin preparado sila sa malain nga butang samtang nagasabat sa mga pamangkot sa isa ka news briefing sa Kiev. Kaupod si British Prime Minister Boris Johnson. Suno kay Zelensky, ila ginadepensahan ang ila kaugalingon kagang ila pungsod. Sunod diri, ila ginaprotektahan ang ila kultura, lengguwahe, tradisyon, kag ila binasatanan ang ilang mga pumuloyo. Gipayagban sini nga dako ang nangin risgo para sa maskin sino nga maga-testing, nga mag-occupy sang bisan gamay nga bahin sang ilang nga teritoryo. Gindugang man ni Zelensky nga ang mga Ukrainian sa mga bato tubtub sa katapusan. Sunusaya, dapat pamatian man sila sa mga Russians kag intindihon ang mga gyera kag ang hindi kinahanglan sa maskin sino kag wala man nila ginaimbita ang maskin sino nga magkadto kag magbisita nga may armas sa ilang nga mga kamot. Sunod rin, hindi matabo ang pag-invade sa isa ka syudad o kung teritoryo apang may matabugid nga trahedya kung may magluntad nga dako nga escalation batok sa ila nga estado. Sunod sa iya, hindi ni mangin gera sang Ukraine kag Russia kundi mangin European war kag isa ka full-fledged war. We are defending ourselves. We're defending our country, and I think it's only fair because these are our terrains, these are our culture. We're protecting our culture, traditions, language, and we first of all and foremost protecting our people. And there will be a high risk for anyone who will try to occupy even a bit of our territory. Very high risk. Si Ukrainian President Volodymyr Zelensky paagi sa interpreter. Para sa katapusan nga balita international, nagapanindugan si British Prime Minister Boris Johnson nga ang presensya sa Russian troops malapit sa Ukraine ang isa ka maathag kag present kapag pamahog. Suno kay Johnson, makita ng dako nga numero sa mga soldado nga nakadeploy subong man ang tanan nga sahay isang operasyon nga consistent sa isa ka iminenta military campaign. Suno sa iya, ang rason kun nga importante para sa United Kingdom nga magkuha sang role sa ila ginatipon ang West bangod sa Ukraine nga importante gid para sa ila. Apang sunod sa iya, mas dako pangyara sa likod sini bangod ini ang tuhoy sa bilog nga European security architecture. Bangod wala sila nakahibalo kung ano ang luyag nga malabot ni Russian President Vladimir Putin sa iya nga mga tikang. Sunod kay Johnson, posible nga daw kaangay nga nagauyat sang pusil si Putin sa ulo sang Ukraine papaagi sa pag-intimidate sa mga iniya. This is a clear and present danger, and we see large numbers of troops massing. We see preparations for all kinds of operations that are consistent with an imminent military campaign. And the reason we think it's so important for the UK to take the role that we are in trying to bring the West together is because, yes, of course it's about Ukraine, and that matters deeply to us. But this is about something even bigger, I'm afraid. It's about the whole European security architecture. Nabatihan ang pahayag ni British Prime Minister Boris Johnson. Samtang matapos ang meeting ni Johnson kag Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa Kiev, nagpagwaag sang joint statement ang duwa ka pinuno nga ang UK ang nagatindog kaupod sa Ukraine sa nagapadayon nga Russian aggression. Sa statement kag ginpagwa sang Office of the Prime Minister kag Office of the President, nakabutang nga gin-emphasize ang Prime Minister ang wala nagauntat nga commitment sang UK sa soberanya, independence kag territorial integrity sang Ukraine. Para sa aton nga balita sa negosyo, ginlantaw ni Public Finance and Tax Reform expert Dr. Milwida Guevara nga kulang ang economic agenda sa mga presidential aspirants para sa 2022 elections. Suno kay Guevara, makabigla mga motherhood statements ang mga economic agenda sa mga presidential aspirants bangod kulang ini sang detalye kung paano i-utilize ang power of taxation kag ang gahom ka sang pag-allocate sang resources ng gobyerno. Gintalakay man sini ang problema sa taxation sa pungsod, ang utang sang estado kag pandemic recovery nga i-address ang masunod nga chief executive sa masunod nga anom ka tuig. Sunod sa iya, ang wealth tax ang isa ka solusyon sa hindi patas nga pagpanagtag sang income. Sunod diri hindi gidako nga problema ang utang sang ang Pilipinas. Bangod 5% lamang ang yearly obligations sang debt services kag sang gross domestic product. Ang problema sunod sa among utilization sang utang. Positibo naman ang panulok ni Guevara sa recovery sang pungsod sa pandemic. Apang sunod sa iya, kinahanglan nga hatagan sang focus ang sektor sang agrikultura.
Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 51 pesos and 27 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 58 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylong 37 pesos and 84 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylong 13 pesos and 66 centavos. Kag ang isa ka euro may baylong 57 pesos and 15 centavos. Ang average ng presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded nagabalor sa 62 pesos and 75 centavos, tubtob 63 pesos and 74 centavos. Ang premium nagabalor sa 63 pesos and 75 centavos, tubtob 65 pesos and 19 centavos. Kagang diesel nagabalor sa 52 pesos and 95 centavos, tubtob 53 pesos and 74 centavos. Para sa atong nga balita sa hinampang, positibo kagyara sa high spirits ang nagaisanon nga contender sa Pilipinas sa 2022 Beijing Winter Olympics nga si Asa Miller antes ang kompetisyon. So kay Philippine Chief de Mission to the Winter Games and National Golf Association of the Philippines sa Bona Floro. Excited na siya Miller nga liwat nga maghampang sa Winter Games. So kay Floro, wayara sa high spirits si Miller kag apat ka tuig na ini nga excited humalin sang iya labing una nga stint sa Pyeongchang. Si Miller ang magakompete sa duha ka mga events nga moang sa idalob sa kagagian slalom nga pagahiwaton sa February 16. So siya ang naghampang man sa 2018 sa Pyeongchang Winter Olympics. Gani ini ang iya mangin ikaduhang Olympic stint. Suno kay Floro, tuman ka passionate sa sports si Miller kag proud ini nga i-representar ang pungsod. Gindugang man sini nga makakuha man ang atleta sa medalya o kun hindi. Makaibalo ini nga ihatag niya ang iya nga masarangan. Sunod riya, ang fact pala nga Olympian ini nga makahatag na sang inspirasyon sa mga pamatanon kag dito pa lamang daog na iniya. Ang Winter Olympics sa magabukas sa February 4 kung sariin ang Pilipinas ang iga-representar sa isa lamang ka delegasyon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligid sa tak na nga sa isa kakagkaroon sa ito naman niya showbiz news. Ginanunsyar sa Miss Universe Philippines Organization nga bukas na ang aplikasyon para sa mga luyag nga mangin masunod nga beauty queen. Ang nasambit nga anunsyo ang ginpakigbahin sa social media sang Martes kasunod sang listahan sa mga kinahanglan nga kinaiya sang mga aspiring beauty queens. Ang aplikante ang dapat nagaedad 18 tubto 28 anyos sa tion sang Coronation Night sa Miss Universe Philippines sa Abril 30. Kinahanglan man nga Filipino citizen mayara sang passport kag wala pa sang bana ukon bata. Wala naman sang gintalan ang height requirement sa kompetisyon. Sa caption sang post ginainganyo sang organisasyon ng mga kababainhan nga sundo ng tikang sang ila paborito nga Miss Universe Philippines Queens kag sa suguran ang kaugalingon nga Queendom. Sarang nga makuha ang application form sa Instagram bio sang Miss Universe Philippines kag contact at missuniverseph.com. Ang application ang pagabatunon tubtublas 11:59 sang gabi sa Pebrero 15. Si Beatriz Luigi Gomez nga ang reigning Miss Universe Philippines ang nakasunod sa top 5 sang international pageant sang tinalikdan nga Disyembre. Para sa aton nga Bombo Health News, ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang agud ma-maintain ang matinlo nga hygiene sang isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini nga ginahimo si isa ka adlaw. Sunod sa American Dental Association, ilagi na rekomendar ang pagpanipilyo sa makaduha ka beses si isa ka adlaw. Sunod riya, maayong pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft bristled brush. Para sa optimum dental health, ginapayag sang AIDA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada unto. Importante mga tinluan ang tunga sang untos ay isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum lines. Bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Mayo na nga health tips sa pagsaulog naton sang National Dental Health Month subong nga bulan sang Pebrero. Kadungan man sa pagsaulog naton sang Hearts Month nga paborito ni Bombo Franz Andrew Burgos. Sa ato na nga balita nga espesyal, mahilig ka bala magkaon sang makahang nga noodles baw kanamit gid. Masarangan mo ay han nga kauno ng ginatawag nga death noodles. Ugon ang pinakamakahang nga noodles sa bilog nga kalibutan baw pilaayhan ka.
Anoyhan kakahang ini. Pila ka katumbal ang ginbutang. Ginapahayag nga 200 ka beses nga mas makahang sa siling labuyo ang death noodles. Naibaluan niya sa Indonesia nga mo ay kaapat sa pinakadako nga producer sa katumbal sa bilog nga kalibutan, matilawan ang tuman kakahang nga noodles. Gusto niyo man ina? Sa sulod sang isa ka tuig, mas sobra sa 200 ka milyon katonelada sang katumbal ang ginaani sa Indonesia. Apang hindi nilakip sa top 10 countries pag-abot sa mga exporters sang katumbal. Inibangod ang mga Indonesians ang mahilig man sa makahang nga pagkaon gani sa ila pa lang. Ubos na ang mga katumbal nga ila ginaani. Baw, sa masobra sa 17,000 ka isla sa Indonesia. Mayroon sang masobra 300 ka klase sang sambal o kon chili sauce nga ginalakipan sang hindi tuman kakahang tubtob sa pinakamalala ang extra hot. Masami nga ginagamit sa paghimo sang sambal ang cayenne pepper kag bird's eye chili pepper nga ginapudpod kaupod ang sang iban pa nga mga ingredients. Ang ginhimo nga sausawan ang masami naman nga ginalakot sa mga nanarisari nga mga putahe. Makita sa isa ka restaurant sa Jakarta ang ginakabig pinakamakahang nga noodles sa bilog nga kalibutan nga ginatawag may pedas mampus o kon death noodles. Tilawan ta. May nanarisari nga level sang kakahangon ang sarang nga mapili. Humalin sa 10, 25, 50, 75 kag 100 amo ang pinakamakahang. Santo sa Scoville Heat Union nga ginagamit nga pangtakos ang kakahang yara sa 80,000 tubtob 100,000 SHU ang siling labuyo sang Pilipinas. Nagadangat naman sa 2 million SHU ang Carolina Reaper nga pinakamakahang nga katumbal sa bilog nga kalibutan. Apang ang death noodles ang nagadangat sa 20 million SHU ang kakahang nga 200 ka beses ang kahang kun ni paanggid sa siling labuyo. Kaya napulo ka beses nga mas kahang sa Carolina Reaper. Grabe. Santo sa eksperto, may pagtuon nga nagapahayag nga may 14% nga tsansa nga mas magalawig ang kabuhi sa mga mahilig sa makahang nga pagkaon sang sa hindi mahilig sa makahang. Apang panumdum naman sa mga eksperto nga mahimo makapalain sa ikayong lawas ang sobra nga pagkaon sang makahang. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa atak ng alas 6 aga. Kagkaroon sa ito naman nga weather update. Ang traffic sang low pressure area mong nag-aapekto sa nabagat na nasilangan nga bahin sang Mindanao. Ang shear line amo naman ang nag-aapekto sa nasilangan nga bahin sang Southern Luzon. Ang Bicol Region, Mimaropa, Aklan, Northern Samar, Eastern Samar kag Samar ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan tugas ang shear line. Ang Davao Region, Surigao del Sur, Sarangani, Basilan, Zulu kag Tawi-Tawi ang mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob tugas ang trough sang low pressure area. Ang Metro Manila kag nabiling nga bahin sang Luzon ang mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugas ang northeast monsoon. Ang nabiling nga bahin sang Visayas kag Mindanao ang mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob tugas ang localized thunderstorms. Ang Luzon kag nasilangan nga bahin sang Visayas kag Mindanao ang mag-eksperyensya sang kasarangan tubtob mabas kung kapaguyop sang hangin sa naminhan na silangan, tubtob na silangan. Ang nabiling nga bahin sang Pungsod, ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan nga paguyop sang hangin sa naminhan na silangan. Ang baybay na may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. Samtang sa ato naman natin sang temperatura sa Metro Manila 24 to 32 degrees Celsius. 2% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kapasugon nga 10 km kada oras with clear and periodic clouds. Sa Baguio, 13 to 23 degrees Celsius ang antas ng temperatura. May 5% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 3 km per hour clear with periodic clouds. Sa Cebu, 23 to 30 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 2% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kapasugon nga 10 km kada oras, partly cloudy. Sa General Santos, 24 to 32 degrees Celsius ang antas ng temperatura. May 89% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 0.9 km per hour, cloudy skies. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 34% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kapasugon nga 10 km kada oras, partly cloudy. Ang adlaw na butlak na 6 dias subong gid lamang nga aga kag bagatunod na 5:52 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos lang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team
team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sa Miyerkules, Pebrero 12, 2022. Malipayon nga pagsalog sa kapiyastahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo ng Intag Balita. Bombo Franz, Andro Burgos. Kag Bombo, Mary Divine Grace Moreno Coelho. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis ang ginpadala sa isa kamawkod nga tagpalamati sa Bombo Radio Bacolod, inyang ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones kag ini ang may tigulo, Commission on Elections. Masalimuot karon ang nagakatabo sa Commission on Election. Kadungan sa mga revelasyon, kaangot sa imuon nga desisyon sa kaso ni Bongbong Marcos nga diskwalifikasyon. Isa ka komisyoner ang nagapaganot, resolusyon wala sa gyapon gipapanaog. Apisar pa nga naglapaw na sa gintalan ang pizza, nagresulta sa pagkainit sang ulo ni Rowena. Apang hindi lang diri nagtapos ang revelasyon, may isa kuno ka senador nga gusto magpatunga sa sitwasyon para influensahan ang ilang mga desisyon, agud nga hindi matigayon ang kay Bongbong nga diskwalifikasyon. Matud man kung hindi nga may korupsyon, nga nagakatabo sa among nga komisyon, nagakadapat nga ini ang usisaon, agud nga hindi madula ang pagsalig sa mga Pilipinon. Initanan ang mahusgahan, kag tadlungon kung may taladlungon gidman, kung sa tion nga seryosohon nga ini ang pag-aimbestigaron. Sa Senado naton ini dripulon, kay may isa man kuno ka senador ang naghandom, patungan ang mangin desisyon, gani dapat iyangalan aton gid nga pagwaon. Ang ini ang pangunahuna ang pananaawan ang ginpadala ni Carlos Monsera sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink. Ang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 9 minutos ang nabilin antes ng alas 7 saga. Well,
Welcome madali sa pagpangalaga daw sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Miyerkules petsa 2 sa bulan na sa Pebrero subong tig 2022. Ikaduhang adlaw sa ikaduha man nga bulan na subong year 2022. Sabong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Updanan kita hasta alas 7 ang atak na subong aga. Sugdolong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ating mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalakipan na sa probinsya sa Negros Occidental. I-check nato na sa piyakalinya si Bombo Gracelyn Labaton na maya pila diri ka mga na-record sa ating mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Panayon na subong ang investigasyon sa San Carlos City Police Station sining kabangdanan sa kamatayon sa isa ka merchandiser ang nasa puwaning wine sa kabuhi sa area dira sa Maya Syudad sa San Carlos. Gina-check subong kung mayroon siya sa mga pila so kung natural death ang iya or natural ang cause sa iyang kamatayon. Padayon na paman ang investigasyon sa Victorias City Police Station sining motibo sa pagpatay sa presidente sa isa man ka Muslim community dira sa Maya Syudad sa Victorias. Pinatay sa mga sospetsado nga nagangkasanay sa motorsiklo dira mismo sa may parking lot sa Victorias City Hall kagabi. Sa piyakalinya, Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bombo Erlin, nasakwan patay merchandiser sa City Hardware kag residente no sa Sitio Bautista, Barangay Malasibog, syudad sa East Calante. Bombo Erlin, ang isa ka 23 anyos dito lang ko ingaranan kay Bombo Erlin sunod sa investigation sa San Carlos City kung saan natabo no, ang pagkakita siya nga patay na ang biktima sa Barangay 1 sa San Carlos. Bombo Erlin, ang ini nga biktima wala man sang pilas nakita sa iya si nga nakita na niya siya nga patay sa isa ka bamboo sofa, no? Okay. Tulog Bombo Erlin upod man ning iya nga coworker o kung ang nakakita siya iya nga coworker kag wala man Bombo Erlin sang foul play no nga nakita bisang haton sa mga kapulisan. Wala ba na pilas no, Bombo Grace? Yes, Bombo Erlin, wala man sang pilas kag wala gid sang marka sang foul play. Parabi ko na siya ang ginabuno. Why man niya sang nakita drabat sa ilaman ni workplace. Yes, siya na sa kwan. Yes, no, kay kaupo yan ni ang iya sa coworker, no? Kasi may palawayan dira sila sa ila ginobrahan. So, gabi dira sa may syudad sang Victorias, may pinatayan na naman na Bombo Grace. Yes, Bombo Erlin, no? Lasay sa ang gabi dito ngayon sa Barangay 4 kasi namtang ining Victoria City Hall kag malapit sa Victoria City Commercial Complex, Erlin, no? Ang location. Sa diin ginpatay ang presidente sa Muslim community dito sa syudad sa Victorias kag kaupod ay ang iya nga asawa, Bombo Erlin, no? Sa Shagin Luthang. So, subong nagapatigayon sa investigation ang Victoria City PNP, no? Kay madamo ang nakita man sa lugar Bombo Erlin kay pagkatabo sang upon pagkadala sang biktima sa hospital sa Victoria City, madamo sa mga katawhan ang nagatilipon. Okay. So, may mga tawo pa man kay ano oras pa man lang ini siya eh? Yes, Bombo Erlin, temprano pa, no, natabo ining shooting incident kag may naka-witness man no nga mga kauturan sa pakita bidya kung anong klasada sa biktima ko bali kag dali sila sa hospital para ma-revive siya. Yes, Merlin. Huben pa no ang victim 30 plus. Yes, 35 years old Merlin ang edad sa biktima kag may negosyo dira sa Victoria City. Ano ning nature sang business niya, Bombo Grace? Merlin, wala pa natungod kung ano klaseng business, no? Ang iya sining
na kabalaan sa sulod sa Victoria, Mhm. but ini siya may salakyan kag nagaparking ang iya nga salakyan sa parking lot sa Victoria City Hall. Oho. So, sige, check ka na karon sa may Victoria City Police Station kay riding in tandem na naman ang mga suspects. Yes, Marlene. Para sa dugang update kag mga information regarding sa nga shooting incident na saka presidente sa misming community sa Victoria City. Marlene, kuhaan ka na karon. Okay. Nagpulo pa nalit pa, subong. Okay na Marlene ang tempo. Klaro na ang langit diri sa provincial capital kag abre na ang lagoon na may zumba na kag ang aton mga utod nagajaging lagi diri sa sulod sang lagoon Marlene. Oho, subong we need to stay fit, ha, Bombo Yes. Grace? Yes, Marlene. Kaya nakatang mo issue kung di kita fit. Oo. Sige, thank you, Gabe, Bombo Grace. Yes, Marlene. Ini si Bombo Grace in Lubatan nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton. Hanina pa man kagabi ang pag-eksperyensya nato na sa mga pag-ulan-ulan diri sa maya syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Sunod diri sa ginapagwa nga weather bulletin sa pag-asa ang nag-apekto diri sa ato namo ni ang trough sa low pressure area nga nag-apekto sa maya southeastern portion sa Mindanao subong nga adlaw sa Miyerkules. And then ang shear line namo ni nag-apekto sa maya eastern section sa southern Luzon. Ang Bicol Region, Mimaropa, Aklan, Northern Samar, ang Eastern Samar, and then ang Samar mag-eksperyensya sa magalumon nga kawaan nga meron sa lapta-lapta nga pagtupa sa manipis nga pag-ulan nga mayara man sa pagkilat kag pagpanagob dala ini sa shear line nga mayara man sang posibilidad sa pagaluntad sa flash flood o kon landslide sa tion sa pagtupa sa madamol nga ulan. Ang Davao Region naman, Surigao del Sur, Sarangani, Basilan, Sulu, and then ang Tawi-Tawi, mag-eksperyensya subong nga Miyerkules sa magalumon nga kawaan nga may rasang lapta-lapta nga pagatupa sa nga ulan nga may pagkilat kag pagpanagob dala sa nga trafo kon ang extension sa nga low pressure area. Nga dapat sunod sa Weather Bureau naton na mag-aligmat man na mga pumuloyo sa posibleng pagluntad sa flash flood and then landslide sa tion sa moderate to at times heavy rains. So ang nabilin naman ang bahin sa Visayas kadakip na diri sa aton sa may Negros Island. Mag-eksperyensya man subong ang Miyerkules ang nagagom kung kaysa madabol gid nga galom sa kawaan nga may isolated rain showers kon thunderstorms dala sa localized thunderstorms nga mayara man sa posibilidad nga magdanaw-danaw o kon magbaha-baha. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige. Standby sa ato na sa mga kauturan. Dugay-dugay magasulod ang Bombo News Center Makati para sa mga dalagko nga mga balita diri sa ato na sa may pungsod Pilipinas. Kaga syempre sa iba na pangbahin sa kalibutan. Yari na ang Bombo News Center Makati. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas! Sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Pebrero 2, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, Pangulong Rodrigo Duterte, si Department of Health Secretary Francisco Duque Duterte at iba pang
personalidad kabilang po sa mga pinakakasuhan na ng Senado ukol pa rin sa Formally Deal. Abangan mamaya sa ating international news ang banta ng Russia sumentro sa pag-uusap ng leader ng United Kingdom at Ukraine. Paritirong si COMELEC Commissioner Rowena Guanzon nagbantang maghahain ng impeachment complaint laban pa rin kay Commissioner Amy Ferolino. Sa dagdag pang balita mula sa ibayong dagat, mga namatay naman sa paghunang lupa sa Ecuador, pumalo na sa 22. At sa atin pong sports balita, ito nag-iisang manlalaro ng bansa sa Winter Olympics. Sabik na raw sumama. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulepat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Todo na ngayon ang paghahanda ng Bureau of Immigration at ang kanilang mga officers sa mga paliparan dahil sa inaasahang pagbuhos ng mga international passengers simula yan sa February 10. Kasunod rin ito ng desisyon ng pamahalaan na luwagan pa ang restriction para yan sa mga foreign tourists. Sinabi ni Immigration Commissioner Jaime Morante na handa naman ang mga ito at sapat ang kanilang manpower para matugunan ang inaasahang pagdami ng mga pasahero bubuhos sa mga paliparan sa susunod na linggo. Ipinagpatuloy na rin daw ang full capacity sa kanilang operasyon sa mga airports dahil na rin sa pagdami ng international flights ngayong buwan. Sinabi naman ni BI Port Operations Chief Attorney Carlos Capulong, mayroon na raw silang binuong reserve team ng mga immigration officers mula yan sa ibang BI offices. Handa raw ang mga ito para sa augmentation sakaling kailanganin ang dagdag na puwersa sa mga paliparan. Base sa pinakahuling resolusyon na inilabas ng Interagency Task Force, lahat ng mga fully vaccinated foreign tourists na manggaling sa 157 na bansang kasama sa visa-free entry ng Pilipinas ay pwede nang pumasok sa bansa sa loob ng 30 araw. Inabisuhan naman ng Bureau of Immigration ng mga airlines at traveling public na tingnan ang guidelines sa website ng Bureau of Immigration at ng kanilang Facebook page. Kaugnay niya, nakahanda na po itong ilang tourist spots sa bansa sa posibleng pagbuhos ng mga turista po matapos na maraming mga lugar na itong inilagay sa mas maluwag na alert level. Sinabi po ni Philippine Tourism Promotions Board Maria Antoinette Velasco Aliones, sa nakaraang 2 taon ay mayroon na silang isinagawang programa para matulungan ang tourist sites na makapaghanda sa posibleng pagbabalik ng mga international travelers. Matapos kasi ang halos 2 taon ay masasabi niya na handa na muling mabuhay po ang turismo sa bansa. Ilan sa mga kahandaan na kanilang isinasagawa ay ang paglalagay ng mga signages na nagpapaalala pa rin sa mga tao na sumunod sa minimum health protocols. Maguguritang bukod sa pagpapaluwag ng gobyerno sa ilang lugar sa pamagitan ng paglalagay ng mas mababang alert level, ay naluwagan na rin ang pagpasok ng mga dayuhan at returning Filipinos basta sila po ay fully vaccinated. Oy, sa mga mamis po dyan, pagdating nga dito sa vitamins ng mga kids natin, alam nyo bang mayroon pong tinatawag na Cherry First Syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis po, hindi yan pwede, hindi payag sa pwede na po. Kaya naman ang Cherry Fur ay gumawa ng Cherry Fur Syrup na may fortified with zinc. Isa po ito sa mga vitamins made by Cherry Fur na para sa mga kids po natin. Ang Cherry Fur Syrup fortified with zinc ay lemon flavored syrup na mayroon pong CGF, mayroon din itong lysine, taurine and zinc. Kaya naman, goodbye na po sa pwede na dahil ika nga nila pagdating sa kalusugan po ng ating mga kids. Moms knows best, ika nga nila. Mahalagang paalala po, ang Cherry Fur ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala, dakuan natin ang Senado sapagkat mayroon pong matataas na opisyal kabilang si Pangulong Duterte at Department of Health Secretary Duque yung inirekomendang pakasuhan na po dahil pa rin sa maanumalyang Formally Deal. Nasa linya si Bombo Dennis Samito.
Patong-patong na kaso ang inirekomenda ngayon ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay doon sa mga personalidad na umano'y may partisipasyon sa pinasok na PSDBM at Parmalee deal kung saan bilyong halaga ang ginugol dito ng pamahalaan Bombo Gerald, Bombo Jane. Kabilang nga sa mga personalidad na hinahabol ngayon ng committee ay si Pangulong Rodrigo Duterte mismo, pati na si Secretary Francisco Duque III dahil sa kanyang function at nasasaklaw niya itong mga tanggapan na pumasok dito sa deal. Maging ang dating pinuno ng PSDBM na si Lloyd Christopher Lau ay hinahabol din ng lupon at ang iba pang mga personalidad, lalo na ang mga opisyal ng Parmalee Pharmaceutical Corporation. At ilan nga sa mga ito, yung mga nakakulong na at yan yung magkapatid na Mohit at Twinkle Dargani. Itong si Twinkle ay pansamantala namang pinalaya ng mataas na kapulungan ng Kongreso dahil nga sa ilang konsiderasyon, lalo na sa kanyang kalusugan. Maliban dito ay nais ding sampahan ng reklamo itong si Michael Yang na dating economic advisor ng Duterte administration at nais pang ipa-deport pabalik doon sa China dahil umano sa patong-patong ng mga paglabag na kanyang nagawa habang nandito sa Pilipinas at hindi makatwiran na pagpasok sa mga deal. Gayon din ang iba pang mga violations umano na pagiging banyagan nito, ngunit nagkaroon ng ilang function na nasa gobyerno at iba pa na nagbunsod upang mabaon ng husto sa problema itong mga pinapasok na deal ng pamahalaan dito nga sa Chinese company at iba pang mga deal na mga pinapasok sa mga nakalipas na pagkakataon. Bombo Gerald. Paano yung proseso nito ngayon na Bombo Dennis dahil nga inirekomenda ng sampahan? Sino yung magsasampa, Bombo Dennis? Well, ito'y recommendatory, Bombo Gerald. Ito'y bahagi ng proseso. Bibigyan nila ng kopya yung Office of the Ombudsman. Actually, yung Office of the Ombudsman, pwede naman silang umakto kahit walang reklamo. Pero kung may basihan na ganito, provided pa ng mga ebidensya, ay mas magiging madali para sa Office of the Ombudsman yung kanilang function para ipurso yung mga kaso hanggang sa Sandigan Bayan na Bombo Gerald. Maliban dyan, pwede rin magsumiti ng kopya ang Senate Blue Ribbon Committee doon sa tanggapan naman ng Department of Justice para doon sa iba pang mga kaso na maaaring isampa. Pero yung kay Pangulong Rodrigo Duterte, aminado naman ang lupon na hindi na ito magiging madali. Sabi nga nung iba, betrayal of public trust yung ginawa daw ng Pangulo dahil sa mistulang pagtatanggol dito sa mga involved dito sa deal na ito. Pero, well, patapos na kasi ang Duterte administration, Bombo Gerald. Medyo mahirap nang magsagawa ng impeachment proceedings sa ganitong panahon. Oo, so talaga tapos na yung investigasyon dito sa Parmalee deal, Bombo Dennis. Inihabol ba talaga nila dito sa pagtatapos ng kanilang sesyon para mapaghanda na yung mahaba-habang election period, Bombo Dennis? Actually, ito, Bombo Gerald, ito'y partial pa rin, Bombo Gerald. At pwede pang madagdagan yung mga personalidad na nakatala dun para kasuhan at posible pang magkaroon ng ilang mga pagbabago dyan. Dahil nga yung inilabas na executive summary, nakita natin na yung marami pa ang gusto ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon na maisama pa doon sa naturang report. Yun nga lang ay hindi ganun kadali yan, lalo't magtatapos na ang kanilang sesyon ngayong week at magkakaroon ng mahabang break yung mga miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Senado, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa mga sandaling ito po, makakasama na po natin ang presidential aspirant at chairman po ng Senate Committee on Defense and Security. Siya po si Senator Panfilo Ping Lacson. Magandang umaga po, Senator. Live na po tayo dito sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Magandang umaga, Bombo Gerald. Magandang umaga sa mga nakikinig at nanonood sa atin. Ito po, unahin po natin itong mga katanungan sa ating mga provincial stations. At nasa linya ngayon itong Bombo Radio Iloilo sa pamagitan po ni Bombo Jan Talento. Bombo Jan, go ahead. Maayong aga, Senator Ping Lacson. Bombo Jan Talento po ito ng Bombo Radio Iloilo. Hindi pa rin natitigil ang mga nagaganap na sagupaan sa pagitan ng mga tropa ng pamahalaan at rebelde dito sa Western Visayas. Ano po ba ang nakikita ninyong dahilan nito base sa impormasyon na inyong nakukuha? At ano ang inyong naiisip na solusyon batay sa mga impormasyon na ito, Senator Ping?
Alam mo, yung military natin at saka yung pulisya, minamadali nila na tapusin yung problema ng insurgency, no? Ang magandang nangyayari rito, meron silang kasunod na tinatawag na Barangay Development Program. Hindi basta military offensive lang ang nakapaloob sa kanilang estratehiya. Maganda yon kasi pagka natapos ang military operation, meron papasok na Barangay Development Program na kung saan hindi na magiging vulnerable yung mga naiwan ng mga militar pag umalis na sila doon sa kanilang area of operation. At the same time, yung mga NPA naman, may pagkakataon sila para bumalik sa mainstream kasi may available na development program para sa kanila. Itong susunod naman po ay tunguhin natin itong Northern Luzon pagkatapos niyan sa Visayas at nasa linya na po itong Bombo Radio Vigan. Bombo Ronald, go ahead. Naimbag na bigat sa Senador Ping Lacson. Isa po sa mga mainit na pinag-uusapan ngayon sa Ilocos Region ay ang pagsasabatas ng paggamit ng marijuana bilang gamot. Napakalakas po kasi ng indikasyon na talagang marami ang supply ng ipinagbabawal na halaman na ito base na rin sa sunod-sunod na resulta ng operasyon ng mga otoridad para malansag ang mga ekta-ektaryang plantasyon nito. Ang tanong po namin, nakahanda po ba kayong ibilang ang pagsasabatas ng medical marijuana sa ilalim ng Lacson administration? Yes, basta may medicinal, hindi yung sa entertainment. At kailangan may proseso rito eh. Pag ginawa medicinal, at sa ibang bansa naman, ginagawa na nila yan. So ako, bukas yung aking isipan, katunayan, supportive ako rito. Kung ito'y isa sa batas, maganda na rin ito para makatulong sa kalusugan ng ating mga mamamayan. Okay po, pagkatapos niyan sa Northern Luzon, tunguhin natin itong Northern Mindanao. May katanungan din po itong ating mga kasamahan dyan sa Bombo Radio Cagayan de Oro. Bombo Junel Ucat, go ahead. Mayong buntag, Senador Panfilo Ping Lacson, sir. Sa NTF-ELCAC naman po ang atensyon ng mga komunidad dito sa aming lugar. Naging matagumpay po ang implementasyon nito at nasunod po ba ang mga dapat na layunin nito? Kung sa inyong obserbasyon ay natupad, ipagpapatuloy po ba ng Lacson administration ang programang ito? At kung hindi naman, kasama po ba ito sa unang ihinto ng inyong gobyerno? O may naisip po ba kayong kaparehong programa na higit na tugma sa sitwasyon ngayon? Maganda yung konsepto ng NTF-ELCAC at sa may mga lugar na talagang successful, matagumpay ang pagpapatupad. Pero may mga lugar din na nahaluan ng politika na kung saan may mga areas na may mga cleared barangays, pero hindi nabibigyan. Ang masama kasi sa pagpapatupad, sabi ko nga, napakagandang konsepto. Pero kapag nahaluan ito ng politika, local man o nasyonal, doon nasisira yung programa. Pero by and large, successful yung pag-implementa. Kasi nasabi ko nga kanina, para itong yung water lily theory, na kung saan pagdaan ng bangka, yun yung nirepresente ng militar, at nagtatabihan yung mga NPA, yung mga water lily. Paglampas nila, magbabalikan din. Para hindi makabalik at kung babalik man, may pagkakataon, may opportunity para makisali na sa mainstream. Kasi nga, nandyan yung Barangay Development Program. Ito na nga yung NTF-ELCAC na pondo. So sabi ko, maraming lugar na successful, pero may mga lugar din na may mga issue na dapat i-resolve. Opo, medyo mabibigat po itong mga usapin na inilatag sa inyo ng aming mga kapatid na himpilan buhat sa iba't ibang bahagi po ng bansa. Kaya dito po sa amin po, sa News Center Makati ay pipihit kaming konti po dito sa lighter side of Senator Ping Lacson. At kumusta po si Ginoong Lacson? Bago po kayo matulog sa gabi at paggising sa umaga ay ano po ang inyong napag-uusapan? Lalo na ngayong nasa pandemya pa rin po tayo, Senator. Una-una, siyempre bago matulog, kasama na yung dasal. Paggising, may dasal ka rin. Bago matulog, ang iniisip natin, sana maging matiwasay, maging maayos, yung, lalo na yung sitwasyon sa pandemya, sa Omicron, yung COVID-19. Ang maganda yung move ngayon kasi pinag-aaralan ng pamahalaan na kung saan bumalik na tayo, itrato na lang nating endemic sa halip na pandemic. Ang kaibahan kasi, pag endemic, ito'y parang itatrato na lang na parang malaria, o kaya Ebola, halimbawa sa Africa, o kaya HIV sa US. Sa halip na pandemya, talagang sobrang malawakan at napakaraming lockdowns. Pagka kasi endemic na lang, mabubuhay na yung ating, makaka-recover natin yung ating
ekonomiya. Kasi ito talaga yung nagkaroon ng hagupit sa loob ng 2 taon. So panahon na, bigyan naman natin ng break yung ating ekonomiya para makarecover. Opo, itong pangalawang tanong po, hindi ko kayang basahin to. Ipasa ko na lang po kay Bombo Jane, itong aking partner. Bombo Jane, go ahead. Senator, paparating na po ang Valentine's Day. Curious lang po ako, Senator, ano po ang inyong naiisip na regalo para kay Ginang Lacson? Gilang roses saka chocolates ang binibigay ko taon-taon yan. Basta't Valentine's Day o kaya birthday niya kasi halos magkasunod. February 12 yung birthday niya at February 14 yung Valentine's. Parang tipid na. Either February 13, February 12 or February 14. Siguradong merong bunch of roses at saka tsokolate. Sa relasyon po, Senator, andyan talaga ng ayong give and take. Kasama po ba sa inaasahan ninyong regalo galing sa kanya itong bagong pares ng stickers? Dahil pumapatok po sa netizens ang datingan ng sapatos na paborito ninyong isuot, Senator. Okay ko, yan ang iririgalo niya sa akin kasi conscious din siya, naging aware na siya na yun nga, na mukhang nag-trending yung suot kong sneakers, yung Air Jordan. Kasi alam niya rin na talaga ang paborito kong NBA player noong naglalaro pa sa Chicago Bulls si Michael Jordan. So palagay ko, hinuhulaan ko, yan siguro yung regalo niya sa akin. Hindi ko lang alam kung anong kulay. Okay. So, Senator, may mensahe po ba kayo sa mga sawi sa pag-ibig hanggang ngayon? Huwag mo lang pag-asa. Kasi habang may buhay, may pag-asa. Huwag papatayin ng puso kasi dapat laging buhayan. Kasi nga, laging merong second chance. Maging sa pang-araw-araw man nating mga problema o hinaharap, lalo sa pag-ibig, meron laging second chance. So huwag mawala ng pag-asa pagka nasawi sa pag-ibig. Pwede namang yung dati nating pag-ibig, malay mo, baka magkaroon ng reconciliation. Kung hindi ba, baka talagang hindi siya yung itinadhana para sa kanya, kung sino man siya. Opo, Senator, balik tayo dito sa Senado. Ano pa po yung pinagkakaabalahan ngayon ng Senado? Ano po yung mga magagandang balita pa po dyan na pwede niyong ibahagi sa amin bago po kayo mag-adjourn po, mag-recess dyan sa Senado, Senator? Marami kaming mga for approval on third reading. Pero karamihan dito yung mga local bills. Kasi tapos na kailangan aprubahan lang on third reading. Noong nakaraang Lunes, napakarami, siguro parang 61 yata yung local bills at national bills na rin na naipasa namin. Yung iba, halimbawa yung committee report ng Blue Ribbon Committee doon sa Parmali, niroute na yan nung Monday. Alam mo, pagka niroute yan, napirmahan ng mga miyembro, nakakuha na ng majority signatures ng mga miyembro, dadali na sa floor yan, i-sponsoran yung committee report. Pagkatapos magkakaroon pa ng interpellation at posible magkaroon pa ng amendment bago ito aprubahan. So, considering na last day ngayon at mag-extend kami, bukas actually meron pa kaming session, last session day, bago yung break para sa kampanya. Palagay ko, hindi na ma-adapt muna yung resolution, yung committee report ni Senator Gordon. Opo, Senator, yun nga po, mayroon ng inirekomenda na kasuhan itong mga matataas na opisyal ng ating pamahalaan dito pa rin sa Parmali Deal. Ano po yung mensahe po ninyo dito? Reaksyon? Sabi ko nga, haharap ito sa pagsusuri ng aming mga kasamahan. Kamat, ako nakapirma na sa committee report pero nag-indicate ako na mag-interpellate ako. Kasi meron akong gustong mga liwanagin. Lalo doon sa yung parang may recommendation yata doon na kasuhan ang Pangulong Duterte ng betrayal of public trust. Malalim na usaping legal ito. Pati yung pagkakaso doon sa lahat ng mga personalidad. So dadaan talaga ito sa matinding interpellation sa floor kung sakali mang ito'y ma-adapt, ma-aprobahan na i-adapt yung resolution at yung rekomendasyon na pailan ng kaso yung mga dapat pailan. So yun, nandun ngayon yung situation. Hindi pa final yun, ano lang yon, committee report na hindi pa nga napirmahan ng lahat or yung majority at least ng mga miyembro ng Blue Ribbon Committee para dalhin sa floor. Okay, with that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio. Mensahe nyo lang po sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas, maging sa buong mundo, Senator.
Yes, pareho rin kasi hindi pa tayo iniiwan ng COVID-19, nag-mutate. Harinawa, talagang bumaba na at tuloy-tuloy para yung ating lockdown, yung alert levels, ibaba ng todo at maging normal na yung pamumuhay katulad sa Europe. Sa Europe kasi, ang trato nila, ordinary flu na lang, wala ng mask, wala ng quarantine at balik na sila sa normal. Bago natin gawin yon, siyempre importante na maging science-based, tsaka yung data-driven, kumuha ng enough na datos at ibase sa siyensya kung ano man yung ating yung decision gagawin ng mga policy makers dito. With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio, Senator Ping Lacson. Thank you, Bombo Gerard. Salamat. Bombo International News. Sumentro sa banta ng Russia sa Ukraine ang ginawang pagbisita ni British Prime Minister Boris Johnson sa Ukraine. Tumagal ng ilang oras ang pagkikita ni Johnson at Ukraine President Volodymyr Zelensky kung saan kabilang din sa napag-usapan ay ang pagkakaroon ng magandang relasyon sa kalakalan. Nagbigay din ang United Kingdom government ng aabot sa mahigit $10 million para sa pagkakaroon nito ng stable governance. Tiniyak din ng United Kingdom na kanilang irerespeto ang soberenya ng Ukraine at kanilang haharapin ang sinumang sisira nito. Magugunit ang naglagay ng mahigit 100,000 na sundalong Russia sa border nila ng Ukraine. Pakinggan natin si British Prime Minister Boris Johnson. Today, more than 100,000 Russian troops are gathering on your border in perhaps the biggest demonstration of hostility towards Ukraine in our lifetimes, and the potential deployment dwarfs the 30,000 troops that Russia sent to invade Crimea in 2014. Since that time, of course, as everybody knows, 13,000 Ukrainians have been killed, and Ukraine has been plunged into nearly a decade of war. It goes without saying that a further Russian invasion of Ukraine would be a political disaster, a humanitarian disaster. In my view, it would also be, for Russia, for the world, a military disaster as well. And the potential invasion completely flies in the face of President Putin's claims to be acting in the interests of the Ukrainian people. Samantala, mariing kinondena ni United Nations Chief Antonio Guterres sa ang paglunsad ng North Korea ng ballistic missile test. Nilabag daw kasi ng hakbang ng North Korea ang 2018 moratorium. Tinawag pa ni Guterres na clear violation ng Security Council resolution ang muling pagsasagawa ng Pyongyang ng mga missile test. Dapat umano itong ikabahala dahil binalewala lamang ng naturang bansa ang moratorium at ang konsiderasyon para sa international flight maging sa maritime security. Kasunod dito, hinihiling ngayon ni Guterres ang Pyongyang na itigil na ang anumang aksyon kasabay ng pagnawagan pong magkaroon ng diplomatic solution. Kung maalala noong Lunes ay kinumpirma mismo ng North Korea na nagpakawala ito ng Hwasong 12, itong ground-to-ground intermediate and long-range ballistic missile. Noong nakarang buwan naman nang nagbanta itong North Korea na aabondonahin na itong halos 5 taon ng self-imposed moratorium sa testing ng long-range at nuclear weapons. Isinisi naman ang kanilang hakbang sa hindi raw magandang polisiya ng Estados Unidos at pinepersa nila itong naturang bansa. Sa iba pang mga balita, nais ngayon ng Pilipinas at ng bansang Singapore na palakasin pa ang bilateral relations, particular sa education at security and defense. Ito raw ang napag-usapan sa sinagawang bilateral meeting ni na Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. at Singaporean counterpart Foreign Minister Vivian Balakrishnan. Sinabi ng Singapore Ministry of Foreign Affairs sa statement na gusto nilang paunlarin ang people-to-people ties sa pagitan ng dalawang bansa.
Nais din umano nilang may balik sa hinaharap ang travel link kapag naging normal ang sitwasyon. Kung maalala, ang dalawang nasyon ay nagkasundo noong nakarang taon na paigtingin pa ang cooperation sa maritime domain awareness, counterterrorism, defense industry development, intelligence exchange, joint military training at law enforcement. Kinikilala ng naturang bansa ang kahalagahan ng global at regional security issues sa pamamagitan ng concerted response ng mga partner states. Samantala, pagdating naman sa travel at tourism, ang Singapore ay isa sa 157 na bansa na nakikinabang ngayon sa visa-free entry sa Pilipinas. Sa isang tweet, sinabi naman ni Locsin na marami itong natutunan na bago at mahalagang bagay sa pakikipag-usap nito kay Balakrishnan. Ang Presidential Advisor on Entrepreneurship na si Joey Concepcion kumpiyansa raw sa mga bangko na ito po yung magpopondo sa mga maliliit na negosyante ngayong nagsimula ng sumigla po itong ekonomiya. Nasa linya si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, naniniwala si Presidential Advisor on Entrepreneurship Joey Concepcion na handa mga bangko na tumulong para mapunduhan ang mga nasa micro, small and medium enterprises kasunod na gagawin ng pagbubukas sa marami pang mga negosyo dito sa bansa. Ayon kay Concepcion, dapat na maibigay sa MSMEs ang kailangang kumpiyansa at malaki ang maiambag dito ng banking community sa magitan ng pagpapautang. Tiwala naman si Concepcion na maging positibo ang pagtugon dito ng mga bangko nang sa gayon ay makapagpondo at malalayan ang mga maliliit na negosyante. Kahit nga ang malaking kumpanya, sabi ni Concepcion, lalo na ang namumuhunan sa hotel, business at resort ay mabuti ring mabigyan ng alalay. Malaki niya ang maging papel ng mga ito sa inaasang pagdagsa ng mga turista na makakadagdag sa pagpapalakas ng ekonomiya ng bansa kasunod ng pagluluwag sa restriction ng mga biyaherong papasok sa Pilipinas. Sa bagay, Bombo Raymond, dumadami na rin yung mga maliliit na negosyong nagbubukas ngayon at maganda sana kapag madagdagan pa, Bombo Raymond, ano? Oo, tama ka dyan. At marami, actually, hindi lang naman negative, may positive din na nangyari sa panahon ng pandemya dahil may mga nagsulputan na mga bagong mga negosyo. Ganoon din, may mga kumbaga nakabawi-bawi, may mga kumita, lalo na yung nasa mga delivery services. Sila, yung mga riders, ayun, yung mga talagang malaki ang kumbaga pagbawi nila, yung mga nagde-deliver ng mga pagkain at iba pa, Bombo Gerald. Oo, at siguradong pagkatapos ng pandemic ay yan na yung magiging tinatawag na new normal. Kapag halimbawa nag-aalangan kang lumabas sa iyong bahay, pwede ka nang magpa-deliver, Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Gerald. So, the same way, ay kailangan din ng suporta yung mga magbabalik na operasyon na pansamantala ay nagsara dahil nga sa pandemya, Bombo Gerald. Yun nga yung kinakailangan yung suporta ng lalo yung mga restaurant at iba pa, mga kainan, mga salon, spa. Yun yung kailangan suportahan ng banking industry, Bombo Gerald. Maiba lang tayo, yung inaabangan natin palagi kada gabi, Bombo Raymond, kumusta na? Wala pa ba? Wala pa ang final schedule o abiso, Bombo Gerald, kaugnay sa Talk to the People ni Pangulong Duterte. Ang banggit ni Secretary Lorenzana ay baka Monday na kung wala kayong linggo, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Dinazo nagulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Kinakailangan marinig ang boses ng mga manggagawa. Kailangan mabuo ang kapangyarihan dahil ang gobyernong ito ay atin. Ang bukas ay kailangan natin ang leader ng tama ay paglalaban at ang mali ay lalaban. Hangad kong ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. I do not run in promises. I run on sa ating pamahalaan na patuloy na nagsasamantala at nagnanakaw sa kaban ng bayan. Malapit na kayong magsama-sama. Ipaglalaban ko kayo hanggang dulo. Itataya ko ang lahat. Ibubuhos ko ang lahat na kayang ibuhos. Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa?
Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News. Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company. At Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panata sa Bayan, the Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Nagbanta ngayon si Commission on Elections sa COMELEC Commissioner Rowena Guanzon na maghahain ito ng impeachment complaint laban pa rin sa kasamahan nitong si Commissioner Amy Ferolino. Kasunod na rin ito ng sinasabing pag-ipit daw ni Ferolino sa desisyon ng disqualification case na inihain laban sa dating senador na si Bongbong Marcos na tumatakbong presidente sa May elections. Ani Guanzon, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang pagde-delay sa desisyon sa anumang kaso. Hindi rin anya dapat siyang pagbantaan ng kasong libel, pero kung ituloy man daw ito laban sa kanya ay handa siyang harapin ito sa anumang sulok ng mundo. Samantala, sinabi naman ni Guanzon na kaya niyang ilabas ang kanyang separate opinion or kaya niya inilabas itong kanyang separate opinion sa consolidated disqualification case laban kay Marcos dahil lubos siyang naniniwala na may conspiracy na nagaganap sa pagitan po ni Ferolino at ilang mga tao upang ma-delay itong kanyang boto para hindi na ito maisama sa bilangan. Sinabi rin niya hinamon niya si Ferolino na ilabas ang resolusyon ng kaso kung totoong hindi siya na-impluensyahan ng sinumana. Patutsada pa ni Guanzon na kulang daw ang kaalaman at karanasan ni Ferolino bilang practicing lawyer, pero isang senador anya ang nagnomina at sumuporta sa kanya. Hinamon naman ni Commission on Elections Commissioner Rowena Guanzon si Presidential Aspirant Bongbong Marcos Jr. na maglabas ng pahayag kung talagang wala siyang kinalaman sa pagkakaantala ng pagpapalabas ng resolusyon sa kanyang disqualification case. Dagdag pa nito na nararapat na maglabas na ng pahayag ang dating senador dahil alam niya na malalagay sa panganib ang buhay nito. Paglilinaw nito na hindi siya kalaban dahil sa may special na pagsasamahan ang pamilya nila sa mga Marcoses at isa na dyan si Senator Amy Marcos. Iginit nito na ang maagang pagpapalabas ng disqualification case ni Marcos Jr. ay makakatulong pa ito sa kanya dahil sa makakagawa pa ng remedyo ang kampo nito. Sa mga sandaling ito po ay makakasama natin itong isa sa mga pinasasampahan ng kaso dahil sa maanumalyang formally deal. At nasa linya po natin, magandang umaga po si Department of Health Secretary Francisco Duque III. Magandang umaga po, Doc. Yes, magandang umaga sa inyo at sa lahat ng inyong mga taga-subaybay. Siyempre po, ito nga, pinasasampahan na po kayo ng samut-saring kaso po. Patong-patong, ano po yung reaksyon nyo ngayon dito, Secretary? Well, unang-una, yan ay aantayin pa natin yung kanilang full report kasi parang draft report pa lang yan at dadaan pa yan sa proseso ng Senado. Kung sakasakaling ito ay ma-adapt nila at isasampa sa tribunal, sa pwedeng ombudsman o kaya sa DOJ, kami ay makikikooperate doon sa kanilang proseso. At kagaya nung ginawa namin nung umattend, alam mo, umattend ako sa Senate Blue Ribbon Committee 10 beses. Kompleto ang attendance ko dyan. Minsan hindi ako nag-absent until after naglabas ng memorandum order si Pangulo na sinasabi na wag na munang umattend at
mag-focus na lamang muna doon sa ating pandemic response at sa vaccination. Pero prior to that, 10 hearings, 100% ang attendance ko. Wow. So lahat naman pinaliwanag ko na wala namang kinalaman ng Department of Health doon sa pag-procure ng PSDBM mula sa Pharmaly ng mga personal protective equipment at mga antigen test kits. Wala talaga kaming kinalaman na doon. Dahil kami, nagbabalang ng pondo ayon sa batas. No? Na meron na EO si Cory Aquino, Cory Aquinos, EO si GMA, at nung araw pa, meron tayong GAA na at saka Bayanihan 1 na sinasabi na kailangan talagang ang PSDBM ang bumili ng common use supplies and equipment. Yun ang ginawa namin. At lahat yan documented. Yung pera na galing sa DOH ay makikita ang paper trail niyan. Malinaw na malinaw, no? Na lahat yan pumunta sa PSDBM at yun ang ginamit para sa procurement ng ating mga life-saving and protective personal equipment para masalba, maprotektahan ang buhay ng mga nurses at saka mga doktor. Kasi hindi naman pwede yung pahayaan natin sila. Kaya nga natin binigay sa PSDBM dahil sila ay may kakayahan na magsagawa ng procurement ng malakihan. Hindi kaya ng DOH yung procurement na ganun kalalaki. Kaya tayo whole of government approach at binigay natin sa PSDBM. So sila ang meron kakayahan at alam nila ang kanilang proseso. Kami, hindi namin alam kung ano yung proseso nila, kung paano nila pinocure yung mga supplies na yan. No? But just the same, yan haharapin natin lahat, haharapin namin yan pagka naibigay na yan sa tribunal, pwedeng ombudsman or DOJ, lahat yan, makikooperate tayo, lahat ng mga dokumento, ibibigay natin, at kung matatawag tayo, sasagutin natin lahat punto por punto. Opo, sinabi po ninyo 10 beses kayong dumalo dyan na ipaliwanag nyo ng maayos at ngayon lumabas yung kanilang resolusyon or yung kanilang desisyon na sampahan kayo ng kaso po inirekomenda. Sa tingin nyo naging patas ba dito yung Senado at natatakot po ba kayo na harapin ito or hindi naman po? Ay, hindi. Ba't ako matatakot? Ang katotohanan nasa panig ko. Pinaliwanag ko na yan. Yun nga lang, hindi ko alam kung bakit hindi nila pinakinggan o bakit hindi nila isinama sa kanilang report. Lahat lang amin paliwanag, lahat ng mga batas na naging batayan ng amin paglipat ng pondo sa PSDBM. So, yun lang ang nakakasama ng loob doon kasi parang wala silang pinakinggan sa mga sinabi namin. Samantalang malinaw at amin inilathala lahat ng mga batas, mga 5 batas yan kung bakit dapat ay ito ilipat sa PSDBM dahil sa malakihan procurement ng PPE para sa proteksyon at pagsalba ng buhay ng ating mga doktor, nurses, mga medtechs, labtechs. Kasi kung hindi naman natin gagawin yon, wala naman tayong supplier dito sa Pilipinas. Kakaunting-kakaunti. Mamamatay naman yung mga doktor natin. May mga namatay na nga, mga doctors and nurses. No? Noong kasagsagan, noong bagong pasok ang COVID sa Pilipinas noong 2020. So, mabilis naman na inutusan kami ni Pangulong Duterte na kailangan makabili na kaagad ng mga personal protective equipment, ang mga testing kits sa lalong madaling panahon. Ayaw niya ng linggo, sa 2 linggo, 1 buwan. Gusto niya 2 araw, makahanap na kayo. Kaya, binaba namin. Humingi kami ng tulong sa PSDBM at yan naman ay ang naging desisyon ng National Task Force at ang Interagency Task Force. Okay po. So kung kami dyan, malinaw ang amin na papel at ang batayan, pinakamahalaga sa lahat, malinaw yung legal basis ng amin mga kilos. Okay po, ang aking partner si Bombo Jane may katanungan pero sa ibang issue naman po, Secretary. Go ahead, Bombo Jane. Alright, good morning po, Secretary. Morning, Bombo Jane. Secretary, sa ibang bansa po, may bagong variant na na-discover ng COVID-19, itong tinatawag na stealth Omicron sa ilang parte ng Europa. So, ito ba, Secretary, nakapasok na sa Pilipinas o hindi pa?
Ito ba yung sinasabi nilang BA2? BA.2? Yes, that's right, Secretary. Oo, kung BA.2, yan ang pinakamarami sa atin ngayon. Mga 90% yan BA.2 at BA.1, yung unang pumasok mula naman sa mga returning overseas Filipinos, yan ay mga 9% na lang. Ano? So, pareho din naman halos ang kanilang katangian. At wala naman na ebidensya na nagpapakita ito mas mabangis o mas peligroso, parehong mabilis makahawa. Pero ang bakuna pa rin at ang minimum public health standards ang susi para masupil itong tinatawag nilang stealth Omicron. So kahit na anong variant, ay importante sumunod sa mask, hugas, iwas, airflow o sapat na vaccination at of course yung tinatawag natin yung vaccine trajectory dapat ay pataasin pang lalo. Okay, Secretary, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio. Mensahe nyo lang po sa taga-pakinig ngayon ng ating programa, Secretary. Ako po ay nananawagan na sa atin pong ngayon laban sa COVID, hindi po pwedeng bakuna lamang ang atin sagot. Kung hindi laging magkasama ang bakuna at saka ang mask, hugas, iwas. Para mag-asawa yan, si Mrs. Bakuna at saka si Mr. Him. Yung Him, yun yung hugas, iwas, mask. No? So hindi pwedeng paghiwalayin yung dalawa na yan. Sa panahon ito at sa mga darating pang mga variants, kung meron pa, sana wala na, itong dalawang bala na ito o dalawang pamamaraan na ito ang talagang subok na at may katunayan na epektibo para mapababa natin ang kaso ng COVID sa Pilipinas, lalong-lalo na ang mga severe and critical cases na sila ang pumupuno ng ating mga ospital at nahihirapan tuloy ang ating mga healthcare workers. So wag po natin kalimutan si Mrs. Bakuna at saka si Mr. Him. Hugas, iwas, mask. Okay, maraming salamat po, Secretary. Salamat din. Samantala, maayos, malinaw at konkretong plan daw ni Vice President Leni Robredo po ay hatid itong pagbangon ng ekonomiya na po ng bansa. Prioridad po ni Vice President Leni Robredo na solusyonan sa pamamagitan po ng maayos at malinaw na plano ang kinaharap na pandemya na lubhang nagpapahirap po sa mga maralitang Pilipino. Sa pinirmahang kasunduan ni Vice President Leni Robredo at ang koalisyon ng maralitang mamamayan, ang Leni Urban Poor, itong Leni UP up nitong Lunes, ika-31 ng Enero, una sa listahan ng mga gagawin ni VP Leni kapag siyang nahalal na presidente ay ang solusyonan itong COVID-19 pandemic dito sa Pilipinas. Ayon sa pinirmang kasunduan, ilalapit ang mga bakuna sa mga malalayong kanayunan kung saan marami itong mga maralitang Pilipino. Magbibigay din ng sapat na pasahod at suporta sa mga manggagawa at institusyong pangkalusugan. Samantala naman ang Pilipinas nakikipagnegosasyon sa China para makakuha ng fertilizer supply deal. May detalye si Bombo Day Vincent Pasi. Bombo Gerald, tuloy-tuloy nga ang negosasyon sa kasalukuyan ng Pilipinas sa bansang China para makakuha ng supply ng fertilizers upang matulungan na rin ang mga magsasaka natin dito sa bansa sa harap ng pagsirit naman ng presyuhan na halos pumapalo na sa mahigit 2,500 pesos ang presyo kada 50 kilos yan. Target ng Pilipinas na makabili ng fertilizers na urea sa bansang China sa presyong $500 kada metric tons na mas mababa ang presyo kumpara sa Europa. Base sa buwan ng Commodities Price Report ng World Bank, lumalabas na noong December 2021 ang presyo ng urea sa Europe ay nasa $890 kada metriko tonelada. Ang quotations naman ng urea kada metric tons sa Zhengzhou Commodity Exchange kahapon na February 1 ay lumalaro sa nasa $370 hanggang $410.
sa ngayon. Sinabi ni Fertilizers and Pesticide Authority Executive Director Wilfredo Roldan na ibinigay na ng Pilipinas sa bansang China ang formal price offer nito sa bibilhin kung sakali ng mga fertilizers. Sa kasalukuyan, mayroon na aniyang progress sa pag-uusap ng dalawang bansa gayong itinigil na muna ng China ang export nila ng urea sa ibang mga bansa. Base sa kanilang huling negosasyon, nakikita naman aniya nila ang malasakit ng China sa Pilipinas kaya handa naman umano ang Beijing na mag-supply ng volume na kinakailangan ng Pilipinas. Pero sa ngayon ay wala pa aniyang katiyakan ng lahat sapagkat nagpapatuloy pa naman ang negosasyon. Ayon pa kay Roldan, ang China ang top supplier ng Pilipinas ng mga imported na fertilizer, partikular na ng urea, dahil 41% ng total volume na mayroon ng bansa ay mula sa Beijing. Ngayong 2022, ang fertilizer requirement ng Pilipinas ay nasa 2.5 million metric tons, kung saan 600,000 hanggang 700,000 metric tons dito ay gagamitin sa nalalapit na planting season. Base sa mga datos, ang average price ng urea sa hanggang noong January 24 hanggang January 28 ay pumapalo sa 2,517.74 pesos ang kada 50 kilogram bag. Halos doble ito ng 1,046 pesos kada 50 kilogram bag sa kaparehong period noong nakarang taon. Bombo Gerald. Oo, Bombo Dave. Itong presyo ng fertilizer, yan yung inaangal ngayon ng mga magsasaka. Sobrang mahal. Nasa mahigit 2,000 yung isang sako, yung 50 kilos. Dati yan 900 to 1,100 lang yung presyo niyan. Yan ngayon yung nagpapahirap dito sa ating mga farmers ngayon. So may solusyon ba yung pamahalaan dito para mapamura or mapababa yung presyo ng mga fertilizers or maibibigay na subsidiya dito sa ating mga magsasaka, Bombo Dave? Well, as of the moment, Bombo Gerald, tuloy-tuloy pa nga yung negosasyon ng Pilipinas doon sa bansang China kasi mas mura daw talaga yung presyo na alok ng China kumpara naman sa mga suppliers na matatagpuan sa bansang sa may bahagi ng Europa, Bombo Gerald, kasi nga ang presyuhan ngayon sa China ay nasa 314 hanggang 400 plus US dollars yung kada metriko tonelada ng urea, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dave. Live mula sa Makati, Bombo Dave, Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, umabot sa 166 na mga panukalang batas ang naipasa ng Senado sa loob lamang ng isang araw. Sinabi ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri na karamihan sa mga ito ay local application kabilang ang pagtatayo ng state universities, college, primary at secondary schools. Ganon din ang pagamutan at iba pa. Itinuturing na ito na ang pinakamaraming panukalang batas na naipasa sa kasaysayan ng Senado ng bansa. Nakatakda kasi magsagawa ng session break ang Senado sa Pebrero para magbigay daan sa nalalapit na halalan at sila ay babalik pagkatapos na ng eleksyon. Samantala, nadagdagan pa itong bilang ng mga lumabag dito sa Commission on Elections sa COMELEC Ganban. Dahil dito pumalo na po sa 567 itong kabuang bilang ng mga naaresto ng mga otoridad na lumabag dito sa panuntunan ng COMELEC. Kabilang sa mga nakumpiska itong 21 firearms, 71 ammunitions or mga bala at 9 na deadly weapons. Ang mga violators po ay naaresto sa Quezon City, Manila, Davao City, Bataan, Cagayan, Muntinlupa, Navotas, Las Piñas, Pasig, Masbate, Laguna, Cebu, San Juan, Caloocan, Valenzuela at Pasay City. Kung malala, nasa mahigit 3,000 na checkpoints itong itinalaga ng PNP bilang bahagi ng kanilang mandato na siguruhing magiging ligtas ang halalan sa Mayo 9. Sa ilalim po ng resolusyon ng COMELEC, kabilang sa mga ipinagbabawal ng komisyon ang pagbitbit at pagbiyahe ng mga baril at deadly weapons sa labas po ng kanilang mga bahay. Simula po yan noong Enero 9 hanggang Hunyo 8. Pero exempted naman dito yung mga law enforcers basta't mayroon silang authorization sa COMELEC at kailangan nakasuot sila ng mga agency prescribed uniform habang nasa official duty sa kasagsagan ng election period. Ang mga lalabag sa naturang panuntunan ng COMELEC ay maaaring makulong po yan ng hanggang 6 na taon. Ang Pasay City Government naglabas ng kautusan sa paglilimita sa mga paggalaw ngayong nasa Alert Level 2. May detalye si Bombo Jovino Galang.
Nagpasa si Pasay City Mayor Emmy Calixto Rubiano ng executive order na nag-aatas sa paglimita sa paglabas ng mga hindi bakunadong individual. Base sa nasabing ordinansa na hinikaya nila na manatili lamang sa kanilang bahay ang hindi pa natuturukan ng COVID-19 vaccine. Maaari lamang silang makalabas kapag bibili ng mga essential goods gaya ng mga gamot at pagkain. Ganon din sa mga services gaya ng pagpunta sa mga klinika at ospital. Paglilinaw naman ni Metro Manila Development Authority Chairman Benhur Abalos na matapos na mailagay sa Alert Level 2 ang National Capital Region mula Pebrero 1 hanggang 15 ay natanggal na ang paglimita sa paggalaw ng mga hindi bakunadong individual. Dagdag pa nito na sa kaso ng lungsod ng Pasay ay meron itong karapatan ang lungsod na maglabas ng ordinansa o kautusan sa paglimita ng paggalaw ng hindi bakunadong na mga tao. Hinahanap kasi ng mga mall sa lungsod ng Pasay ang vaccination card at inililista nila ang mga maaring puntahan ng hindi bakunadong individual gaya sa grocery, clinics at kukunin din ang pangalan ng mga ito para isumiti sa Pasay City Government at agad na ma-schedule ang kanilang pagpapabakuna laban sa virus. Patuloy din ang implementasyon ng lungsod ng curfew sa mga minor de edad 17 pababa mula alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Itong Ready to Build program ng National Disaster Risk Reduction and Management Council at ang World Bank pinalawig pa raw ngayong taon. At nasa linya na si Bombo Annalise Soberano. Pinalawig ng National Disaster Risk Reduction and Management Council at World Bank ang kanilang Ready to Build program sa taong ito. Ayon kay NDRRMC Executive Director at Civil Defense Administrator Undersecretary Ricardo Halad, 4 pang training batches ang isasagawa ngayong taon matapos ang unang 4 na isinagawa noong nakaraang taon. Binigyang diin ni Halad na ang proseso ng rehabilitasyon at pag-recover ay hindi lang dapat simulan pagkatapos ng sakuna, kundi bago pa man ito dumating. Kailangan anyang may sapat na kasanayan at paghahanda ang mga komunidad para mas mabilis ang pagbangon mula sa mga kalamidad. Sinabi ni Halad na bibigyang prioridad para sa unang training batch sa taong ito at pang-5 sa serye ng pagsasanay ang 35 local government units mula sa 5 rehiyon na lubhang napinsala ng bagyong Odette. Umaasa si Halad na ang pagsasanay ay makakatulong sa mga naturang LGU para sila ay maka-build back better, faster, and greener. Mula nang ilunsad ang programa noong nakaraang taon, 197 lalawigan, syudad at munisipyo mula sa 17 rehiyon ang nagbenepisyo sa nasabing pagsasanay. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala nga po kahapon, nagbanta itong si Commissioner Rowena Guanzon na sasampahan daw niya ng impeachment complaint itong kapwa niya commissioner na si Amy Ferolino at may pasabog pa ito dito naman sa panayam ng Bombo Radio Iloilo at ma-report ang Bombo Radio Iloilo. Hindi titigil si outgoing Commission on Election si Comelec Commissioner Rowena Guanzon na itulak ang reforma sa komisyon sa kabila ng pagretiro na nito ngayong araw, Pebrero 2. Sa panayam ng Bombo Radio kay Guanzon, sinabi nito na hindi dapat mahaluan ng komisyon ng katulad ni Commissioner Amy Ferolino na hindi umano nakapag-practice ng abogasya sa korte kung kaya't hindi ito marunong sumulat ng resolusyon ng nag-iisa. Ayon kay Guanzon, hindi dapat maragtaan ng pamulitika ang komisyon katulad ng ginagawa ni Ferolino na tinawag nitong BBM. Pahayag pa ni Guanzon, mas mabuting salain ng mabuti ang mga nag-a-apply na commissioner sa COMELEC at dapat suriin ito ng Judicial and Bar Council upang maiwasan na may makapasok na katulad ni Ferolino na walang kakayahan na gampanan ng tungkulin sa mga mahalagang kaso katulad ng disqualification case laban kay Marcos. Nagbabala rin si Guanzon na bagamat retirado na ito, maaari pa rin siyang mag-file ng impeachment complaint laban kay Ferolino dahil sa pag-violate sa internal rules ng COMELEC at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act dahil sa pagpabor nito kay Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ayon kay Guanzon, malinaw na isang ex-convict. Ayon pa kay Guanzon, dahil sa nangyayari ngayon sa COMELEC
apektado na rin ang kredibilidad ng komisyon. Hindi naman ako titigil na dapat ma-reform yung mga COMELEC . Yun nga sinasabi ko, dapat yung mga nag-a-apply, dapat interviewin ng Judicial and Bar Council para hindi naman masyadong politika, kasi tingnan mo yan si Perolino. Si Perolino walang practice of law yan sa korte. Election assistant yan sa COMELEC, tapos nag-election officer ng pumasa sa bar. Wala, hindi mahapak sa korte yan. Kaya hindi marunong sumulat ng desisyon mag-isa . Si Commissioner Rowena Guanzon. Balita mula dito sa Bombo Radyo Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Umakyat pa sa 22 ang bilang naman namatay sa nangyaring landslide sa Quito, Ecuador. Maliban sa mga namatay, nasa 47 katao rin ang sugatan. Pinangunahan ng mga firefighter ang rescue operations, lalo pat maraming mga bahay ang natabunan ng mga putik. Pinaghahanap na rin ang sinasabing 20 missing. Ang malakas sa pag-ulan noong Lunes ng gabi ay nagdulot ng landslide kung saan nakakaapekto na rin sa pagbibigay ng kuryente. Ang mga video sa social media nagpakita ng isang maputik na ilog na dumadaloy sa mga kalye kasama ang mga puno, sasakyan, basurahan at maging mga poste ng kuryente habang ang mga residente ay sumisigaw ng tulong. Nakaranas sa malakas na pag-ulan ng Ecuador sa ilang lugar na nagdulot sa pag-apaw ng mga ilog at naapektuhan ang daan-daang tahanan at kalsada. Bombo Sports News. Sa bigna umunong sumabak sa 2022 Beijing Winter Olympics, itong nag-iisang pambato po ng bansa na si Asa Miller. Sinabi ni Philippine Chief de to the Winter Games at National Golf Association of the Philippines, Bones Floro, na matagal na siyang nakahanda para sa torneo. Unang sumabak kasi si Miller ay noong 4 na taon pa ito nakalipas doon po sa Pyeongchang. Nakatakda kasi sumali si Miller sa 2 events na ito at itong Giant Slalom at yung Islalom. Tiwala si Floro na gagawing lahat ni Miller itong kanyang makakaya para makasungkit po ng medalya sa torneo. Magsisimula ang Beijing Olympics sa Pebrero 4. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar katumbas ng 51 pesos at 27 centavos. Ang Singaporean dollar ay 37 pesos 84 centavos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos at 58 centavos. Ang euro 57 pesos at 17 centavos. Habang ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos at 66 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil po sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen.
Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 5 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time. Adlaw sa Miyerkules Petsa 2 sa bulan sa Pebrero sa buong 2022. Unang adlaw sa Miyerkules kaduang bulan sa buong year 2022.
Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga taga-palamati diri sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa man nga bahin sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sang Bombo Haray Big Time. Sabong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Updanay kita hasta alasan 9:30 ang takla sa buong aga. So dalong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa buong mana, mga balita sa batagas sa hinampang, kag balita sa artista. Karon na sa mga balita sa buong man, mga tubeko nga maging sentro sa atong talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Dugang nga mga pumuluyo dira sa Maya Southern Negros sa magabaton sa construction na material subong nga aga. Kasunod naman na sining halit ang ginatuga sa typhoon Odette sa ilang mga panimalay. Kaga siyempre pangunahan na diri ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang distribution na sining construction na materials. Kaya isa ini sa mga ginapainana sang pondo sang Kapitolyo Provincial kasunod sining halit nga ginabili na sang bagyo sang Disyembre 17. I-check na to na karon na direkta dara sa Maya Banwa sang Ilog, Bombo Dennis Rubica. Sa iba na pang mga balita lokal, pinatingwan nato ng mga kuana sang pahayag ang pamilya ni Police Corporal Nestor Madelo nga ginabilin ni Constancio Canoy dira sa may barangay Pilar, Banwa sang Hinigaran. Nagkompirmar kahapon ang hepe sa Hinigaran na Municipal Police Station nga ang kaso diri nga ginapasaka kay Canoy amo ang murder and nag-ako na siya mismo nga hugod niya ni nga ginabonggo ang carry kay akiga siya kay Madelo bangod wala siya nabayaran sang 1,500 pesos nga utang. I-check na to na karon with the Bombo Franz Andrew Burgos. Sa iba na pang mga balita lokal, Victoria City Police Station nagalantaw sa anggulo nga mayara sang kailabtanan sa negosyo sang sining leader o kon presidente sang Muslim community dira sa maya syudad sang Victorias ang pagpatay sa iya kagabi. Ang biktima si Iska na umpar 35 anyos nga ginatiro sang nagangkasanay sa motorsiklo samtang yara sa maya parking lot mismo sang Victorias City Hall. I-check na to na karon sa report with the Bombo Gracelyn Lobaton. Sa mga balita nasyonal, ang Department of Health Secretary ang nagapanindugan nga tipagasabdo niya lang ni ko na mayara giman sang kaso nag-file ang mga senador bangod sining transaksyon sa ato na gobyerno sa may Farmally Pharmaceutical Corporation angot sa mga COVID-19 medical supply. Kahapon na ginapagwa sang Senate Blue Ribbon Committee ang ining initial report. Kagaila nga ginarekomendar ang kaso bato kadiri sa kay Health Secretary Francisco Duque III. Nagapanindugan man na diri ang komitiba headed by Senador Dica Gordon nga ginabetray ni President Rodrigo Duterte ang public trust. In connection na sa mga ginakaupad nato na via Zoom si Ma'am Maristel Abenohar, ang presidente sang Filipino Nurses United. Payo man gani kumayra sang panumbungon at least may baluan na ta kung paano man ginagamit sang gobyerno ang masobra 8 billion pesos nga pondo sang Pilipinas. Samtang natapos ang tuig 2021 ang utang sa Pilipinas nagadangat na sa 11.73 trilyon na pesos. Lapit na lang kita Banwa sa 12 trilyones. Nagalapaw na ni actually sa 50% sa nga na gross domestic product because ang ining 11.73 trilyon na pesos ang katumbas na sa 60.5% sang ato nga gross domestic product. Dugay-dugay basi maglumpiga kita bilang ato na gross domestic product ang inigani makatranspaser sa ato na utang. Samtang COMELEC Commissioner Rowena Guanzon magaretiro na subong Pebrero 2.
Bata nagpamahuga pa siya dire kag threatened sa kaya Comelec Commissioner Amy Ferolino nga siya ang magapasaka sa impeachment complaint. Amo gani nga sadya dire sa may ilang konflikto nga duwa kaya nga si Ferolino pwede pa ya ma-impeach si Guanzon at yung pribado na siya nga tawo so good was. Samtang sa iba na pang mga balita national, ginatarget sa gobyerno sa Pilipinas ang makabakuna sa 15 million ka mga kabataan nga nagaedad sa 5 tubtob 11 anyos. Kaya sa Pebrero 4, pagasuguran na ang ining vaccination sa mga kabataan nga nagaedad 5 to 11. Nagnubo na giman ang kaso nato na sang COVID-19 sa Pilipinas. Bangod kahapon ang na-report diri nga kaso ang nagadangat gid lamang sa 9,493. Samtang sa mga balita international, ang Estados Unidos kag Russia liwat sa ni Banwa nga nagka-clash sa sining pagsinapol sa UN Security Council. Bago na istoryahan na diri ang ining posible nga pag-invade sa Russia sa Ukraine. Sereng diri sa Estados Unidos magpatumad na kami sa mga silot ilabi na sa mga matagas sa mga opisyal sa Russia. Ang Estados Unidos actually nagahingyo madadre sa may UN Security Council nga dapat sa pulan man ang ining pagbatigayon sa North Korea sa missile test. Kagiban pa ang mga impormasyon kag mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga kita diri sa palatuntunan na bombo haray big time. 12 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Kasunod sa serya sa hearing ginapatigayon sa Senate Blue Ribbon Committee. Ginapagwa na kahapon sa ining committee ba o kon panel headed by Senador Dick Gordon ang ilang partial report. Angot sining transaksyon sa gobyerno sa may Pharmaceutical Corporation kung sa diin pilan na ka mga opisyal sa kompanya ang ginapreso. Bangod nga gina-cite in contempt sang ato ng mga senador sang tinalikdan na pang mga binulan. Base diri sa ginapagwa nga Shanto Watras sa kapahina nga partial report sa Senate Blue Ribbon Committee, ilang nga gina-athag or ilang nga gina-patpat nga gina-betray ni President Rodrigo Duterte ang public trust in connection sa iyang mga tikang regarding sa masobra 8 bilyon sa pesos nga kontrata sang gobyerno pinaagi sa Department of Health kag Procurement Service at Division sang Department of Budget and Management o podadri sa Pharmaceutical Corporation nga mayayara na sa pilato nagligad ka mga ginapresentar o pati na to mga salakyan sa mga opisyales sa family ang ginabusisi na sa aton ng mga senador kag ginapatawag man adri ining si Michael Yang kaysa man sa mga malapit nga salaligan ni President Rodrigo Duterte. Iya sining former presidential economic advisor nga isa man sa mga nagmaninoy bala sa may family parang makakuha sining transaction sa gobyerno nga giban na diri ang overpriced and malapit na ma-expire. In fact, malapit na gani diri sa 2 bilyon sa pesos ang haluson expired na kag nag-expire na gid gani pero nabayaran na sa gobyerno. Iba na dali kung madamdaman ninyo sa ginapresentar sa Senate Blue Ribbon Committee, hindi ni sigurado kung bala ang tanan nga to nga mga gin-order kagin bayaran sa ato na gobyerno ang na-deliver gid man because nga napirma na ang ining delivery report. Abisar pa nga ang supply sa tuba dito sa China ag wala pa ya sa bodega sa Procurement Service Division.
Kadamos ang mga nagabantaya suning kagapilaman na kabulan ang pagsunod naton suning ginapatigayon ng investigation. Kasunod suning rekomendasyon nga dapat mayara sang plunder, graft and other criminal and administrative charges. Bato kay Health Secretary Francisco Duque III, former nga mga opisyal sang gobyerno kag mga executives sang Pharmaly Pharmaceutical Corporation ano diri ang paabot kag anuman ang panaawan sa grupo sa mga medical workers diri sa aton sa Pilipinas. Sa piyakalinya ang presidente sa Filipino Nurses United, Ma'am Maristela Abinohar. Live po tayo, Ma'am, sa Bombo Radyo Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Magandang umaga, Bombo Erlin. Ganon din sa lahat ng sumusubaybay sa Bombo Radyo Bacolod. Isa din po kayo sa mga nag-aabang dito sa report ng Senate Blue Ribbon Committee. And finally po kahapon inilabas po itong partial report and recommending dito sa pag-file ng criminal and administrative charges against the Health Secretary Francisco Duque III. Are you contented sa ganito pong report? Kami, Bombo Erlin, sa Filipino Nurses United, kasama ng iba pang health workers, ay matagal nang sumusuporta sa ginawang desisyon ng Senate Blue Ribbon Committee na panagutin ang Department of Health Secretary Duque. Ganon din ang lahat ng kanyang mga kasabwat dito sa anomalyang naganap tungkol po doon sa pagbili ng napakamahal o overpriced at yung iba ay dekalidad, ang iba naman ay expired na ng mga personal protective equipment at mga kagamitan related sa RT-PCR testing. Okay. So, kasi dito, Ma'am, makikita po natin, in fact, yung reportan ng Senate Blue Ribbon Committee ay merong betrayal ng public trust again para kay President Rodrigo Duterte. So, sa tingin po ninyo, dapat talaga na ma-include dito yung Pangulo? Sa tingin ko po, lahat ng merong kinalaman dito sa paglustay ng pera ng sambayan ng Pilipino, lalong-lalo na po sa panahon ng pandemya, yung nakalaan po na budget para sa COVID response ay dapat talagang managot, no, sa ating batas. Dahil katumbas ng kanilang mga nalustay na pera ay ang milyong-milyong buhay na nanganib sa panahon ng pandemya. Ganon din sa tingin namin, no, ang tiwala ng ating mga health workers ay kanilang binigo. Naalala mo, Bombo Erlin, as early as 2020, kami po ay nanghihingi ng sapat na personal protective equipment. At talaga naman pong ang ating mga health workers ay isinabak dito sa pandemya na hindi sapat ang protection. Tapos mababalitaan namin na nung time din na yon, nagkaroon ng bilyong-bilyong piso na kung saan nalustay dahil lamang sa anomalous transaction with Pharmaly at sa iba pang mga bagay kaugnay ng personal protective equipment. So sa tingin namin na-compromise yung buhay ng ating mga health workers. Ganon din ang buhay ng mga iba pang pasyente at ng kanilang mga pamilya. Okay. Kasi ma'am, dito, isa din sa mga na-discover, itong bumili tayo nitong almost or ano na, papa-expire na. In fact, marami din po yung mga hindi talaga nagamit kasi expired na itong medical supplies. Meron pa mga tinamper doon na iyong expiry niya is 2020 yet pinalitan nila ng 2021 or 2022. Nakakasakit ho talaga ng damdamin yan, no? Kasi ang ating mga health workers, until this time, Bombo Erlin, palagi na lang pong hindi binibigyan ng halaga ng ating pamahalaan. Usapin na lamang po ng ating mga benepisyo. Kung natatandaan mo po, natapos na ang 2021, pero until this time, nitong lang pong January 21, ay naglalabas pa rin ang DBM ng 1.185 billion para sa karagdagan na mga special risk allowance sa mga hindi pa tumatanggap. Patunay ito na masyado pong delayed ang ating pagre-release ng mga benepisyo.
ginawang installment, hulugan, no, yung mga benepisyo. At ang masakit po niyan, marami pa rin po ang hindi nakakatanggap ng kanilang meals, accommodation, and transportation allowance, lalo na po sa local government units at sa pribadong sektor. At ang pinakahuli, Bombo Erlin, na talaga namang patunay na hindi na talaga pinapahalagaan ang ating mga health workers ay itong inaprubahan ng Department of Health na one COVID allowance. Yung dati tipong mga tinatanggap nila sa Bayanihan 2 ay nawala na at natira na lamang po ay isang napakabarat na benepisyo kung saan meron pang categorization ng ating health workers. Meron pong low risk, medium risk at high risk. Hindi ho nila pinakinggan ang ating mga nurses at ibang health workers sa aming pagsusumamo na dapat lahat ng health workers ay pantay-pantay na nakakatanggap ng benepisyo. Dahil ito naman pong COVID-19 virus ay airborne. At talaga naman kapag ikay nagtatrabaho sa isang health facility ay vulnerable ka na magkaroon ng sakit na COVID-19. So ma'am, itong pag-release ng report ng Senate Blue Ribbon Committee, partial pa lamang ito, siguro talagang pinag-aaralan pa ng wasto. Ang mabuti dito kasi parang hindi siya minadali. Yung paglalabas ng report kasi series of hearing yung isinagawa po dito ng Senate Blue Ribbon Committee until na nailabas ng kahapon itong report. So marami po yung mga ano dito, yung pwede makasuhan. Itong si Michael Yang and then syempre mga executives ng Pharmaceutical Corporation. And then yung officers or former na nga na pinuno ng Procurement Service Division ng Department of Health. Kasi sa tingin natin, dapat yung procurement nito hindi na sana dumaan doon sa procurement service. Sa tingin po natin, dapat dahil may sarili namang procurement service ang DOH, no? Sana sila na mismo yung nagkaroon ng nag-discern, no, ng amount na dapat na ilabas, no, at sila din nakakaalam dahil sila ang nasa health na panig. Hindi na dapat pinasa pa yung 50 billion na pera doon pa po sa procurement service ng DBM, no? Kasi doon nakita natin yung illegal na ginawang processing nung pagpo-procure ng ating mga personal protective equipment. Kaya lahat po ng may kinalaman dapat talaga po ay mabigyan ng karampatang kaparusahan. Sa ngayon po ma'am, kumusta po yung mga PPE ninyo na galing sa gobyerno? Sa ngayon, meron naman silang tinatanggap pero hindi pa rin po sapat, no? Yung kanilang tinatanggap na mga personal protective equipment. At ang matindi pa ngayon na ating concern, Ms. Erlin, ay yung kakulungan pa rin ng ating mga manpower sa loob at ng ating mga health facility. At ito ngang sobrang delay ng mga benepisyo na kanilang tinatanggap. At in fact, kung nabalitaan din natin nitong early January na ang incubation period at isolation period ng ating mga health workers ay na-reduce from 14 days ay naging 5 days, no? At yung iba po, kahit po meron pang positive sa COVID-19 kung asymptomatic, ay pinagtatrabaho na. Dahil sinasabi nga po nila na maraming pasyente, kulang naman po ang ating manpower. Pero hindi ho yung ang solusyon. Ang solusyon sana ay nakinig sila doon sa matagal na naming recommendation na mass hiring ng mga nurses at mga health workers. Kaso lang po ma'am, sa kabila po nitong mga controversy na kumukonfronta sa Department of Health, syempre hindi pa rin po re-resign. Itong si Secretary Duque. Meron po ba kayong panawagan para sa kanya? Secretary Duque, alam mo naman po kung ano yung totoo, no? Alam mo sa iyong conscience at sa iyong heart kung ano ang nagaganap. Kung meron pa po kayong pagmamahal sa taong bayan, leave your post para naman po ito ay mapatakbo, itong kagawaran ng kalusugan ay mapatakbo ng maayos, ng mas qualified na magiging Secretary of Health. Kawawa na po ang taong bayan, kawawa ang mga health workers. Okay. With this, maraming salamat po sa inyong oras dito sa amin sa Bombo Radyo Bacolod, Ma'am Maristel Abinuhar. Magandang umaga po.
Magandang umaga rin po. Madamong salamat kay Mama Maristela Abinohar. Ang presidente sa Filipino Nurses United isa man sa mga nagbantay sining report sa Senate Blue Ribbon Committee ang diri sining transaksyon sa gobyerno with Pharmaceutical Corporation. Diri sa sining report sa Senate Blue Ribbon Committee kahapon, ilang ginapahayag nga ginabetray ni President Rodrigo Duterte ang public trust in violation of his oath of office under the 1987 Constitution by appointing Michael Yang Foreign National o kung ginabutangan niya sa ito bilang economic advisor sa presidente sa tuiga 2018. Nag-introduce naman na ining si Michael Yang sang madamo nga mga Chinese suppliers with whom nga adri nagpatigayon sang transaction ang gobyerno and ang ining transaction amo ning isa sa mga nagpadugang sang manggada ni Michael Yang. Sa pagbaton naman sang undercapitalized corporation na ginapanagyahan sang Chinese fugitive and with proven ties to Michael Yang. Mayroon sang naburawa nila bala ang procurement sang COVID-19 supplies nga nakita pa diri nga overpriced banwa kag nagasto ang gobyerno sang masobra sa 8 bilyones pesos na burawa sang Pharmaceutical Corporation. Isa man na diri sa mga rason sa Senate Blue Ribbon Committee banwa ang pag-discredit ni President Rodrigo Duterte sa may Commission on Audit nga mayara sang constitutional duty nga mag-conduct sang audit sa tanan nga gasto sang gobyerno. Kung madumduman ninyo, so makapila man ni kabes nga buweltadahan ni President Rodrigo Duterte si Senador Gordon kag ang Commission on Audit. Tingwaling anuhon mo na kay amo na ang trabaho nila mo. Hindi ba na pwedeng wala sang checks and check and balance sa ato na sining gobyerno banwa kay gintukod ini sa idalom sang aton nga constitution nga magpatigayon nga sang audit. Pero gusto tayo gali kung aton ang transaction nila pag i-audit. Kag may mga na-flag man nga mga anomalous nga mga transaction ginpunggan pa ni President Rodrigo Duterte ang ining mga gabinete bala sang aton or mga miyembro sang gabinete nga magatambong nga diri sa investigasyon sang Senate Blue Ribbon Committee. Kung madumduman ninyo tuig 2021, nagapagwa sang executive order si President Rodrigo Duterte nga nagadumili kanday Health Secretary Francisco Duque III kagiban na pa nga mga opisyal sang gabinete nga magatambong sa may investigasyon. Tikuway balang kita daraya sang ginatago mayo ganin at least maklaruhan bala. Mabatian sa mga pumuluyo kung ano ang sabat kag kung ano gidya ang matuod nga natabo. However, nagpagwa sa order si President Rodrigo Duterte nga ang ining pinuno o kanang tiglikom sang DOH ang band na ginadumilian nga magtambong sa Senate investigation. Kag way man nagpangisog nga mag-someter sang irrevocable resignation si Health Secretary Francisco Duque III. Isa man sa mga findings ng Senate Blue Ribbon Committee, gintinguan ni President Rodrigo Duterte nga i-discredit ang kredibilidad sang Senado by publicly attacking, pagmalign, pag-disrespect sang Senado bilang institution, bilang co-equal branch of government and members sini nga nag-perform man lang sa ilang obligasyon and in doing so, attempting to render inutile the Senate's role in investigating corruption. Nga ironic ka naman sa sining isa sa mga signature campaign ni President Rodrigo Duterte
nga ginsuportahan man tubla nagligad mo man ang isa sa mga rason kung nga nag banggianay man sila ni Senador Manny Pacquiao. Ang ginduso man sang senador nga dapat imbestigaran ang ining mga kurakot nga mga opisyales sa departamento o kon ahensya sa gobyerno. Tisiling ni President Rodrigo Duterte abi Senador Manny Pacquiao abi pangingadli na sila kay patigayunan ta sang investigasyon. Ti anay nga ginahingadlan sang isa. Silingan sige, maayo man na gani kay at least muligan ginato ng presidente sa iyang kampanya. Ang kampanya batok sa korupsyon. Pero sa giningadlan sang isang ahon-ahon tabing Department of Health abi lion ta. Lantawon ta kung paano gasto ang pondo sa gobyerno for the COVID-19 pandemic response. Tinong sabat sang presidente, wala. May napatigayon nga investigasyon hasta subong, pila na to kabulan, ang away ni Senador Manny Pacquiao bato kay Yordinis Ugas. Kaya pagwa to sang senador before ang hampang niya kay Errol Spence tani. However, may pilas sa mata si Errol Spence. Ginatubang niya si Yordinis Ugas nga naperde ang senador. Tinakaritar ng isa, dugay-dugay manong eleksyon na, ang isa nagapadalagan bilang presidente, why man sanggin patigayon nga investigasyon si President Rodrigo Duterte. O kung ang ano nang ginatukod sa presidente, Presidential Anti-Corruption Commission, ang PACC, tiway man sanggin patigayon nga pag-usisa. Isa man dra sa mga rason sa Senate Blue Ribbon Committee. Ang presidente ang nagbetray isang public trust pinaagi sa pag-order sang isyuan isang patently illegal memorandum nga nagpugong sa mga miyembro sang gabinete. Kagiban pa nga mga opisyales sang iyang administrasyon nga magkatambong diri sa hearing kon madumduman na to isa dito sa mga orders ng presidente. Kagpamahogan niya sa Senate Sergeant at Arms. Hindi nyo pag-arestohon hindi nyo pag-arestohon ining mga miyembro sang gabinete kung i-cite in contempt sang Senate Blue Ribbon Committee parang okay lang kita. Parang ini kita diri magginamo. Kag sa pag-refuse nga maglagas diri sa ilang nga mga appointee sa piyak sang panawagan sang publiko kag sang Senado to compel their attendance in order to further the search for truth, failing to hold accountable these appointees for one of the biggest plunders of the Philippines coffers in recent history. Kaya kung mabalikan na to ang isa sa mga adlaw nga nagpatigayon sa hearing ang Senate Blue Ribbon Committee, dito nakita si Banwa nga daw sa 150 mil pesos malang ning kapital sang Farmally Pharmaceutical Corporation. Pero ilang nga mga executives, may mga Lamborghini, may mga nabakal nga mga Porsche, nga mga salakyan, kagaiban na pa nga mga luxury cars. Di syempre, di dako ang ginansya mo. No? Dako ang ginansya dire. Hindi na kita sinaya matingala pa. Aba ng rason ko nga ang nag-try ang Dargani siblings. So na Dargani o nga bala, ang isa sa mga nagapanag-iyas sa Farmally Pharmaceutical Corporation nga nagpa-arrange sila sang flight padulong sa Kuala Lumpur, Malaysia. Galing Timayo lang ganda kay natiktikan sang mga otoridad na aresto sila dito sa airport sa may syudad sang Davao. Tinaresto na dakop sila. Why na dayon tong ilang flight? Pila pa to taning bayaran nila to, pila ka milyon ang bayaran nila. Para lang sining chartered flight padulong sa may Malaysia. Di ko way ka malang draya sang salati, tanan ka mga investigasyon o tubangon ta. Tanan nga mga pag-usitsa diri at least kung inyo gina panindugan nga overpriced, at least mapamatud-an ko man nga hindi. Kinanglan na ginabini na to na Banwa.
Mayon because may mga nagapangisog ang mga miyembro sang Senado. Hindi man lang tanan na bala nagasunod-sunod kung ano kumpas ang presidente because tiyamo ni ang trabaho nila. Masiling kita nga this is an investigation in aid of legislation. However, kita man nga mga Pilipino ang nagabentahan, nagabenepisyo sini. May baluan na ton kung paano ginagamit sa gobyerno ang pondo ilabi na subong banwa nga tuman na kadako ang utang sa gobyerno para sa aton ng economic as para sa aton nga COVID-19 pandemic response. Yet, natukiban na ton diri sa investigasyon ng Senado nga ang pila dito ka bilyon ka pesos, almost 2 billion na pesos, ginbaligya pa sang Pharmaceutical Corporation sa Procurement Service Division isang DBM, kay diri gin-transfer sang Departments of Health ang pondo para sa COVID pandemic response ngag sila ang nagbakal. Nga dapat wala na niyang Procurement Service Division isang Department of Budget and Management. Kag kung sino man na dira o kung ano man nga ahensya sang gobyerno ang mayara isang pondo, sila lang ya ang mapatigayon isang bidding. Bata natabo diri ang pondo sang Department of Health gen transfer sa Department of Budget and Management Procurement Service Division, sila ang nagbakal. Di mano kadra ya kay ang isa or ang pinuno sang Procurement Service Division, di may ties man na diri with Michael Yang nga amo tong nagpangita abi sang kompanya nga nagbaligya sini sa aton nga gobyerno. Di paano ina natabo nga expired na ni gipang tamper pa to nila, natukiban man nga uunihin na lang natukiban nga tig binakal na to ni sobra na 1.8 billion pesos ang nagasto na ton. Do parola na nga ginsunog ata ang kwarta. However, paano na ba matukiban nga expired na to pinang-tamper nila because ang delivery report ginpirmahan sang Procurement Service Division, wala pa ya ang items, wala pa ang supply. Ato pa sa China to, hindi mo pa ganin sigurado to kung sa to manog biya ang barko to. Kasi nila understood na niya, deliver na ni. Pero ang nagpirma sang delivery report, ara lang sa opisina niya, why sa nakalantaw sa bodega. Why mo nakita kung na-deliver na gimana to, nagpirma ka lang? Sobra ka pa mo yung sa bibig nga bulag. However, hindi man na nila mapirmahan na dira kung ikaw lang yung abi ang manog sign isang delivery report. Hindi mo man mapirmahan nga ba isa man nagsugo sa imo? Hindi man pwede nga magbato-mato ini sila. That is why nga rekomendar sang Senate Blue Ribbon Committee nga kadamo dapat sa mga kasuhan. Kung malakip manadra si President Rodrigo Duterte, kahit subong mayara siya sang immunity sa mga kaso. But maybe after, kung may magpangisog pa dara, nga mag-file sang kaso batok kay President Rodrigo Duterte. Sa nasilingat na kinaglandi naton nga idiran kung paano ginagamit sang gobyerno ang pondo sang kaban sang aton nga pungsod. Because sa subong tama kadako ang ginutang sang gobyerno sang Pilipinas for our COVID-19 pandemic response. Ginbakal sa mga medical supplies, sa personal protective equipment, mga face mask, mga kung ano-ano pa ginadara nga ginagamit sang aton nga gobyerno, ginpanagtag sa mga pumuluyo nga apektado sining lockdown. Siyempre, ang gintransact naton with the Pharmaceutical Corporation, kag ini ang ginutang kalabanan isang gobyerno isang Pilipinas. Both domestic kag sa mga foreign nga mga lending institutions. That is why sa pagtakop sang tuig 2021, ang utang sang gobyerno isang Pilipinas nagdangat na sa malapit 12 trillion pesos. Sa ginpagwa diri nga report sang Bureau of Treasury, ang aton nga utang halin sang halin pagid sang tinalikdan nga mga administrasyon. Kag sang nagpungko si President Rodrigo Duterte until sang Disyembre 31, 2021, ang utang sang gobyerno sang Pilipinas nagdangat na sa 11 trillion
73 billion pesos plus. Ini ang katumbas sang 60.5% sang aton nga gross domestic product. Kung iban na sining mga eksperto, mga economics expert or may nagabantaya sa aton ekonomiya kag sa financial transaction sa aton na gobyerno, dapat ang aton nga utang hindi kita dapat maglapaw sa 40 o kung 50% sang gross domestic product. Our gross domestic product is ang kabugusan ng balor sang goods and services nga gina-produce sang aton pungsod. Because kung ilakip na naton diri ang income sa mga overseas Filipino workers, that is our gross national income. So ang aton nga utang subong nga 11.73 trillion pesos, that is equivalent to 60.5% of the gross domestic product. Ang utang sang Pilipinas sobra pa sa tunga sang kabugusan nga produkto o konserbasyo nga gina-produce sang aton nga pungsod. Ang year on year total outstanding debt sang Pilipinas nagsaka sang 1.7% o kon nadugangan sang 1.93 trillion pesos halin sa 9.8 trillion pesos sa pagtapos sang bulan sang Disyembre tuig 2020. Sa liwat banwa sang tuig 2021, ang gobyerno sang Pilipinas nagutang kita sang 1.93 trillion pesos. Kaysang nagtapos sang tuig 2020, ang utang sang Pilipinas was 9.8 trillion pesos. Nadugangan ini sang 1.93 trillion pesos sa bilog ng tuig 2021. Ang ining utang naton, pagabayaran sa domestic borrowings, subod silingon, dari lang kita nagutang sa Pilipinas. It's either sa Land Bank of the Philippines, Asian Development Bank, nga ari diri sa aton, o kung sa iban pa nga mga domestic nga mga lending institutions. Nga 69.57% sila ang ginutang diri sa sulod sang Pilipinas sa mga bangko. And the remaining balance nga 30.3% ang gin-source naton externally. It's either sa World Bank o kung sa iba na padara nga mga nagapautang sa luwas sang pungsod. Okay? Sang tuig 2020, ang aton nga utang katumbas gid lamang sang 54.6% sang gross domestic product sang Pilipinas. But pagtapos sang tuig 2021, dadugangan pa gid ini sang 10%. That is why ang aton nga kabugusan nga utang ang katumbas na sang 60.5% sang gross domestic product. Ang pabangkot sa senadora kung pila ka tuig din naton nga pagabayaran. Amo nang siling way kapagkapaman na pating apo mo mayara na sang utang nga pila ka libo ka pesos. Kaya amo nang pagabayaran sa nga gobyerno sang Pilipinas. So that is why nga kita ang nagapasalamat because mga nagaid-id sang transaksyon sang gobyerno. Because at the end of the day, pila naman ni naton katuig nga pagabayaran ang ining utang basin ni magnubo sa 30 na naman katuig. Subong pila ka na 30 plus senior citizen na ka na ang utang sa Pilipinas as of 2021. Why pa nato na impas bayan na bayad? Why pa nato na impas sa sinibayaran because depende na siya sa terms and sa amount sang amortization nga ginapain sang gobyerno sa aton nga General Appropriations Act every year. Kaya sa aton nga pondo, is either sa city, sa provincial, or sa national budget, may ginapaini na nga kantidad nga mo ni ang aton amortization. Amo na ang inugbayad naton sa utang. Hindi kita pwedeng magpasugot lang ang utang naton itong pila pa ni naton katuwig nga binayranay ni, pila pa ni kadekada
ang bata mo subong ginabusong mo pa lang may bana na siya kagagabataan ng utang at subong nga 2021 hindi pa maimpas kagamabutang ka lang nga galik sa wala sang kabuslanan because okay man lang na yung utang mag-utang kita depende sa aton nga paying capacity kag sa aton gidya nga kinanglanon gidya bala kaya hindi siya mauyang do parola na nga nahulog ang piso mo sa dalom lamisa nagsindi kay sa kalibo kay pangitaon mong piso hindi pwede nga mo na ang matabo kag pila lang niya ka mga tawo ang makabenepisyo nga tanan kita nga mga Pilipino ang magabayad sa ning utang. So punan na tanan sa iba naton nga mga public affairs sa programa kag sa mga lagad nato na diri ang pila man ka mga pahayag sa nga economic experts sining pagdako naman sa nga utang sa nga Pilipinas 11.73 trillion pesos o kung nag-utang kita sa 1.93 trillion pesos sa nga tuig 2021. 47 minutos sa nakaligada sa takna nga alas 8 sa aga. Pagbalik naton report ni Bombo Franz Andro Boragos kag Bombo Gracelyn Labaton dirigid lamang sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos. Labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Paradyo Bombo. 2 minutos ang nakaligada sa atak na ang alas 9 sa aga. Pabalikan natin sa pagpangalaga sa bombohanay big time. Igalubong na subong aga ang napatayang pulis nga miyembro sang Bacolod Police Station 5 si Police Corporal Nestor Madelo kadungan naman or masobra man isa ka semana halina sang ini ang nasapuan dira sa may barangay Pilar Banwa sang Hinigaran. Ang ginakasuhan sang Hinigaran na Municipal Police Station sang murder amo ni ang force multiplier sang barangay Granada nga si Constancio Canoy. Kag nag-ako man na dre si Canoy nga hungod niya gid nga gimbonggo niya bala ado gin pasanggit niya bis sa may truck ang ining carry ay ate siya ang driver mo. Kag iyagin man niya. Ilagay man isang pamilya nila ang carry. So, akiga siya dire kay Madelo because sinarkilahan ang carry niya sa 1,500 pesos mapadulong nga bidra sa may syudad sang Bago. However, pag-abot na sa may Bago, nagbulang si Police Corporal Madelo na pierde. Tiway to na bayaran atong 1,500 pesos. Direkta dira sa may area sa barangay Punta Taytay parang makatag man na diri sang reaksyon ang asawa ni Police Corporal Nestor Madelo sining revelasyon ni Constancio Canoy sang barangay Granada. Bombo Franz Andrew Burgos sa report. Kamin. Bombo Erlin, live pinadali sa balay mismo ni Police Corporal Nestor Madelo which is Bombo Erlin. Amo na ning last day subong no kay idulong na siya Bombo Erlin sa uling pahuway Bombo Erlin no kay subong din nagka-prepare ang family
So kato ning makopod subong ang iyang asawa, no? Si Ma'am Maria Milagrosa Mamuandro. Madelo Bomberlin. So Mamuandro. yes, Bomberlin. Oo, liog ko bisang audio tayo ka daw ka off mic gid. Bomberlin. Oo, sige. Yes, para Bomberlin. medyo todo bala. Kasi may ban kada nga communication. Yes. Sige, malabay Okay, kita. sige, no? Mubukim. Okay. Bomberlin. Sige, very good. Sige. Bomberlin, no? So, Oo. ari na sa tupanatan si Mama Maria Milagrosa, no, ang asawa ni Police Corporal Mr. Madelo, subong naton nga subong ning adlaw aton siya makopod. So ma'am, subong ti last day na ni. Naging niya sa ilupong niya sa. So ma'am, ano ang imubing nga mga pananawan subong kay because nga the latest information din ako gid man ni Constancio Canoy ang krimen nga ginhimo ma'am. Hindi mixed emotion, no? Happy nga ginako yan na ang tanan nga sala ya kag sad dito kay syempre nadulaan ko ba na nadulaan ko ang tao gid lang palangga ko. Nagkabay lang kung tani nga doon mahatagan dito siya kag matapos daw. Okay, pero ma'am sa subong ang imo president kagit lang niya to fulfill ka man ma'am kay because they ginako gid man ang nahimo yung krimen. Oo, fulfill gid ko kay ginako yan na pag nahimos man ko yan kaya mula na may mga gusto lang ko blatay gid nga i-clear gid la kung paano ano gid la ang tudtuot amo ginamo pag kabalo ko may mga tawo pa siya nga upod sa pag bili niya sa bana ko sa hinigaran. Ang pag na mga gusto na mo mabalaan. Kagang firearms, nang isang bana ko, kabay lang talaga mabalik. Agad. Ma'am, latest ning nga mga inadlaw, no, before sang ilubong si Police Corporal, nakaisura na kamusang suspect, ma'am? Wala na kapag-storya siya. Amo lang tong last time sa may hinigaran, naglapag-file sang kaso. Mo lang tong last time. Last nga na-istorya ko. So, sige, no, but subong ma'am, ano ang inyo pagining nga mga plans for this, ma'am, kay subong ni nga daw, ano, oras kid ka ni ma'am, specific nga, no, nga time, kay Lubong Caesar? Bali 10 a.m. ang mass namon di sa St. John the Baptist Church. Tapos, pagkatapos ng mass, kami sa Sacred Heart Memorial. So, mga 12 noon, di siya dapat Okay, so bali ma'am, ano mo bino, ng mensahe mo na lang ito sa suspect, kay because nga, wala din na kinako gid man nga siya gid man ang nagtimo sa mga krimen. Sabay pa nga ang tanan nga ginahambal niya. Sabay pa muna na ang kamatuoran. Cooperate lang tani sir kung diin din ang armas sa nga kung ba na kung di nang hiya firearms. Pag kung sino pag ang mga upod mo sa natabo sa bana ko. Okay, si subong ma'am, last message mo binong kay sir before siya ilubong. Dahil kabalo ko dito nga kung ano ba palangga. Kabalo mo kung ano mo sa palangga. Ubayin na ng ginagawa itong bata mo. Kabay pa nga tutikalan mo kami sa mga tao nga may malaking intention. Pag hindi kami kabalaka, kayo kabalo, kami na akong ano ko, responsable ako as nanay sa bata. Cumberland. Omo France. Yes, Cumberland. Oo, pwede ko direkta kay ma'am. Yeah, Maria Milagrosa, no? Yes. Sige. Si Cumberland. Okay. Cumberland. Hello, ma'am. Yes, ma'am. Good morning. Oo. Sa imo yung mga paglantaw, may iban pa din nga upod si Canoy. Kay, di bala, pulo pareho lang sila kadako, no? Sa bana mo, or mas gamay si Canoy? Do pari-pariyo lang sila kadakuan sa akong bana, ma'am. So, kung nakainom siya, kag ginhakwat niyang bana mo, abi, agin bilin dito sa Pilar, do you think masarangan niya nga siya lang isa? According sa among witness, ma'am, pagkakita tungadaan nila sa aksidente, ma'am niya ang carry as in gupit-gupit gid, naipit gid ang bana ko. So kung pagwaon niya, ma'am, nabuglayan gid siya ma'am magpagwa, nga siya lang isa kay naipit gid ang bana ko, ma'am mo. Kinanglan niya siya nga may mabulig sa iya nga maaano bala ang space ang nga masarangan niya gid pa panaog ang bana ko. Do you think, ma'am, nangita lang gid siya bisang truck nga masanggit lang bala sang carry kay ang portion niya isang driver okay mo dito lang gid sa side sang bana mo? Sorry, ma'am.
Oo, ang ginhimo niya siguro dugin pa sanggit niya lang bala ang carry. Oo, gani amon paglantaw ma'am nga sa portion nang gidya sa passenger seat nga gabi gidya ang damage. At siya, pwede kung hindi mo hungod, hindi ka ka-prepare. Subot sa lingon, may damage ka man dapat. Correct. Pero siya, wala di siya damage. Siya, ma'am, wala di siya injury. Ang bana ko lang gidya tanan natamang. Sa amo to nga, sa bana ko, siya, biskan isa kagalos, wala gid siya. Oo. At least before pa lang bala sang accident, naka-prepared na siya. Kag nag-U-turn siya dayon Ma'am? Nag-U-turn siya pa Southern Negros. Oh, nag-aptrash siya pag bunggo iya, nag-aptrash dito dayon sulti, wala na siya nagpundo nga as in. Kay sa ambal sa witness namon sa mapalapit na sila ya, wala gid ako niya minutes nag-atras sa dayon kag nagdiretso. Oo. So da sa balik siya blamang sa iya nga next step na himuon. Hindi sila nga abi ang mapati kita nga tuyo niya pangandalon sa ospital. Pero nagtalang siya. Oo, amo na ambal ya nagtalang siya. Pero sa Calabigo naman sang biyahe niya, do kay posible naman nga wala gid siya kamarasmas nga kag imposible ginadala ang bana kundi intiya nga lugar. Kag imposible man nga ni kakatultol because taga Granada siya taga Bacolod gid siya ya. Oo. Pagkalapit lang gid sa South Hospital sa wala na sa dihan nila. Lapit-lapit lang gid sa South Hospital. Sa Pag Suman. on the way, sa binla niya sang bana ko, pila man sa hospital ang magyan niya, ma'am. Correct. Oo. Do you think, ma'am, may upod siya sa salakyan? According sa witness, ma'am, sa na-aksidente sila sang bana ko, duwa lang din man sila. Okay. Ang hamon, na ano man, basi on the way, bala sa hinigaran, naging tawgan siya, nga amo balang mabulig sa iya, kung paano iya pagwaon ang bana ko sa carry. Oo. Nga mo ta nag-upod sa iya. Oo, amo to siguro ang nag-upod na sa iya sa hinigaran. Para sa imo, nakalabot pa ni sa hinigaran ang carry? Or maibad sa lang nga salakyan na ginisailuhan sa bana mo? Kahit amo na to ang kondisyon bala, ma'am. Dason, imposible nga hindi sila makatughong along the way, pagkadto sa hinigaran, kag pabalik sa Bacolod. Amo gani, ma'am, pag nagkani, ma'am, ka-big question. Kasi syempre, hindi man na matabo nga, hindi sila maabiriya kung amo lang to Japon nga vehicle ang nila gamiton mo sa damage bala sang carry, makita mo man. Oo. Kag matingala gyud ang mga tawo sa dalan, kay kagahon ini siya mo, ti matingala gid sila. Oo, gani, ma'am. May information diri sa amon, ma'am, do 5'5" ni si Kanoy, 5'8" ang imo bana. Is this ma'am, correct? 5'8" ang height ni Sir Nestor. Mga 5'6" something akong bana, ma'am. 5'6", so mas dako gyapon siya kay Kanoy. Oo, mas taas siya. Ti ko na kwaton niya, kinahanglan niya gid ba may upod? O kinahanglan niya gid maupod kag ma'am na ipit gid ang akon ba na hindi iya makuha nga siya lang kay na ipit gid sa carry. Oo. Oo, ipit gid sa sa carry. So hindi gid siya pwede mapagwa ang bana ko kung hindi iya pa ihitag dala ang carry na pangitaan sa space nga makuha iya ang bana ko. So hindi iya man mamahili na siya lang gid isa. Dapat may gid siya. Okay. And may possibility why man niya nakaabot gid sa hinigaran ang carry, ma'am, no? O do amo man na gani amo na ano man paminsar basi bilaging saylo ya sa lain na dito kasi simpre ang ano naman lang naton subong ko ano lang kitang kinahambal mo. Oo. So base may kakonsabo siya diri. Oo, do amo na sang on the way na bilang idulong yan sa hinigaran kasi may ginpang tawgan siya nga mapulig sa iya. Pagpabago, ma'am, ni Sir Nestor, naka-informan siya sa imo nga mapauli siya dira sa inyo sa Punta Taytay? Balik nang kabalo na ko na yung ma'am sa niya nga schedule bala. So ginataabot, bisaya namon nga mapuli iya Sunday sa morning. Oo. Kaya nagabisita giman siya sa parents niya sa Bago. Oo. Bisita man gina siya kad kabalo man ko nga dito sila makadala upo diyan niya mga brother bala. Kabalo na sila schedule kung maano sila. So kabalo man ko nga asin ko aba siguro mainom sila 22 so ubog ta hindi siya pagpapulion. So siling ko mga 23 pa na siya sang aga nga mapuli. Si Kanoy, ma'am, nagtuad nga may balayran sa iya si Sir Madelo 1,500 pesos sa pag-arkila sa carry niya pero tido na perde sila sa bulang adra sa Bago. Ining bulang nga ni ma'am amo online sabong lang ni?
Hindi, ma'am. Bali, wala ito na idea kung sabihin sila, ma'am, nagbulang, ma'am. Oo. Basa sa bago lang. Basta kabalo lang ko yung may mga schedule sila, pero wala ko kabalo kung bigla nga kung bulang or kung online bulang. Nga nagataya lang sila dira. But do you think, amo lang gid ning rason ni Kanoy? Kaya ito kagamay man sina. 1,500 lang mag-abyanay ka mo, patyon mo gid siya sa 1,500? Wala ko kabalo, ma'am. Basi bala may laing na siya nga buot nga daan sa bana ko. Nga waay lang kuya kabalo, kag wala man kabalo ang bana ko. Nga nagadumot siya gali? Kasi may dumot or Okay. Sige. Anong mensahe na lang nga binilo ni mo, ma'am, sa kay Kanoy? Sir, tani manugid, kinabit lang sa tutuod, kaya parang mahimos na ang tanan, kaya parang matapos na tanan. Parang ang tanan nga pamangkutanon, bala sir, masabat na, kay kansin o bigla sir, galibog ang ulo sa dinimo. Komplikado, no? Kung ma-cooperate ka na lang, ang tutuod, nagit lang tanan, sir, kag paliyog, ibalik lang ang firearms ng bana ko. Okay. Issued niya man ni ma'am, no, nga firearm? Oo, issued yung firearm. Okay. Sige, sa liwata, Ma'am Milagrosa, our condolences from Bombo Radio Bacolod. Thank you, gida, ma'am. Anong oras ang lubong? Subong man nga aga, no? 10 a.m. ang amon nga mas sa simbahan, kag 12 noon, di na siya sa Sacred Heart Memorial. Okay. Sige. Thank you, gida, Ma'am Milagrosa. Salamat, ma'am. Overlay, no? So, sa bahay ni Ma'am Milagrosa, no? Di ba ba dito na nakaready na dire. So mga siguro no. Nag-prepare na isa po Berlin. So amo ning nagapadulong ang mas lang dahil sa simbahan no para magagamit ang bisak no ang pangkay ni Police Corporal Nestor Madelo po Berlin. Okay. Ti sila mismo aminado kag sa mga kauturan naton nga nagasunod dagit sining natabo bala mo France. Hindi gapon naton mataod-taod bala kay lingog bala do kabahol sang istorya diri ni Kanoy. But anyway, pasaka na sang prosecutor sa court ang kaso. So ara na nadra sa pag-extract sang information kag pag-presentar sang mga kapolisan dra sa inigaran sang ebidensya. Kay amo na tuod, ano kay imposible man nga makalabot patuguroy ni garanto amo na tong sitwasyon sang iyang carry. Amo gani Bomberlin so do paano ginay no? Asa subong ito damo gina Bomberlin wonder kung paano ito ginubra bala kung paano labi labot sa mo tubig nga lugar no bisan sa mo na ng sitwasyon sang salakyan sang suspect but Bomberlin kung magpoperar gid man lang ni si Constancio Kanoy. Kasi pala mala Bomberlin matagaan gid mismo sang katawhayan bilang pamilya kay subong mismo sa payag ni Mama Milagrosa no ang asawa ni Sir Police Corporal Modelo. Dako gid Bomberlin ang libog sa problema nila kung paano ningin opera sa suspect no. Kagad sa mo ng sitwasyon sang salakyan di pa nakalagan kaya Bomberlin sang malayo nga pain no nga kundi naging bilin ang biktima. Good. Bomberlin. Komplikado gyapon sang istorya but tignalantaw man dira sang pamilya basi may upod man ni si Kanoy. Amo nang pamangkot Bomberlin no kay sa nagligat ito sa saysay sang asawa to ni Kanoy ito may mga certain person to gani na mention to si Mama Merla Kanoy ito gani Bomberlin no. Oo. But kag may nagsugat sa ila balay basi may investigaran man dira sang mga otoridad bala Bombo Andrew atong nagsugat kay Sir Kanoy bala sa ila balay kay nakabalo siya dayon kung ano natabo. Yeah. Sino nga ito? Si Gamay? Yes. Doon mo na Bomberlin no kay na-mention to sa nagligat sa previous ng interview. Oo. Sa asawa ni Kanoy no. Nga may isa siya ka bigo malo ko nabyan. Correct. Doon nakabaluman bila Bomberlin but hindi ka pa na siya ma-disclose kino kung ano gid man nakamatuod nga kabalo gid ng panang istorya ang nasiring kong abyan no ni ang suspect ni Constancio Kanoy Bomberlin. So sa dalayo na draba si may mga confession na pamanadiri nga dugang si Kanoy kag makonsensya man siya sa ginubra niya kati magabyanay man sila sang pulis. Correct.
Yes, correct. Amugid mong Berlin. Kay akong amugid man to ang ugat sang pagpatay sa kay Police Corporal Madelo ang 1,500 pesos. Sabi nga renta dapat sa kere. Oo. Mga istoryahan man agaro mong Berlin, no? Kagamay man lang nga sinahaw sa Correct. 1.5 patyon mo gid ang imo abyan. Dason do planado gid bala nga mangita siya dira sa nga truck nga pwede lang bungguan ba sa lawid niya lang bala bumuandro. Correct, mong Berlin, no? Ato nga sure na nga na bunggo niya na kag napilasa niyang isa nagatrasa siya kag magaliso. Amo ginagani no ka isa lang man na mong Berlin ang ginapagwa sa suspect bala. Iti basic to bala, no? Hindi man natin mapaktan kung ano gid man nagalakat sa pinsar sang suspect sa mutong ation. Kung paano yan yung napinsaran nga ibunggo. Pikag nga, ang dako nga pamangkod mong Berlin sa may passenger seat lang gid na bahin, ang damage sa sining nga carry, no? Sang nakaupod, bigid mismo nga punggo si Police Corporal Nestor Madelo mong Berlin. Amo gani kati paglantaw na to gapundo to sa dalan na Bombo France. Correct. Amo gid, no? Ibala? Yes, no. Correct mo Berlin kag mula na no, pagbuay lang na mismo nga aksidente kami, no? Hindi inahungod nga insidente. Amo na inita ma-reconcile kay syempre taga Bacolod ka. Araw-araw ka pa imo nga hindi kaya katultol. Gani man, no? Kundi ng Bacolod. Correct. No, bitaw bisan gabi ka nakahubog bala mong Berlin. Iba na ito nga makaturan, makabalo mo nagyapon. Bisan pa ito yung hubog ka na, pero presence of mind mo, arap nagyapon mo, no? Kakunubog ka. Magyapon mo, hindi ka makadto. Kunubog na hubog ka, gid bala Buandro. Hindi ka na naya mag-drive. Correct. Siguro sa pagpila pa lang nga dira, guro ka metro sa makabunggo ka na. Kakunubog ka, gid ya, makaabot ka pa sa Hinigaran, nga way ka iban nga nabungguan. Correct. Layo-layo, gid mong Berlin, no? Layo-layo, gid katamang Hinigaran. Sumugod ka halindri sa Bacolod, ti pa Hinigaran, ti malawig na, especially sa mong panang oras ng kagabihon, bala, ti mabiyahe ka pa ng malayo, sa mong panang sitwasyon sa Kerry. So, dako ginang question sa mong Berlin, no? Kung sa pala, ginapapakot-pakot pa sa ni sa suspect ang otoridad mong Berlin kung paano gid man natabo, no? Kung ano ang matutuod ni istorya sa likod sa nasiling nga insidente mong Berlin. Sige, thank you gid Bombo France. Yes, Bombo Berlin, no? Kang library sa Barangay Punta Taytay ni Bombo France and Burgos. Mas mabay sa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madamo nga salamat kay Bombo France Andrew Burgos. Direkta dala sa Maya Balaya na Naya Police Corporal Nestor Madelo sa Barangay Punta Taytay. Kaya tisubong nga hindi gyapon niya kumbensido ang asawa nga way sang iba na nga upod si Constancio Canoy sa pagpatay dre or hungod niya gidabala nga pagbunggo ginapatihan hungod nga pagbunggo adaw kuno bete daw nasanggit mo lang na balang truck. Kaya nga dito lang sa side ni Madelo ang damage sang salakyan. O so mga naistorya pa dere nga mga residente mandra sa may barangay Sumag ang asawa nga nagasiling pagbunggo isol nagatras si Canoy kaga nagliso pa sa dulong sa may Southern Negros. Kataya nga mga nagabantay sining pagkapatay ni Police Corporal Nestor Madelo hindi kumbensido kag bahol-bahol gid lang istorya. Kang hindi kaya katoltol sang Bacolod na ano nga kaya tumando ka diri sang Bacolod hindi ka katoltol kagakon do naglingen man gidabeng ulo mo to because sa pagkabunggo tinga nga nakaabot ka pa sa may banwa sang Hinigaran. Kagadira ginabili no ang bangkay ni Police Corporal Madelo sa lugar nga daw masami manadra mayara dra sa mga ginasalvage. But because sa subong yaran na sa may korte ang kaso na file na sa prosecutor, tingnan natuggan na naton sa nasiling na ang burden of proof subong nga si Canoy gamandiri nagpatay kay Madelo tidira na nakasalalaya sa kampo sang prosecution nga amo ang mga kapulisan sa may Hinigaran Municipal Police Station. Kung may establish dira ang ebidensya nga hungodan niya gid nga ginpatay paagid rin sa pagbunggo sang Kerry sa may truck dira sa may barangay Sumag kaga hungodan niya nga ginabilin dira sa may banwa sang Hinigaran.
But base kung may duga nga mamanad rin nga mga confessions si Kanoy, kag base may maulam, may naman siyang iba nga mga pangalan because mismo nga pamilya kaga kita ang way nagapati nga isa lang siya nagimo sini. Kay mas dako si Kanoy yan sang saya ano ay awan ka to ka 4 na kainom ka pa. Ayawan na kaya ka kungkong sa kaya Modelo asa sa ginabilinan niya kaya hindi ba itong gadan sa isang dalan? Masulod na kapaya sa may banas-banas kag dito niya ginabilin ang lawas. 25 minutos na nakaligada sa takna nga San Nueva Ecija. Padayon na subong ang investigasyon sa Victoria City Police Station. Sining ginpatay nga negosyante 35 anyos nga negosyante dra sa may parking lot sa Victoria sa City Hall kagabi nga ang mga sospetsado nagaangkasanay na naman sa motorsiklo. Isa diri sa ginalantaw sang hinigara sang Victorias. Sang Victoria sa City Police Station nga base may kangtanan sa negosyo ni Iska na umpar ang pagpataya sa iya. Pansanbaya kaya Bombo Gracelyn Lobaton. Dira kita danaya sa maya Southern Negros kay nagapanagdaga subong ang provincial government sang Negros Occidental sang construction materials na miniyakon itakod na lang bala sa mga koturan na ta para masiguro nga ining panagdag adra or may baklan gada sila. Kahit yung iba no subong nga mga negosyante nagahingalit man isang kaygayunan nga karamo sa mga nalitan isang bagyo. Sang naglapay si Typhoon Odette sang Disyembre 17 nga kadamo sa makotoran naton nga mga nagub-an isang balay halin dira sa mga Southern Negros. Kag ang hardest hit areas ang Chicks area. From Kabangkalan padulong na sa may banwasang hinabaan kag subong nga aga dira ang aton nga mga opisyales sa may banwasang ilog. Una nga mga ginatagan na pila ka mga barangay dira sa may syudad sang Sipalay because si pila nga dan ka milyon ka peso sa ginpain nga pondo sang Kapitolyo Provincial para nga nagbakal sang mga corrugated dira nga mga sheets and lansang kuan na pang mga materyales para nga ma-repair ang balay sa mga pumuluyo dira nga naapektuhan sang nasambit ang bagyo. Direkta sa may banwasang ilog, Bombo Dennis Rubica sa report. Come in. Bombo Dennis. Okay. Kaya at least kung makabato na ka na sa ning materials, di pa man ni pang-sapin-sapin sa mga materyales nga kinanglado na sa pag-repair sa balay. Abo ni nano subong isawan sa mga nagaupod sa basic and prime commodities nga nagasaka ang presyo bangod man nga nakaibalo ang mga negosyante nga kadamo gid sa mga nagakinahanglan. Tingiba na andra why man isang konsensya ginansya man nga gina paminsara nila. Kung sa bagay hindi ka ba ni magnegosyo kung kabalo kaya nga pierde ka mo kaway ka man yung negosyo para nga maputo kaw. Bobo Dennis, come in. Yes, Pumorlin, no lahat kita tingon sa may banwasang ilog sa din pag walang katapos diri sa may poblasyon na ilog covered court na panagtag no sa ayuda ning roofing materials no kita niya sa provincial government sa pagpuna mismo sa ato si provincial governor no governor Eugenio Bong Lacson no Mayor John Paul Alvarez Ari Madre kaya pinapagit yung mga opisyalis na sa panwaya sang ilog Bomboyle no. So diri sa may poblasyon covered court apat na diri ka mga barangay ang mga ginatagaan sang bulig masobran di sa 600 no kay mga residente Bomboyle barangay 1 barangay 2 duha pa gid ka mga barangay no Konsolasyon kag barangay na do Andolawan muna din mga residente gikan sa pagkabarangay gipalagdagan sining roofing materials ning tagsa recipient tri Bomboylin nagbaton sa anom ka mga corrugated GI sheet na ning simbla anom ka paned
plus duha pagid ka mga plain GI sheet Bombo Eileen. Plus food pack, no? May bugas, no? Guro 5 kilo tapos may kan-goods so kaya mga noodles naman diri ang nabaton karon niya sa mga residente sa apat ka barangay sa may poblasyon covered court. Doing kami karo Bombo Eileen sa sapagid ka barangay sa cluster barangay actually subong 5 na di ka mga area, no? Ang kalatuan ni Governor Lacson, clustered barangay na diri sa may Banuas ng Ilog. Po daw 3 lang gid guro kay mga area nga amon diri katuan kay iba nito layo na ni nga mga barangay na Bombo Eileen, no? So sa kabugusan diri sa Banuas ng Ilog kapin 2,940, no? 2,940 ka mga recipient na sa roofing materials ang magkabaton sining adlaw Bombo Eileen, sa So meaning, Bombo Dennis, mga kabaranggayan, no? Na ito ay mga kabaranggayan diri sa may Banuas ng Ilog Bombo Eileen at isaman, no? Sa mga nahalitan sa bagyo nga si Odette sa Bombo Eileen. So mobile kita nag-uwi kay sa mga kabarangay diri medyo daw tayo din nga barangay from the poblasyon nga bagulat o ginalinan kahit din naman karoon may mga nagulat mati nga another recipients mga 200 plus naman natin, no? Sa isa ka area clustered barangay daw apat na di ka barangay na mga pumulima tingog sa dire nga magabaton man sining mga roofing materials Bombo Eileen. So ining budget na para sa mga roofing materials of course nagikan sa mga donasyon, no? Sa probinsya. Of course may part man diri nga may part man diri ang probinsya nga gidugas po bakal sining mga roofing materials na para man sa mga pumuloyo sa Banwa, no? Sa Ilog Bombo Eileen. Subong ari nakita magkaroon sa may barangay Kalubang, barangay Kalubang, mga 1, 2, 3, 4 man natin mga barangay. Barangay Vista Alegre, Barangay Manalad, Barangay Divisoso, kag Barangay Dangkalan, no? Almost mga pila na din mga recipient, mga ilang 620, no? Ka mga recipient sining barangay dire nga makabato naman sining GI roofing, no? Nga bulig para gikan niya sa aton nga probinsya sa nga Negros Occidental, Bombo Eileen, mga 3 kilometers away ini dito ginagaling sa may Kuana, sa may poblasyon ng Ilog, proper Bombo Eileen, ari makikikaroon sa may covered court na pagulita abot kagdamo na din, no? Sa mga pumuloy karon nga naman, no? Magbaton sining bulig no gikan sa aton sining provincial government Bombo Eileen. So magkataon na karon ano? Yes. Ilog lang gid, no? Ilog lang subong. Ilog lang kamo subong. Ilog lang subong adlaw. Bombo Eileen, no? Next daw may ko kita kasi ligad nga si Manati hinubaan kita subong Ilog. Next week daw ba si Banwa naman sa Kanduni. No, kaya mo ni mga lugar diri sa 6 district nating malulubha, no? Ang nahalita ni Bagyo Odette, no? Mga isa na kabulan kag tunga ang nakaligad that was December 16, no? Singgabi until December 17 sing kagahon ng Bunaglaslas, no? Si Bagyo Odette at diri sa Negros precisamente sa 6 district, no? Southern parts ng atong probinsya, 5th and 6th district pwede daw maluluba bidyang natin ito mo din ang ika-anom nga distrito sa aton sining probinsya na Bombo Eileen. So millions of pesos ba niya award sa mga roofing materials pangatag diri sa aton probinsya sa mga adlaw diya sa may Banwa sang Ilog Bombo Eileen. Sige, so sige. right diri, no, sa may Banwa sa Ilog ini sa Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Dennis Rubica. Dinagtandara sa maya Banwa sa Ilog, isa naman sa mga ginapadulungan sa aton ng mga opisyal sa probinsya para diri sa maya distribution sa construction na materials parang maka-repair na
sa ilang mga atop ang pila ka mga pumuloyo ang kuto bala nga wala sa maiguana sining iga panagtaga nga mga roofing materials agin procure sang ato ng provincial government. Sige, balikan na nato na karon na dira sa may Southern Negros si Bombo Dennis Rubica kay temo gyud ginahulata sang mga kauturan naton mga pumuluyo dira sa may Chicks area. Kaga syempre sa iba na pangabahin sang Negros Occidental nga nahalitan na sining Typhoon Odette nga nagkalabaya diri sa aton na Disyembre 16 sa kagabi hasta Disyembre 17 sang kaagahon. 36 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. I-check na natin na report ni Bombo Gracelyn Nabaton kay ginakonsiderar sang Victorias City Police Station o kung wala gina-discount ang possibility nga base may kang tanan sa negosyo sining presidente sang Muslim community dira sa may Victoria City ang kabangdanan kung nga ang siya ang pinatay sang riding in tandem suspects kagabi dra sa may parking lot sang Victoria City Hall. Kay actually magapadulong na ni sayang salakyan ang biktima nagaedad pa lamang sang 35 anyos iskan umpar sang ginlabayan sining mga sospetsado nga nagangkasanay sa motorsiklo kag tiro nga nagkaresulta sa iyang kamatayon. Nadala pa rin siya actually sa hospital pero way na natabangan kay sa patal man nga pilas kaya nga naagom. Ano nagagwa sa latest investigation sang Victoria City Police Station, Bombo Gracelyn Nabaton. Sa report, kamin. Mama Erlene na balaan nga ining biktima sang pagalutang kagabi dito sa syudad sang Victoria, isa ka president sang Muslim community sa mga syudad Bombo Erlene nga may death threat na tingali nga na ba before pa siya malutang patay, no? Kag ang investigation again disclosed sa Victoria's City PNP Marine ining actually kita naglungtad alas 6 no sang gabi kag dito sa parking lot ang location. So may bystanders nga nag pahayag man no, sa ila sini nga nakit-an according sa ila Bombo Erlene nga may isa ka lalaki ang nagpalapit sa biktima no, ining biktima kag ang asawa sini Bombo Erlene ang nakasakay na no sa lalakyan. Sang mahana na nga saradan no sang biktima driver side abi Bombo Erlene ang apertahan dito siya ginpalapitan sang isa ka lalaki nga on foot. Bombo Erlene kag ginpito mga tatlo ka beses no nga sunod-sunod Bombo Erlene. Nagalakat lang niya gali. Yes. Ang trigger man no nagalakat lang. Yes, Bombo Erlene. After that, Bombo Erlene, natiruhan na ng biktima, nagladan siya padulong sa isa ka direksyon na maka-escape sa dayon. But wala pa Bombo Erlene ma-confirm kung ang iya sinigadala, motorsiklo, kung may upod pag ini siya na nagahulat sa iya para nga maka-escape sang dilayon, Bombo Erlene. So, ang igo sang biktima, ara na yun sa kilid, sinino nga lawas, kung kapit sa tiyan niya, Bombo Erlene, kag may igo man sa baga. So, ginala sa hospital, dra sa Victoria City, sa magamay lang din nga hospital, kag later on, gindeklara nga dead on arrival. Kasi naman, Bombo Erlene, sa insidente, no, gina-try pa locate o kung ginalantaw ang CCTV, subong abing natin ni-on, kaya may mga CCTV man sa area, no, pag parang confirm gid kung pila ang mga tao kung may tuyo nga patsyon ini siya Bombo Erlene. Kag ang ining biktima may record ini siya sa Victoria sa City PNP sa kaso balang anti-gambling no PB 1602 Bombo Erlene. So umalang nga kag may negosyo ni siya sa Victoria's City Commercial Complex na madamo siya sang store Bombo Erlene, mga RTW,
mga DVDs wala mo Merlin na nabaligya. So ang paginaglantaw na motibo no sa pagpatay sining biktima kag sa mga personal relations ya bala sa mga tao nga madilya Bomberlin. Ano ang iyang threat na sugid niya no sa pamilya niya? Bomberlin come again, sorry. Ang pamahog bala na sugid niya man no sa iyang pamilya, Momo Grace? Yes, Bomberlin. So ang pamilya sa isang biktima ang na-cooperate no Bomberlin sa mga kapulisan sa kasi may makuha pa lang mga information nga makatudlo kung sino man ang sa likod sa pag-aluthang patay sa biktima Bomberlin, no? So ang ining biktima nag-star na siya sa Toeno Heights, Barangay 13, kag madugay-dugay na sila Bomberlin sa iya sa nga pamilya. Kag siniman lang siya no hindi man gidugay ang pagbungko iya bilang presidente sa Muslim community pag wala na siya Bomberlin nagbulos gid sa iya sini nga amay. Okay. So Bomberlin ang ginahimo subong sang aton sini nga mga kapulisan kapatigayon sa gihapon sa investigation kag sa mga naka-witness si Bomberlin ginakwaan man sa gihapon no kay basi na hadlok bala no ipayag sang statement ang mga bystanders nga pagapon no sang nalungtad ang krimen. So Bomberlin matian ta ang pahayag sang hepe sang Victoria City PNP nga si Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo Jr. Nangyayari na to ang tabo ang victim nga si Mr. Iksan Okmar ay nakasakay na sa Fortuner together with his wife. Yes. There is may parking near the City Hall and near the public market. Mm-hmm. So, nakasulod na ang misis niya sa sakyan. Amo man ang biktima, then he is about to close the door of the driver's side. Then may bigla na lang nagalapit sa iya, tira sa iya ng about three times. Ang suspect, sir, ilan po? So, base sa sa bystander na pamangkot sa atong investigador, mayroong isang gunman. Gunman on foot, and then right after the incident, nagtumakbo siya din isa yan sa tinitingnan namin kung after his escape kung ano ang iyang escape vehicle, kung ara ba four-wheel drive o motorcycle na nagahulat sa iya sa gilid para sa pagtakas. So sa dira nga parte, sir, hindi pa mo sure kung riding in tandem o kung may upod ni siya o may kasama siya? Yes, no, isa na sa amon nga ginatsikar. Subong this morning sa CCTV sa mga establishments kung mayara siya upod or isa lang siya. No. Okay. Sir, ano ang mga tama ng biktima? Saan-saan po? Sa different parts of his yung sa gilid ng kanya, lawas na sa side, sa left side. Then may nara pa sa shoulder, no. But anyway, we are waiting the result of the official result from the attending physicians to issue certificate kung ano gitang eksakto nga tama sa lawas sa body. Background, sir, sa victim? The victim is the current president of the Victoria City Muslim community. No? Amo sila ang mga nagatinda diri sa merkado, may mga pisto sa RPW, mga beer, kung ano-ano man dan sa dili sa market. But sir, ining victim, negosyante siya, may kaugalingon siya nga business? Yes, no, damo sa pisto di sa sulod sa merkado, no. Ano sir ang business niya? Amo ni no, mga RPW stores di sa mga DVD player, DVD ano mang parts ng mga paninda sa merkado. Originally, sir,
Is he from Victoria's Pizzaya? I mean, dira taga Star or kung nag-silo lang? Hindi rin naging sila ng star, doon naging sila rin. Anyway, is doon, amo man ang mga appearance sa ating mandi, mga upod niya. Okay. Ano, sir, ang motibo sa pagpatay sa biktima? So, for now, our investigators we are still conducting investigations and we are looking into angles ng sa negosyo, din sa personal. So that's why we are appealing to his wife, to his family na mag-cooperate sa amon kung man prior the incident kung may na istorya man yung victim regarding death threats, kung ano man nasa regarding business or his personal dealings with other people. Sa record sa Victoria's City, PNP, sir, wala ning ngalan sa biktima. May nag-complain lang din. Bison Bacon, once he was arrested last year for violation of PD 16 auto. Yung victim. The victim. Charged for violation of PD 16 auto. Among gambling, particularly poker game. So now we are exerting effort to solve this crime, and we are coordinating with the family to with us and issue statement regarding relative to the shooting incident sa kahapon. For now, among preventive measures is to strengthen our deployment of personnel. Anyway, we are doing that for so many times or almost yung nag-deploy kami sa mga mataong lugar, mga cases of convergence, but unfortunately the incident happened. So muna pinaigting at paigtingan naman kalayo na paigtingan sa mga anti-criminality campaign within this CEOR. Sir, ang iya, galing na sarakyan, nakapark sa City Hall, lapit. Yes, more or less, or within the vicinity of City Hall, or atubangan mo ang City Hall, at the right side, near the BCC and in front of the public market. Usually, talaga sa private parking, kaya ang mga negosyo yan. Yes, amo na ang designated parking areas ang mga employee or mga pag may available pa kung sino man ang residents na pwedeng mag-parking doon, i-open na sa public. So, our investigator is recovered the crime scene, at least 3 empty shells, ng caliber 9mm. And during our search of the vehicle, because vehicle is part of the crime scene, we were able to recover the one slug, yung deformed slug, inside the vehicle of the victim. Siya ang after his brother, na siya ang pumalit. Mga, hindi pa naman masyado matagal, but I cannot give you, bring to my personnel bag ulang gidya. Okay, Mamo Grace. Ma'am Berlin, so initial pa lang wala pa sang development man ang ining kaso, kay ila-try pa rin subong upon lantaw ang CV area. Okay. Sige. Thank you, Mamo Grace. Yes, Ma'am Berlin, para sa pangalagad sa Bambuhanay Big Time, inisip Bombo Grace din labaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Labaton. Panayan na pasabong ang pagtumod agad kon ang kabangdanan kon ang ginapatay ni si Iskan Umpar. Tantaya 5 anyos sa naga-negosyo sa mga CDs, mga DVDs adra sa maya syudad sang Victoria's. Kaya prior pamanda ko sining pagatiro sa iya kagabi ada ka panugid na siya kamayara sang nabato ng mga pamahog. So, ang mga suspetsado, amo pa rin isa subong sa mga ginatumod sa ato ng mga otoridad kaya tekalaban na basta nagapangluthang bala may mga getaway vehicle ang ginagamit na dari kalabanan amo ni ang motorsiklo.
10 minutos ang nabilin antes ang alas 10 sa aga. Kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa pagbangalagad sa nga bombohanay big time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa bombohanay saudo. Dirigid lamang sa matudtod nga numero 1. Upda na kitabwas sa muman sa gihapon nga oras sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod.